Ngayon na baliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradio Bombo. Maayong udto Negros Island Region, maayong udto probinsya sang Negros Occidental kag maayong udto syudad sang Bacolod. Welcome na sa aton paborito nga programa kada Domingo, ang Gitara sa Bombo. Petsa 31 na kita sa bulan sang Agosto tuig 2025, katapusan nga Sunday sa bulan sang August. Maayong udto sa aton mga tagpalamati dira sa mga tagsa-tagsa nila ka mga radyo sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? 630 kHz ang aton nga frequency, mga kabombo. And of course, sa mga nagapamati sa aton kag nagalantaw online sa aton nga mga Facebook friends and the audience dira, no? Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Pwede man ninyo kami makita sa Bombo Bacolod live stream. And of course, sa aton nga YouTube channel Bombo Radio Bacolod. Pwede nyo kami dira malantaw kag makita. And sa mga kaupdanan man naton subong sa Bombo mobile apps,
nationwide kag worldwide. Maayong udto sa inyo tanan. Maayo lang dira nga pagpulo pangapi o kung pagpulo panyaga kiti diriya sa Pungsod, Pilipinas, specifically diri no sa Negros Occidental. Yara na kita sa 20 minutos na nakaligad sa takna nga alas 12 sang udto. So, danay kita tubtob alas 2 ang hapon nga maghatag sang kalingawan kag entertainment sa aton nga mga tagpalamati paagi sa pagpabati sa mga paborito nila nga mga ambahanon, mga lalantunon sang kahapon kag karon. So sa liwat, welcome sa aton favorite nga bisyo kada Domingo sang udto ang gitara sa bombo. Syempre inyo mangin kaupod, Bombo Mia May Francisco kag ang aton duwa nga mga gitarista. Maayong udto, Sir Bing and Sir Ernesto. May ukto sa imo na Mia kag sa aton mga soki. Tanan namon nga mga soki. Ari na makabi magalingaw sa inyo pagi sa amon mga tunog sa gitara. So request lang mo dari ko na nung sonata kay iplita. Tilawan tang matukar para malipay kamo. Sa liwat, mayong ukto sa tanan-tanan. Yes, Sir Ernesto, mayong udto. Mga suki natin kung natin na, alam mo dami siya. Sugat ng Jocelyn. Sugatan ng Jocelyn. Aron nga maglingaw sa inyo, pamati lang na bura kay atong palupon ang bumbura dyan ng biruan. Yes. So, ano, kadamo sa nagahulat sa aton kada Domingo. Thank you so much, Gino, sa mga nagapamati kag nagasubaybay sa aton kada Domingo, no? So, pwede gid ka mo mga kabombo maka-share dira sang inyong mga song request kag greetings paagi. So, pag-comment sa aton nga Facebook page, pangitaan nyo lang sa inyo dira nga social media account sa inyo nga Facebook ang Bombo Radio Bacolod o kung Bombo Bacolod Livestream. Kung nagalantaw naman kamo sa YouTube channel naton, pwede man kamo dira maka-comment. Kaya ako nina nga pagabasahon kag syempre ilista naton ang mga paborito ninyo nga mga ambahanon agud nga matukar sang aton nya nga mga gitarista sa sini nga hapon, no? So matipon kita danay sa mga song request and greetings sa mga kabombo and then dugay-dugay balikan ta na sa mga wala gali dira no sang Facebook o kon mga cellphone nga makalantaw abi online, pwede man kamo makapadala sang mensahe sa 0969-103-3495. Greetings lang ha, kag song request ang aton dira nga i-cater. Thank you so much sa aton dira nga mga listeners and Facebook live viewers. Sa liwat, maayong udto sa inyo tanan. Syempre upod nyo kami sa mga gitarista naton sa subong nga Sunday. Katapusan nga Domingo sa bulan sang Agosto kag Ber months na ta. Medyo masako-sako na pero makaginhawa na kuno sa tigkiriwi. Are be mamati kita be sang imbukada nga ambahanon sang aton mga gitarista. Ano dang aton nga napreparar mga sir? Ay, bukada para makuha sa tugnaw kay pagtiktog daw sa bong. Wow. Chat-cha dayo.
bukada pa lang, Bukada pa. tinapok na ni ang mga yabok, no? Para gito sa amigo ko na ng tatlo el, portal Wow. Almonya, kag kaiba Almonya sa St. Paula Subdivision, Porton, katapok man. Daway naman ulan, siguro tapok kita. Oo, Kaya mayong nagatinapok ugto ni. sa inyo da. Yes, mayong udto dira sa inyo tanan, no. Thank you so much, gid, sa atong mga gitarista sa una nila yang ambahanon. Ari namin mga natipo nakita diri nga mga song request and greetings rin sa aton nga mga listeners and viewers online. Ari na ho, I love you sa mga gitarista, hambal ni Romeo Macapas. Oh, I love you ko no. Sa mga gitarista lang nang imo, I love you. Wala sa akon. Wala ko nadala para lang sa mga gitarista. Oo, I love you to kuno ahamba sa mga gitarista naton. Mayong uto kay Romeo Macapas. And dari danay, una naton nga manamyaw diri si Ma'am Emily Narciso sa nga Purok Lubi, Barangay Handumanan. Ang iyang song request, Before You Go Ukon Europa. Kagina ang ginadedicate niya sa kay brother niya Elizalde, sa iyang Aunt Terry and mga cousins dira sa Maybago City. Kag, thank you so much kuno sa kay Bombo Dennis Rubica kag sa kay Attorney Tanyada sa pag-accommodate siya last Sunday. Kag, ginatamyaw man niya ang tanan nga mga haranista and especially ang mga gitarista si Nung Bing and Nung Loloy sang maayong hapon. Ang nagapanamyaw, Emily Narciso sang Purok Lubi, Barangay Handumanan. Mayong hapon sa mga taga Purok Lubi nga nagapamati subong saton sa gitara sa bombo. Bombo Mia, maayong hapon. Greet lang ang akon nga hinablos nga si Ethan kagang Astig Family by Gar sa Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Madamo, may-ari ko di sa Cebu. Sang ano Sir Leo? Hari kami sa may Anchorage area. Nagatakod sang Constellation. Mga next month, biyahin na naman kami. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia. Maghalong dira Sir Leo kag mayong hapon dira sa imo. And of course, Sir Bebo Tumbion present man sini nga Sunday. Syempre, ang usual request niya ang tutulungan kita. Sir Bebot, do isa na ni katuig ang tutulungan kita. Pwede ta naman ni nga islan, Sir Bebot. No kaya nga to ni iban nga listeners, gambal sila nga tutulungan kita lang per me kay Sir Bebot. Na. Sir Bebot, mangayo kami sa imo ilain naman nga song request. Check naton kung matukar sa aton mga gitarista, no? And hello dira sa mga taga Barangay Mansilingan nga nagapamati subong nga hapon. Good noon, Bombo Mia, kag sa mga gitarista pa request ko sang The Music Played. Ukon Lorena. Madamo gid nga salamat. Halin sa kay Mary Ann Hilario. Good PM, Bombo Mia. Pag-greet ko sa kay Perla Gamboa, LC, Elmer Lupo, Florenda Salvador Limco, Maria Desiree Resco, Beverly Nones, Cynthia Nones, kay pa-request ko sang Faithful Love. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia. Sir, dugangi aton bi nga mga greetings dira? Una, mayong ugto kay Atty. Bing Bulabide sa mga amigo ko nga guwapo, abogado sa mga pigado. Si Baling Tiano, master na piyaya, pero pato sa nga maluto. So, dako pa sa kalaha ko, no? Balay nga ang piyaya ko da. Hindi man pagpatamiyar, hindi, sakto lang. Kay Sir Victor Perua, may ugto man nagapamati sa Galisaton. Kag kay Kumari ko Kim sang Mansilingan, kay Misa Gloria, kay Bobby Bravo sa St. Paul Subdivision sa iya Mrs. Rose Villanueva Chinsa, Moret Calabi, perme ko no, always kini ko no. Sige na, ikaw na ginamurit. Mayo ugto sa imo da kay Inday Rosalinda Malan sa Paglaom Village, mayo gid nga ugto. Yes, mayong uto dira sa inyo. Kagari naman niya ang panamyaw. Halin sa kay Sir Loloy. Ginatamyaw ang Morsha Mountain Bikers Club kon MMBC kag ang Sedi Rice kag MS Rice sang Morsha. Mayong uto sa inyo ang nagapanamyaw si Loloy. Mayo lang da nga pagpamati sa aton dira nga mga listeners sa may Morsha ba sa public market nagasigabong man kita dira. Maayong hapon sa inyo tanan. Sige, mayari pagkikita sa mga additional greetings halin sa aton nga Facebook page. Yehey! Sunday na naman. Makapamati na naman ako sang gitara sa bombo. Halin sa kay Mama Maylene Dr. Prado. Yes, Mama Maylene, no present man si Mama Maylene sininga Sunday.
Matipon pagkikita ha mga kabombo sang dugang nga mga greetings and song request. Pero aridan, nayunahan nato ng request ni Ma'am Emily Narciso. Sang barangay Handumanan, pili lang kamo kuno sir, Before You Go o Konyoropa.
Yes! Una naton nga song request, no? Halin sa kay Ma'am Emily Narciso. Ano to, sir, before you go? Europa. Europa. Nagliga daw. Parang nabudlayan ninyo, di ba? Isip raw, no? Thank you so much, Gid, no? Sa aton mga gitarista, ginatingwaan na nila ang masipra ang inyo yung mga song request. Mayong udto Bombo Mia, please greet ang akon nga mama nga si Nanita Kanyo. Nagapamati siya subong. Amon sudan adobo nga baboy. Baw, grabe ba? Halin sa kay Dominic Kanyo. Mayo lang daan nga nga pagkaon-kaon, Dominic, no? Thank you so much gid sa inyo nga suporta sa aton nga programa. Bombo Mia, mayong udto kag sa mga talented nimo nga mga gitarista. Happy Sunday. Yes, ma'am. Stay put lang dakag mamati sa mga paborito nimo nga mga ambahanon. Good afternoon, Bombo Mia. Ari naman kami. Nagapamati sa may Santa Rosa, Laguna. Kay nagabakasyon pa upod sa akon nga bana nga si Nats Cordero. Thank you, Gid Bombo Mia. Halin kay Rams Milian. Mayong hapon dira sa inyo, ma'am. Mayo lang dira nga pagpamati. Mayo man si ma'am yaho kay bisan wala sa Bacolod. Baw, sige gyapon ang pagsubaybay sa aton nga programa every Sunday. Thank you so much, Gid. Maayong hapon, Bombo Mia May, kag sa mga talented yung mga gitarista. Greet ko lang sila Norbing, kag Lilia Galvan, kag Sir Victor Perojas ng Talisay City. Per-request ko kung pwede ang Best sa Mi Mucho. Madam, ugig nga salamat. Halin sa kay Ma'am Rosie Atienza. Ang request gali ni Ma'am Aileen Dr. Prado amo ang Spanish Eyes, kag iya ina gina-dedicate sa iya nga tiyo nga si Nick Ordaniel, kag sa iya nga asawa nga si Josefina Ordaniel sang Payaw Binalbagan, kag sa akon nga nanay Nelly Docto sang Tabuk Suba Kawayan. Madamo gid nga salamat. Pao nalista na di Ma'am Aileen ang imong song request, matulaton ta na lang Patamyaw gali sa barangay Balikotok, Ilog. Permigid nagapamati halin sa kay Janice Elamparo. Hello, mayong hapon sa mga taga Balikotok, Ilog. Mayo lang dira nga pagpamati Kag kabay pa nga nami da ang tiyempo sa inyo yang area, sir. Basi may mga dugang kapada sir nga greetings. Saluat mayong hapon sa mga grupo ta kay Inday Emily Narciso. O kana may isang request super may ba paborito ginisang tanan. Tony Aguilar, mga hapon man, Pedro Burgos, Pedro Dispe, Joning Educado, sumama kay Amalia Galban, kag dira sa Belgian, kay Graciano Balibol, kag kay Mrs. niya si Dakdak, sumaman kay Henry Takuyan, nga master sa pagmatuba. Ang tuba ni puti ka tamis mo, daw Diyos lang Pre, ngayong hapon sa inyo sa Belgian. Yes, mayong hapon dira sa inyo tanan. And dari gali no dugang nga greetings sa aton nga Facebook page. Halin sa kay Gemma Felormino. Good PM, Bombo Mia Francisco. Ma-request ako sang kanta nga Best sa Mi Mucho para ina sa kay Nanay Elisa Buraw. Sang Barangay Crossing, Pulupandan. Madamo gid nga salamat Bombo Mia. Bago kadamo, duwagid sir no. Ang Best sa Mi Mucho naton. And by the way, hello gali sa kay Austin Carl Arabia. Hello Austin. Makadto dara dugay-dugay si Tita Mia. Prepare ka snacks for Tita Mia. Hello sa kay Austin. And of course, sa Allison family, dira sa may barangay Handumanan, sa kay Queen Anne, no? Thank you so much. And of course, sa akon man dira nga amiga nga isa pagid si Shobi. Bedi ko kag sa iya cute nga bata, ang bata lang ang cute. Si Zion. Hello, good afternoon. Kita later dira. Sige, makadto na lang kita siguro sa aton. Ikaduwa na mga kabombo ang song request. Ari ang The Music Played o Con Lorena. Pilian ta lang sir.
Ikaduha naton nga song request ni nga hapon ang Lorena. Good afternoon, Bombo Mia. Ari naman kami ni Nanay Isabel, naga-monitor diri sa Victoria City. Inday Mia, kung pwede, besa mi mucho. Abaw. Hamba ni Sir, halini na sa kay Sir Eddie Laos. Ikatatlo ka na, Sir Eddie. For sure, to karon ginasangaton mga gitarista. Kay do tatlo gid ang petisyon. Nga amo na ang ilang mga song request. Thank you so much, Gid. And of course, hello dira sa kay Nanay Isabel. Thank you so gid sa pagpamati. Mayong hapon, Bombo Mia, greet ko ang duwa ko ka mga apo nga si Kaway kag si Ethan. Pa-request ko sang mama nga sorbetero, maayong hapon man sa duwa ka mga talentado nga mga gitarista si Bing kag Ernesto. Salamat gid, Bombo Mia. Halin kay Helen Duguna. Yes, damo gid ka mo fans. Actually ko Tatlo ta. hindi ko makita ko na nila sa dalan, mama. So Bombo Mia, di na mga gitarista, buka to sila balay eh. Alang ano pod ko sila permin. Pamangkot lang sila. Wala sila na mangkot. Wala sila na mangkot kung gwapo. Ginpangita lang ako nila. Ayun na, ko ganyan. Sige dason ako may mamangkot sa akong sa dalan. Unahan ko dayon. Mga gwapo, mga gitarista. Amo na galit. Sige, wala problema. May dugang ka pa da nga greeting, sir. Sa liwat mayong hapon, bawari gali. Sa vegetable section sa Talisay, Sinday Maribik Perdigiros, Inday Emilia Perdigiros, kay Jewel Perdigiros. Pwede ka na ka shot-shot sa ila. Si Noli Gamboa, Nelson Reveles, Julian Sian, Boyna din Pabianya, Larry Delgado, Grace Delgado, subuman kay Hiner Britannico nga nalipatan. Ner nalawag ta na ka, okay na, ari ka na, hindi ka na malipatan. Mayong ugto sa inyo. May meeting na gali karon na stretch. Natanyo lang ko na sa plaza. Kaya after sa program, di makato ko na. Mayong hapon lang dira no sa mga ginpang greet ni Sir Bing. Good afternoon sa inyo tanan. Mayong udto Bombo Mia, tamyaw ko dang family Baligwas kag Himeda sa Purok Ervias 2, Barangay Villamonte kag sa amon Lola Melitona Calago. Himeda, pa-request naman na sang ambahanon nga Faithful Love. Madamo gid nga salamat rin sa kay Avebs Navarro Ortaliz Baligwas. Good afternoon sa mga taga Ervias dara sa may Barangay Villamonte. Thank you so much, Gid, for listening. Good noon, Bombo Mia. Pa-shout out kami, lalo na si Reverend Father Joffrey Flores, Tatay Cap William Flores, kag Nanay Nelia Flores, sa bana ko nga si Sandro. Gin sa tao kag sa tanan nga mga nagapamati sa gitara sa bombo. Request namon ang balaleng. Madamo gid nga salamat. Thank you so much, Ma'am Cora Flores, gin sa tao. Makadto kita abi sa ika-tatlo na naton nga song request no, bago gin lang siya ginlawag ang Faithful Love.
sambahanon nga may tigulo Faithful Love ikatatlo na naton ha nga song request para yasa sini nga hapon. Mayari kita diri sang message no nagikan sa aton nga listeners. Good noon, Bomba Mia per request sang mabugnaw ang lasang o kon provincial jail. Madamo gid nga salamat and more power. Halin sa kay Simon Peter Estacio. Mayong hapon dira sa imo sir kagamayo lang dira nga pagpamati. Mayong hapon, Bombomiya kag sa duwa ka mga gitarista nga mga talentado palihog ko tukar sang Turagsoy. Madamo gid nga salamat from Perla Rodriguez sang Barangay Tangub. Mayong hapon dira sa mga taga Barangay Tangub, especially kay Ma'am Perla Rodriguez. Nalista na di ma'am ang imong song request. Hulat-hulaton ta na lang daa. Please greet sa Maranya family sa Barangay 35, Alunan, Baybay, Bacolod City, especially sa akong pakaisa nga si Boloy Maranya. Thank you, Gid Bombomia. Halin sa kay Dominic Canyo. Mayong hapon dira sa inyo. Good noon lang sa imo, Bombomia, kag nagapamati kami di subong sa imo nga programa sa Gitara sa Bombo. Pag-greet lang ang Team Bamboo Vermi, pag-greet man si Franklin Rodriguez, Regmar Abrasya, kag si Ayon Geroche, kag Eagle sa Bamboo, dara sa may panaad, sa kay Warlet de la Terna, Joel Bretanya, kag sa Agricultures, kag si June Mahilom sa Barangay Kabug, kag Engkar Magbanwa sa may Puntaging Avenue, Ermelinda Homes, sa Bombo Radyo Gid ang ginapamatian niya number 1. Kag si Nono Liansing nga nagapangayo sang TV dira sa may Banga PLDT, kag si Gian Hardware sa may Mansilingan. Mayong hapon dira sa inyo sa kay Mego. Ay sino ni man? Sa iyang amigo Mego Ultimax gali ko no sa may bata kag si Marlon Tage sang Sagay City. Pa-request ko dayon sang Lawis-wis Kawayan nalin sa kay Magner Lecciones. Mayong hapon dira sa inyo, mayalan dira nga pagpamati. Good PM Bombomia, pwede ka request ang kahoy nga lawaan kag shout out lang da sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Regards lang sa tanan nyo nga mga listeners, halin sa kay Cap Paul Anyeve. Bakap, mayong hapon na da sa imo. Te, kamusta da? Mayong hapon lang dira sa imo, Kap. Mayong hapon. Sa kapitan na siya sang barangay Mandalagam. Thank you so much, Kap, for listening and for watching. Ari lang di si Bombo Grace, so nagapulo pa huway gamay Sige, sir. Basta may nakapad asang dugang greetings ang tista magkato sa atong song request. Sa liwat, sa kay Rodrigo Refe, hindi kay mulo man sa Sonpuri mayong hapon. Si liwat, sa liwat, Fortune Almonia, Iba Almonia, Joel Soyla, Norbing Soto sa San Fernando, Rodia Mantok sa Sonturi Talisay, Katabla, mga tribako ni si Angi tribako, Bugit kag Butchok tribako, mga katropa tanya. So mga kay Rodi pa nagsagan kag kay Hiner Breter ko. Sa alas 3 karon man meeting kita dira sa plaza, hulatan nyo na ko da. Hapon. Mayong hapon, hulaton nyo lang da si sir ha. Kay woodline na, hindi nila sa paghulaton. Hulaton nyo gid antes ka mo magsugod. Sige, ay ginagreet ko galino sang belated happy birthday sa akon nga manghod si Aldrek. Happy birthday to Aldrek. And of course, hello dira sa kay Mama, kay Chami, kay NJ, kay Louie, kay Gerald. Nga subong sa balay. Kag nagaluto sila ko sang bulalo. Baw ka nami. Binili niya ko ha. Tapos kadi programa agi ko da. Oo, kay kagulutom gid. Subong nga udto. Ari na ang ginahulat sang tanan. Do kadamo gid ni sang nag-request subong nga Sunday, no? Ang ikaapat naton nga song request amo ang Besame Mucho.
ambahanon nga may tigulo besame mucho. Bao, do apat gid ni. Ang nag-request no sang sini nga ambahanon, medyo madamo-damo ang nag-request na ara na natigayon gid Mayong udto Bombo Radyo Bacolod, pa shout out lang sa kay Totongski aka Higher-65. Grabe nga ayo ba do ka kululbaan mo naman. God bless kag keep safe. Halin sa kay Ilon ni Yvonne Kanyada. Mayong hapon dira sa inyo. And of course, mayong hapon man sa kay Inday Jo. Good afternoon. Thank you so much for watching. And watching live sa may barangay Malingin, Bago City. Good PM Bombo Radio. Halin sa kay Melvin Solidarios Apdo. Mayong hapon dira sa mga taga Malingin, Bago City. Yes, ha? Ay, kilala ni Sir Ernesto. Mayong hapon ka no. Halin sa kay Sir Loloy. Kilala ya ka, sir. Mayong hapon dira sa inyo sa mga taga Bago City. Grabe. Ayos Cup, halong permi, energetic nga kapitan sang Barangay Mandalagan. Yes, Bongbong Grace, ari na din yung song request ni Cup na lista na natin ako. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 1 minutong nakaligad sa takna nga alauna sang hapon. Sa aton nga pagbalik, dugangan nato na ang aton nga mga song request and greetings. Matipon kita diri danay, mga kabombo, standby. Simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan, quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kun magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang
sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo Sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay. Apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house sang aton national artist nagapaidaro na karon sang mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 8 minutos nang nakarigad sa takna nga alauna sining nga hapon. Balik kita sa aton paborito nga programa kada Sunday, ang gitara sa Bombo. Pudyo sa gihapon, Bombo Mia May Francisco kag ang aton duwa ka mga talentado kag mga gwapo nga mga gitarista, Sir Bing kag Sir Ernesto. Bamayo ang hangdo ni Sir Bing paghambal na akong gwapo. Balak-balaw nga ako siya. Itakto na amo na ang vitamins, amo na nagapapasik no sa aton mga gitarista. Balanse la ko nung nga gwapo. Good noon, Bombo Mia, kag sa mga gitarista pa request ng collab story, team song sang akon nga utod ba? Mayon may mga team song diri ho. Sang utod nga si Teresita Abaring kag sa tanan nga mga nagapamati, madamo gid nga salamat halin sa kay Emiliano Flores, no? Medyo nagabisyo sa mga aton internet, pasensya gid no mga kabombo kay ayawan pa ko di pang reload. Sige Thank you gid Bombo Mia kay gintukar na ang akon nga song request. Hambal ni Mary Ann Hilario Tani, pwede ka patukar the music played. Ma Mary Ann, isa lang gid bala ka song request ang aton nga makater para mahatagan man ligwa ang aton mga tagpalamati. Kay iban pagig nga naga-comment nga makasulod man ang ilaya nga mga song request. Sige lang Ma Mary Ann, check na naton Kay kung makulangan kita diri sa aton nga oras, pwede tagid na siya mapatukar. And regaling greetings from Ma'am Bianca Rubin. Maayong udto sa mga duwa ka mga gitarista, Sir Bing and Sir Ernesto. Kag ginagreet lang niya no si Lovelia Palma, Norma Marquez,
Josephine Villaran, and si Erisa Vidoria. Kagang yung song request na mo ang All of a Sudden. Halin kay Ma'am Bianca Rubin from La Carlota City. Good PM, Bombo, Mama Mia. Aw, grabe, nagid niya imo ya, Sir Erwin. Gitawag mo na kuya nga mama. Listening lang diri sa Villamonte. Ma-request ko song for Ana. Halin kay Erwin Garcia. Mayong hapon lang dira no sa mga taga Barangay Villamonte, especially sa kay Sir Erwin Garcia. Hello, Miss Mia. Good afternoon. Please greet my father, Hermino Borse Cardaño, kag Suzanne Cardaño. Madamo gid nga salamat. Halin sa kay Cynthia Deseo Cardaño. Good afternoon. Dira sa inyo, mayo lang nga pagpamati. Sir, ba si may dugang kapag sir nga greetings? Mayong hapon man sa katropa tada kay Bert Miharis, Dudoy Apolinario, Oscar Cutanda, Bobby Terbias, Bobby Ramirez, Didit Bayuna, subong man kay Johnny Malaga, Bernes Hurtario Sanson 14, Unso Britannia, Alan Casiano, ang gwapo ko ng amigong driver, si Edwin Sispreño, ang bigote may korte. Then, ayos lang. At sa sunto gali, bawo si Inday Lias Pasyo, kag si Kagawad Bridget Padilla. Inday Bridget, mayong hapon sa imo da. Mayogin nga hapon sa inyo. Mayong hapon, dere sa inyo tanan. Makadto na kita sa aton ikalima na nga song request. Ang request ni Sir Bebot Ombion, tutulungan kita. Yes!
Yes, ikalima naton nga song request ni nga hapon. Amo ang ay Faithful Love. Tutulungan kita tapos ang Faithful Love nalingaw pa kuya sang Faithful Love no. Sige ari pa may mga dugang pa kita diri mga kabombo nga mga greetings. Ulat-ulato lang nato no sa tundanay gitarista makuha kita da dugang nga panamiyaw be. Na tamya ko sa silaya kumari Insita Lima. Kay Dino Espirito, sumangan kay Prince Ron, di Masakirban, si Pari Oka Mugato, kag Parikit Solano, kag sa Bangga Dusi, si Bergigon Matico, kay Maya Dira, kag kay Ponsoy de la Cruz, kag monitor na sa Saturn. Mayong hapon naman yan, mga hapon sa inyo. Yes, mayong hapon dira sa inyo tanan no. Mayo lang dira nga pag-monitor, pagpamati sa aton. Sa liwat no, live kita sa aton nga Facebook page, Bombo Radio Bacolod, kon Bombo Bacolod live stream. Chansa nyo na ni nga makita kami diri mga kabombo ano pag ginahulat ninyo. Ba grabe. Ang aton duwa diri ka mga gitarista nga mga gwapohon no. Amo ni sila ya ang star ng programa naton. Nagabisyo diri ang aton nga ginakuan sa aton nga mga greetings. Ari na lang danay ho abasahon ko ni ha. Dear Bombo Denver. Oh, grabe do kahapon lamang. No? Ginatamya ko ang tanan ko nga mga kabataan. Palihog patukar sang ambahanon nga don't forget to remember me nga ambahanon. Wow. Halad ko sa tanan ko nga mga kabataan. Si Tuto Bagto kag ang iyang nga asawa si Ging Gol. Si MM, kagang iya nga mga kabataan, si Nonoy Palak. Grabe nga pangalan ba? Mga ayo na yan sa mga Pinoy, no? Oo, si Nonoy Palak. Kagang iya nga asawa nga si Marisa, kagang iya mga bata. Si Bigel, kagang iya nga bana, si Bekbek. Kagang iya nga damo ba na ya? Duwagid ba na ya? Si Arnel. Oh, grabe, duwag ba na ya? Sana salal ni Guro si Mama. Kagang akon nga bana. Ayun si bana, ya galing nga si Arnel ko, no? Si Dodong Sevilla. Kagang akon nga mga amiga, si Lita Honyo, Annabel Honyo, De Roca, si Tidy Lipatan, si Neneng Banales, kagang iya nga bana nga si Lisby Bornales. So, nagapanamyaw si Nanay Neneng Sevilla. Hello sa kay Nanay Neneng Sevilla. Bang nagkadto gudi si Nanay, no? Sa Victorias pa ni siguro si Nanay Halin Kagina. Nagkadto gudi siya. Thank you so much, gid Nanay, sa pagkadto kag paghatag diri asang imo ya nga song request ka greetings. Ari na access ko na no ang aton diri ginakuhaan sang aton nya nga greetings sa aton nga Facebook page. Grabe no. Natapos na ni si Sir Simon. Ari si Inday Jo. Good noon, Bombo Mia kag sa and Bombo family kag sa duwa ka mga gwapo nga gitarista. Ari mo na iya ko no. Happy listening and watching live. Sending love from NCR per request Bombo Mia sang bisan ano nga kanta ni Nora Honor. Madamo gid nga salamat. Stay safe and God bless. Happy Sunday. Halin sa kay Inday Jo. Sige, i-check ta na ma'am si Nora Honor karon kung may na ano aton mga gitarista. Salamat gid Bombo Idol Mia kag sa duha ka mga gitarista sa pagtukar sang akon nga request. Ari lang kami nagapamati isang gitara sa Bombo sa Central Hawaiian. Halin kay Ma'am Anesita Gamboa. Good afternoon Bombo Mia, lihog patamyaw kay Papa Eliseo Bugot nga taga Shendanaga, Barangay Bagtik, Silay City. Kag palihog pa request si Papa sang Temple of the King. Thank you gid Bombo Mia, halin sa kay Ellen Bugot. Ba kabudlay man man sa aton diri nga ginakuhaan ho. Good afternoon Bombo Mia, ginagreet ko lang gali si Tatay Efren sang San Juan na Barangay Dos Hermanas, Talisay City nga always gid nagapamati sa imo programa. Kag gina-request yata ni ang Inday ng buhay ko. Ay, grabe si Inday ng buhay ko, no?
mayong hapon, God bless and more power. Halin naman inaiya sa kay, kabudlay man isa nagapop up ni man, Rhea Valiente Patricio Cantancio. Hello, mayong hapon, sa kay Tatay Efren, dira sa may barangay Dos Hermanas, Talisay City. Makadto kita sa ika-6 na naton, nga song request ni nga hapon, amo ang Spanish Eyes. Ang aton nga song request, ika-6, no? Tiguluhan sa Spanish Eyes. Gakalipat ako di sa ngakon nga mga listahan sang utang di sa song request aton mga tagpalamati. Di ho, hindi ko di ma-access ang ngakon nga ano, no? Mayong hapon, Bombomia, greet ko lang sang happy birthday sa kay Nene Gloria Espatero sa nga Hacienda Alacapa, La Carlota, kag palihog patukar sang birthday song. Madamo gid nga salamat halin sa kay Arlene Espartero. Inday Mia, salamat gid. Nakasaot si Nanay Isabel. Ay, amo na ya ang goal na naton, Sir Eddie, no? Mapasaot si Nanay Isabel. Madamo gid nga salamat sa pag-monitor dira ninyo sa Bombo. And good noon, Bombo Mia. Please pag-greet sa brother ko, Rizalde Toto Haliko. Sang happy birthday. Enjoy and God bless. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia. Halin naman ina sa kay Rosemary J. Kaya, mayong hapon, dira sa inyo, mayo lang dira nga pamati. And,
Bombo Mia, thank you so much for playing. God bless sa inyo tanan. Kag sa duwa ka mga gitarista, see you all next Sunday. Ba, nagbabay na si Sir Bebot ang biyon. Sir Bebot, next Sunday, kuno hindi na kuno tutulungan kita imo sang request dapat kay September na ta. Good afternoon, Bombo Mia, Manong Bing and Manong Ernesto, watching live with you at home. Wow, kanami no day off siguro ni Ma'am Jovi. Kay nagapulo pa huway siya sa iya nga balay. And maayong hapon mga kabombo, halin kay Rafael Arsenal the third. Good afternoon sa imo Rafael. Mayroon din nga pagpamati. And wala na si Romeo Macapas nag I love you sa aton duwa ka mga gitarista. Nag-comment na la siya sang sticker. Mayo pa ni mga gitarista kay kabaton I love you. Sa aton dira nga mga tagpalamati no. And hello sa liwat sa kay Cap Paul Anieve, nagalantaw siya subuan ko no. Thank you so much Cap, kapitan sang Barangay Mandalaga no, nga namian mamati. Sang mga ambahanon diri naton sa Bombo. Sir, basi may dugang ka pa dira nga sa greetings? Naubos mo na? Karon naman ang iba. Nari makadto ko di sa akon listahan danay yo, damo-damo di. Mga 4, 5 kabilog. Maayong hapon sa mga taga-barangay Maaw, kay Denek Lamor, Tenerisa Lamor, kag sa mga taga-barangay Iglawan, kay Romy Laurelia, kag Rosalinda Laurelia, kag sa family Robelio, kag family Valenzuela. Mayong hapon mandira sa kay Felicidad Vilyaza ang nanamyaw si Edmundo Rebelio. Mayong hapon, mayalan dira nga pagpamati. Ari na dugangan naton ato nga song request, ikapito, ang Mamang Sorbetero. Yes! Mamang Sorbetero! Bawa paborito. Ginisang kilala ko ang Sorbetero. Pero hindi ako nung favorite ang mama. Sa Sorbetero lang sa Good noon, ma'am! Watching live. Mayong hapon sa kay Renny Boy Auditor. Ari pa may mga dugang pakita diri no nga mga greetings halin sa aton nga mga listeners. Ari danay unahon naton.
Tuka, ari lang nga isawa. Nan, ari perfect. Mayong hapon sa mga taga-barangay Iglawan sa kay Kapitan Ronnie Espigol kag Juliet Espigol. Sa tanan nga mga kagawad sa Iglawan, mayong hapon. Dira sa inyo. Subong man sa kay Gamay, Tikboy kag Bibi Obensa, kay Johnny kag Linlin Diamante, kay Remy and Clarita Nansan, kay Linda Parcon, Felicidad Belleza, kag sa family Pacquiao kag family Diamante. Sa may barangay Malasaging, Escalante, mayong hapon sa kay Romeo Hipolito kag sa kay Nelly Hipolito. Sa family Archola, kay Miriam Cheska Jedi, mayong hapon sa inyo. Sa family Belleza, kay Miriam Carmelina Allen, Aljun kag Merla Belleza. Kay Junie de la Cruz, maayong hapon sa imo, ang nanamyaw si Gina Diamante Pacquiao. Good afternoon! And ari gali na may greetings kita halin sa aton nga YouTube channel, Bombo Radio Bacolod. Good PM, Bombo Mama Mia. Grabe ba? Mayong hapon lang sa imo, listening diri sa may Barangay Villamonte. Ang request na Song for Ana. Pa-shout out sa kay Colleen Denyaga. Happy birthday halin sa kay John Anthony Denaga. Mayong hapon, dira sa inyo tanan, no? Thank you so much, Gid, for listening. And may dugang ka pa, sir, nga greetings, dira? Or naubos mo ng imo nga greetings? Saluhan si Porton Almonia. Preparal na karon sa plaza kay ara ko da karon iba Almonia mayong hapon, Joe Valenzuela, Norbing Soto, Rodi Amantok, Rodi Panagsagan, kay Hiner Britannico, mga katropa na da. Yes, mayong hapon dira sa inyo kag mayo rang dira. Nga pagpamati, di lang ko sure kung dumaulan pero feeling ko do nagagalom gamay lang gid katama, no. Padayon lang da sa pag-monitor sa aton dira nga mga kauturan and dugay-dugay siguro Bombo Mike ano lang siguro danay gamay lang gid nga pahanumdom kay matipon-tipon kita danay di asang duga nga mga greetings sa siniya nga hapon. Standby. Largest producers ang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibal-balak ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang pagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Basta ng ulap sa himpapawid.
Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan, nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguot. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
sangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon. Ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos na ang nakadigad sa takna nga alauna. Sini nga hapon, mga kabombo, dugangan abinaton, no, ang aton driya nga mga greetings. And of course, ang aton nga mga nabilin pa nga mga song request. Mayara nakita sang 7 ka mga song request nga natapos na, no, mga kabombo. May mga nabilin pa kita. Sige, idugangan na naton. Dugay-dugay, pero antes sinabasahon to ni Danay ang love letter para sa akon. Meron naman kita sang isa diri ka papel nga pagabasahon sa bunga hapon. Ginagreet lang da si Fresel Revilio, sa kay Rhea Tambasen, kay Sandra Olano, kay Sipeda sa Larda, kay Johnny Revelio family, kag Danilo Revelio Jr. and family, sa kay Bibing Pahila sang Purokbaho, kay Juan Gonzalez and family dara sa may Purokbaho, Francisca Sampong sa may Purokpaho man, mayong hapon sa inyo. Clarita Nansan sa Purokamunsil, Berta de Gracia, kag Rosalinda Laurelia sa Purokpaho, kay Toting Laurelia, kag kay Julius Tambasen. Na mayong hapon dira sa inyo, dugang ni siya ha, nga panamyaw ni Wilgina Diamante Pacquiao. Good afternoon dira sa inyo, kag kabay pa no nga mayo ang tiyempo dira sa inyo ya subo nga hapon, kag syempre mayo lang dira nga pagpamati. Makadto na lang kita danay siguro mga sir sa aton ika-8 nga song request, ang Baleleng.
ikawalo naton nga song request ni nga hapon, ang bahanon nga may tigulo, Baleleng. Thank you so much kid no sa nag-request ng sina nga ambahanon. Medyo madamo-damo pa kitaas ang nabilin actually diri nga mga song request mga kabombo. Pero sige lang, tingwaan ta lang na nga matapos o kung ma-cover naton abi ang pila ka mga song request nga nabilin pa diri. Hello Bombo Mia, monitoring kami live sa may barangay Kamalobalo, Hinigaran. Nanay Wela kag Tatay Rudy Bagyos. Please, play. Don't leave me alone. Thank you, Gid, and more power. Salamat, Gid, sa inyo, Bombo Mia May, sa pagtukar sang akon nga request. Now lang ko ka-comment. Sige. Thank you, man, Mama Eileen. No? Mayo lang da nga pag-ubra. Samtang nagapamati sang aton driya nga mga song request. Hello, gali no, maayong hapon sa kay Nanay Dako, dara sa may Cadiz Viejo. And sa kay Tito Feli Heneblaza, kay Tito Jeff Heneblaza, kag sa ilang nga batang nga si Gio Heneblaza. Thank you so much. And of course, sa cousin, gali no, ni Gio, nga nag-visit diri subong sa Philippines from Canada, sa kay Manang Teresa. Hello, good afternoon, dira sa inyo. Hamba ni Mama Eileen kuno sir, salamat gid sa mga gwapuhon nga gitarista, Sir Bing kag Sir Ernesto sa pagtukar kuno asang iya nga song request. Wala problema kuno Mama Eileen. Lang di sila kada Domingo. Sa gitara sa bombo basta makabuli ka na din sa Pilipinas, feel free to visit them gid diri sa station. Basta matabo lang ko nga Domingo. Sir, basta may mga dugang kapadira nga mga greetings na limtan? Si Kanyaris kali sang manapla, may nga po sa imong kanyara, kay Kwandera, kay Sir Victor Piroha, kay Janet, ang master sang kasag sa mabukog, may nga po man, baling tihano, ang imong piyaya, hindi man pagpatami ka lagko daw, kalaha lang. Ang tiyak na natin ba? Pero tabi-tabi. Pero may mo siya kayo mapatalan mo siya. And dahil Rosalinda malan sa Paglaong Village, mga hapon, Morit Clubby, kay Ma'am Isa Gloria, kag sa Kumari, tatong bago, si Kumari Takim, baputis ko. Sao, giling-giling kita ka lang. Marirang hapon. Kamian, gid bala si Sir Bing, basta giling-giling, balang music. Amo ginabalang paborito niya, no? Amo ginayang ginagabantayan niya. No, giling-giling, gid nga mga saot. Amo ang gusto sa ngaton ng mga gitarista. Kaya mo na yung kapalipay sila. Again, painayang kung naning aircon. Ara na. Sige, gamay naman na nabilin. Sige, thank you so much sa liwat no, Ma'am Emily Narciso and Ma'am Bianca Rubin. Sila gini-permi ang nagapanuwag sa ato. Nagod nga pasakop sang ila diri nga mga song request and greetings. Kadto kita sa siyam naton nga song request. Ari siguro may matapok naman nga balas di sa ila nga mga likod balay. Ang Turagsoy.
Wow, kanami pamatian balasang turagsoy no. Do makagiyo-giyo mani ang abaga din naton samtang nagapungko. Makalingaw gid ang turagsoy. Good PM, greet lang da palihog ang Lobaton Alegarda family, province-wide, watching live from Barangay Daga, Cadiz City, Belize, Cadiz. Og yun, Cadiz nun. Madamo gid nga salamat. Halin sa kay Sir Conrado Lobaton. And maayong hapon sa kay Mardy Arca. Good afternoon, dira sa imo. Thank you so much for listening. Good afternoon, Bombo Radio. Patamyaw sa Cosino family sa may Kanturay, Sipalay. Halin sa kay Marites Cosino Bermejo. Mayong hapon sa mga taga Sipalay City. Baw daw nami da subong maglagaw no. Sige lang tingwaan ta lang na daso ni check naton ako maka-time kita, makahapit kita dira sa may Sipalay City kag maka-overnight kanami dira sang ilang nga mga baybayon. Sir, basi may dugang kapada nga greeting, sir. Si Kagawad Bridget Padilla Sunto, mayong hapon, Lia Espasyo, kay Edwin Saliwata, Cisbreño, Alan Casiano, Unso Britanya, Bernie Solitario, kag Juni Malaga. Tanan taga Talisay, no, na mga katropa dada. Yes, lapit na lang da, no, ang charter fiesta sa Talisay City. Mong fiesta kada sa aton nga mga audience and listeners. Sige, ating wa namon kay may mga friends kami dira, basi makakadto kami sa ila, mangwa kami to kuno sa ila sang rambutan. Kag sang mga gani, ang yellow. Ano gani? Ano gani? Gagmay na lang ang circle nga yellow na muna sa kagang rambutan. Lansones! Mangwa kami sila kuno mayo lang ni may mga talamnan dira, no? Gani. Sige, thank you so much gid sa mga invitation sa inyo dira nga mga fiesta. Tingwaan naton nga makakadto And sa liwat no uliton ko lang ang panamyaw ni Sir Loloy, ginatamyaw ang Morsha Mountain Bikers Club kon MMBC. Kag ang Seri Rice kag MS Rice ang Morsha mayong hapon dira sa inyo tanan sa mga tinawod nila nga nagapamati subong. Mayo lang daa nga pagpamati. Makadto kita sa ikapulo naton nga song request ni nga hapon. Ano ni siya, mabugnaw ang lasang.
Mabugnaw ang lasang. Maayong hapon sa kay Felipe Elaco. Good afternoon sa imo, Sir Felipe. Thank you so much, no, sa paglantaw diri sa ato na sa aton nga Facebook page, Bombo Bacolod live stream. Hamba ni Adi Marca, Mamia, pwede ko ka-request sa idalom sang kahoy nga kalawaan. Anong kalawaan, sir? Sa idalom sang kahoy nga, lawaan. Sir Mardy, manugtapos na bala, sir, nga aton nga programa. Hindi na siguro makasulod, no? Ang imo nga song request, kay nga aman, mayara pa kita diyo mga, pito pa kabilog, Sir Mardy, nga wala nato na pasulod. Siniya nga hapon, no? So, pasensya lang gid, Sir Mardy. Dason ating pranuhan mo pa, Sir Mardy. Agod nga ti makasulod ang imo nga song request. So, thank you so much, gid, sa pagpamati. Sir, basta may mga nabilin kapag nga i-greet? Wala na, naubos na. Sige, makadto na lang kita, abi, sa aton nga last na ni nga bahanon, sini nga hapon, Lawiswis Kawayan. Yes! Lawiswis Kawayan. Mayong hapon gali, no, sa kay Nanay Nelly Arcenas, kag sa kay Sherwin Marco Wee. Good afternoon and thank you so much for listening. Mga kabombo, pasensya gid ha, wala na kita sang nabilin pa nga oras, pero madamo gid nga salamat sa pagupod samon. Halin kagina alas 12 sang udto, tubtub subong alas 2 sang hapon. Kita nay naman kita next Sunday. Kag thank you gid ha sa mga Facebook live viewers naton subong nga Domingo. Sa katapusan nangin kaupod yung aton duwa ka mga gitarista, Sir Bing and Sir Ernesto. Madamo gid nga salamat sa aton mga listeners, sa ilang mga radio dira, sa mga Facebook live viewers. Thank you so much. And of course, sa aton mga nangin kaupod sa Bombo mobile app. So thank you so much gid. And standby naman kamo sa masunod nga programa, ang Duralex Sedlex. Maging kaupod nyo si Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan, akong inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo.
Ang tawo nga nagapamubog gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibalo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara na hamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini
ini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Ombonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomea balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo!
Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalabay stak na nga alas 2 sa hapon. Welcome mga kabombo sa mga edisyon patutunan. Doralex Sedlex, sining adlaw sa Domingo Petsa 31 na kitakron sa bulan sa Agosto katapusan ng adlaw sa ikawalo ka bulan sa tuig 2028 of course katapusan mo Domingo, ikalima Domingo sang bulan niya sa Agosto kada sigla sa adlaw naton buwas na bulan na kita sa Setyembre. Month over na magasugod buwas siya nga adlaw of course buwas luwat di ba makita bal normal nga likuton buwas nga adlaw Lunes balik na makita trabaho balik naman sa aton siniya nga mga pag-eskwela of course gina-welcome ta na mga kauturan naton makabubo naton nga nagapamati ni karon sa dito nga bayan sa sulod sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental of course sa mga nagatutok na live sa aton Facebook kag YouTube channel din sa bayan sa Pilipinas di mga bayan sa kalibutan ila makitaan, mabatian sila nga pa nato magpalagad siya patuntunan Doralex Sedlex. Of course, sa sila nga mga tinion, despite ka daw mahuluhan dong gawa ang aton kawaan, may pulo pagalom, proti mapaang-paang ang aton siniyang temperatura. Sa mga auto natong nag-enjoy pa karon sa pag-outing-outing, o sa mga auto natong nag-prepare naman karon nga magpuli gikan sa mga ginkaduan na sining adlaw kaupos nang nag-prepare makupadulong sa mga kasimbahanan. Welcome luwat sa atong palagad inyo platuntunan Doralex Sedlex. Today may kopod nato sa bugano sa kanginan Attorney Marvin Tanyada para sa pagsabat naman sa pila ka mga palamukotanon, pila ka mga pang-ino-ino sa ato sila makauturan mga pamangkot kay padala din sa aton platuntunan Doralex Sedlex. Sa attorney, talay sana ato abogado sa kanginan Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayang hapon, welcome. Dire mo sa isa ka diskusyon sa aton platuntunan Doralex Sedlex, attorney. Bombo Dinis, mayong hapon man sa imo sa aton mga tagpalamate, mga followers naton sa social media sa live broadcast ang inyong abogado sa kanginan at sa mga Tanyada. Andan magalagat ninyo po today. Sige, salamat kay Attorney Marvin Tanyada. Ito pagpatuloy, yun na kayo may mga palamukotanong kita digin padala sa aton mga kauturan. Kay una ka pamangkot, attorney, na kay mobile number 7372, no? Ako madugay na nga nag-star sa sining duta, naman niya a parcel of land attorney. Kag ini nga duta, sadto ginapaligihan sa konya nga amo. No? O galing kay napatay na siya, tapos wala man siya attorney kuno sa mga heredero abi kay laon. Tapos wala man siya may ginbiling last will and testament. Nag-start na ko diri sa sinigaduta dugay na kasi sa pagkapatay sing amo nakon ako na nagabayad sa tax sa duta abi kay gamay man do parcel man abi wala sa kaulo ko specify kung ano kadako ako man nagabayad sa pila ka tuig sa duta. So attorney, pwede ko bala ini ma-claim or pwede ko patituluhan ini nga duta, attorney? Bombo Dinis, ang gapamangkot, wala nagtugid sa aton kunin ang duta, titulado sa ngalan siya nga mo. May title, titulado, attorney. Galing kawain na sa pagkapatay, daw bakwan lang kulonin ng ng single. So wala man si manunuble, kag wala man sa may ginbilin nga last will and testament. So siya nagabayad sing tax dugay na. Tayo mo nang balik kung pwede ako patituluhan, pwede maklaim na nga duta, attorney? Yes, Bombo Dinis, kay ito kunina titulado, kag wala sang heredero ang amo iyang namatay, ang iyang propiedad na makadto sa gobyerno o sa estado. So ang iya siguro pagaymoon, ibalik na sa gobyerno, pagkatapos i-applyan para makuha niyang iyang akuan, para makuha niyang iyang nga pwede niya mapatituluhan. Pero sila nga direkta, nga titulado nabe, tapos direkta sa ngalan niya daw hindi na may Bombo Dinis, kaya ang atong layi nagamando. Basta ang tao
tao may propriedad diri sa Pilipinas kag wala sa siyang kilala nga eredero, ina nga propriedad makadto sa gobyerno. So ang ako niya nga advice sa ato na nga bisita, pangitan niya proseso, may balik sa gobyerno, kag i-applyan. Okay. So, pwede man lang galing guro lawig pa ni guro attorney nga proseso, no? May mga court procedures pa na guro na ano da before yang ma-claim or masaylo siya ang ngalan sa titulo sining duta, no? Malawig-lawig pa ining mga proseso, attorney. Attorney. Yes, Bumbo Dennis. Actually, mag-amo na, may proseso ina nga ginarikwirar ang aton niya nga kwan ng gobyerno. Ang aton siguro nga advice niya sa aton nga bisita, i-deklarar sa gobyerno nga wala manunubli ina nga kwan. Nga propriedad. Kag para maibalik ina sa gobyerno, kag kung ina isa patrimonyalan, parehas na nga pribado nga duta, i-applyan niya sa diinar nga masaylo siya ang titulo bubudan. Okay. So may ara gyud man galay ito ning kasuguan, no? May ara gyud man tay nga balasihan legal basis sabi nga kun amo ng sistema daw ang isa ka tawo nga gusto mag-claim sila nga property daw pwede lang gid man. Galing guro tay daw lawig lang proseso. Yes, pwede may ara na yalali kaya ang layin natin kamando. Kung ang isa ka tao na may propriedad sa Pilipinas, tapos napatay siya, wala siya siyang known heir o wala siya siyang kilalang manunoble, ina nga propriedad pagkahatag sa gobyerno, it would be cheated to the government or to the state. Di ang ina siya, kung maging iyanan na siya sa gobyerno, kag iti sa patrimonialan, tungod kay naging private property na, hindi sila niya kag-applyan sa titulo iya Bumbo Dennis sa nagakaigo iyang government district. Yes, kay may mga ebidensya man sa attorney, kay may mga resibo man sa kuno mga sama na malawig-lawig na mga tinuig nga sana lang nagabayad sa kwan sa tax, no? Sa sining duta. So matter of ning resibo guro pwede naman na maging ebidensya nga pawatod ti siya naging man dugay na sabi kay Starda kag may guro ti masingta may kinamataron naman siya nga mag proseso pag claims ng aduta kay may siya naman lang gabayad sa kwan sa ano ni sa land tax attorney. Yes, sa Bumbo Dennis, no? Ang wala labot na siya nagabayad sa buwis, dahil siya pang nagaposisyon Bumbo Dennis sa malawig ng opinion. So mo na mga particulars nga i-presenta niya sa korte. Ma-file siya siguro sa petition niya sa korte nga i-deklarar niya nga ina nga propriedad iya sang napatay kagula eredero kag ina-deklarar niya nga petition niya ibalik ina sa gobyerno para nga matuman ang requirements sa layi. Tapos file niya sa kwan sang tituleship sa iya sa iyang ngalan tungod kay siya nag-position siya madugay nga panahon. Pagkatapos, siya man nagabayad sa buhis, siya ang korte na may desider o kung ihatag na sa iya o kung hindi bubudin ito. Pabayaran sa korte sa iya kay tungod iya na sa estado mo. Di pwede man na mabalik niya sa estado sa iya. Okay. Sa private property Bumbo Dennis. Okay, so pwede man later on, pwede na siya mabaligya sa gobyerno sa iya, na? At corresponding price, no? So, kay mobile number 7372 na mo na-advise. Ano nga pertinent attorney nga ahensya sa gobyerno biman? Una yung katuan kung mo nga siniti surrender na abi o ano inform yang gobyerno nga mo ni plastada sa ano sa ahensya sa gobyerno makadpalapit una. Ang una-una, mapahit siya sa diin ina ang property na dinang na
ang di na-locate ng property, di nahamtang Okay. sa ilong sa di nahamtang ina propriedad. Kay dito yung na-inviolence ang iya petition para nga petition to escheat sa amo yang property sa isa ka namatay sa gobyerno. Okay, no? Okay na, 732 o 7372, no? Arang sabat ni attorney. Later on, attorney, butanta, ini kuha na niya. Later on, ko na nagproseso siya, nga amo na, nga gusto inabi, isa mag-claim sa duta, kaya mo na. Later on, kung may nagwaabing claimant, or ano man, sino ang pwede pa makaklaim kung may amusikti o siya bata? Wala ba sabi ginbilina sa last will testament na? Ang other member of the family like utod niya or nablos niya, pwede makaklaim sa sining property kung naman attorney? Pumbudines, ang dahil na ito nagamandaw, nga may na mo ang korte, no? Siya for example, mag-file sa petition, publish ina sa newspaper kay kapabalo kung sino ang interesado nga mag-claim ng duta nga may relasyon sa namatay. Kaya mati ang atong diring succession sa intestate succession kung wala sang last will and testament ng namatay, ang pinakamalapit nga himata amo ang makapanugdi sa mga duta bubudenes. Pero for example, siya nag-file ng petition sa korte, ang korte nag-publish ang order, nga i-publish muna nga petition niya, kag ginapanawagan sa mga interesado nga mga imata sa namatay, nga mag-file sila sa claim within a certain period bubudenes. Okay. So kung hindi wala siya may nag-file sa a certain period, meaning to say nga they have waived the right to claim for that property bubudenes. So bisan nga siya, for example, na-process siya, tapos sabi na tapos na to ang prescriptive period sa korte, nga tanan nga mga claimants i-file dira sa sa korte nga file sa nga probate proceedings ang property nga namatay. Kung wala siyang claimant siya within that period, siya for example within 2 years or 3 years, kung pila ang ang imando isang korte nga pila ka tuig nga mag-file siyang claim kung wala, then ang korte na hilway na siya mag-award sa petitioner kung ginakita sa korte nga ay kinamatano, magkag-worthy masya nga mo panagiyas ng duta bubudenes. Okay, no? So, para klaro, no? Para at least ba si the future bala, no? Pero kung mag-lapse ang sa subscription period o kung ang time nga gintala sa korte, hindi na makapetisyon pa ang other member of the family nga mag-claim, no? Sa sila nga property, no? So, kung may ara, like Uto Dabi, nga mag-claim or hinablos, gusto sa nga mag-akwa sila o mag-claim silang property, pwede gid attorney. Pwede gid. Biskan wala sang last will testament. Mentionar ko na kay Nabubudenes, nga diri sa aton niya sa Pilipinas, ang law on intestate succession, inabla ko namatay ang tao, namatay wala sa last will and testament, ang ato sa nga lagi, ang pinakamalapit nga mata amo na makapanubli bubudenes. So ang mga hinablos ipakita na nila nga related sila nga namatay, hindi na basta-basta nga bisan sino lang makadtos korte nga ako hinablos, ipakita niya nga may relasyon siya sa namatay para nga may kinamatarong siya mag-claim sa mga propriedad bubudenes. Okay, no? 7372 nasabat ni attorney, no? Ano yung isagin po, mangkot kay mo ba number 5016, no? Mga ilang ko ni advice attorney Bumbo Dennis, no? Kay
ang amon nga ginbayad sa motor, no? O nagkuha sa motor installment, no? Pagka-impas na namon, pag-abot sa amon nga na-impas ang walabi period nga 3 ka tuig, no? Na-impas na namon, no? Apang na nagsobra ang amon bayad sa sina nga kompanya. So nagkadto kami sa opisina sa sina nga kompanya sa motor kay i-claim namon tani kay nagsobra ang amon nga bayad. Ang hambal sa opisina nga ang ila na baton nga nga bayad halin sa kolektor nga way man sobra. Tapos ngin pamangkot man ng kolektor, sila sa kolektor niya tanan man ginabayad, yung ma'am gina-endorse ko sa opisina. Ha? Ti sino amon nga sukton ano namon ni moon attorney para mabawi ni amon nga kwan sobrang bayad, no? Guro ti may resibo man sila guro, no? So sino ni attorney ang responsable ng opisina gini masukto nila or ang kolektor anong plastada? Bombodines, una-una, i-establishar sa ng atong bisita subong ang ilang resibo nga na bayad. Okay. Kasi ang the best evidence nga nakabayad ka. For example, kung ang ilang ginbayad, wala sila sa resibo, ang balang nila, kay nagasalig sila sa kolektor nga i-remit sa kolektor, wala sila sang sang nagakaigo nga ebidensya sa pag-claim sang overpayment nila sa among kompanya. Pero kung may resibo sila, kag gin-issue sang kolektor, kag nga kolektor authorize ang kompanya nga magkolekta sa amo iyang installment sa motor, ang kompanya ginay mabayad Bombodines. Okay. Basta sila sa resibo. Kaya hindi naman sala sang aton nga bisita nga wala gin remit sang kwan sang sa kolektor sa ilang opisina. Ang opisina is responsible sa pag-refund sa aton nga bisita kung kumpleto ang ilang if they have that valid official receipt or whatever evidence of receipt nga ginisyo sa kolektor para sa in behalf sa kompanya Bombodines. So ang kompanya na malaga sa kolektor kung may sila kolektor pero ang ato niya nga bisita may kinamatarong pagkuha sang overpayment nila sa kompanya. Okay. So, kompanya kita, dito ka mo. Siguro nyo, anay mobile number 5016, siguro nyo gid nga kompletong resibo nyo. No? Sumahon nyo dala, kag kung nag-overpayment, gimang ka mo. No? Ebidensya nyo nga resibo nyo. Ang masiling ka mo maklaim ka mo nga overpayment ka mo, so ang kompanya yung sukto nyo, no? Kaya ang bahala na din kompanya maglagas to sa iya kolektor kung ba si tumanto si iya ang overpayment, so kung nag-overpayment gimang ka mo, no? So check nyo na resibo nyo, kaya kung daw aragid man pamatuod ng overpayment ka mo, dito ka mo ilagas, no? Sa kompanya. Okay na? 5016, no? Kay mobile number 3418 na attorney mayong hapon, attorney Marvin mayong hapon na Bombodines, no. Mamangkot lang ko tani black kay ang akon nga utod ginpasakaan sang kaso nga physical injury kay na-involve ko no sa paglinaway, galing ang akon nga utod na pilasan man, sa sina nga paglinaway yati pwede kami makapile sing kaso sa nagfile sa ang kaso sa akon utod kay sila naglinaway attorney, pwede lang ako na attorney makapile man sila to against sa nagfile man sing kaso sa ilaga manghod kay wounded man o naglinaway ti pareho man sa mga pilason attorney. Pwede man sila mag-file, pero base nga, pwede man sila mag-file separate. Ang problema na dara, kay base i-dismiss sa ila kaso, kay manara na nga isitsing. Mo na lang siguro, i-counterclaim na lang nila sa ila yung nga counter affidavit. Okay. Kay mga akusado, gina-requirer inasang korte o sang fiscal primero, ang fiscal na, kung maburbugat ang kaso, ang fiscal na may issue sa pina
sa respondent, ginakusar. Di ang ginakusar, gina-requirer na nga mag-submit sa counter affidavit. May ebidensya man sila nga sa ilang nga counterclaim, kung depende na sa kabugaton man sila ebidensya, desisyonan sa korte kung sino ang kwan, kung sino ang ang may self-defense lang bala or ang biktima mismo nag-akusar, amo ang kwan, amo ang may salas, depende na sa korte. Kaya kwan, ibutang sa ila counter affidavit, kung manatabo sa ila nga mangodong Dennis. Okay, no? So sa inyo na counter affidavit ay butang nyo da, no? Kaya tidaw budlay man nga magpa... Ano na to, kasi ba alam la iban nga kung ba sing tawo, nga, pauna na file kaso mo, kaya kung makauna na file sing kaso, siya hindi naman siya makapile sang kaso sa aton. Sa aktuang ginabi, sa layitan, first come, abi ko nakapile sa sing kaso, hindi na siya mapailan ni watching the same nga case, abi sing kontra yung pailan niya. Ano to ni man? Bombidinis, depende. Kung ina nga una nga kaso ginfile siya, iyan na disigihan na sa korte, penalize iya, kung gin-convict siya o kung gin-absuelto man, kung mag-file iwat sang kaso, iya pa nga sa mumangyapon na sitwasyon, mayara na kita ginatawag nga double jeopardy. So, mo nang depensya, for example, si Pedro, ginakusar siya sa serious physical injury. Niwa. Tapos, ina nga si serious physical injury, na-file na sa korte, nasa desidian na sa korte, kaya ang decision naging final and executory. Pagkatapos siya, si Juan, nag-file yung kaso sa mangyapon nga insidente Bombodines, ang akusado, pwede na siya maka-interpose ang dipensya nga double jeopardy. Kaya na-decidian na yung kaso Bombodines. Yes, the same case mo, the same scenario. So hindi na pwede once na desisyonan na sa isang korte. Pero kung ang akusado, may isa ka instansya, attorney, no? Ang akusado na desisyonan sa korte nga dismiss ang kaso, no? Like abay mo si A kag si B, no? Physical injury. So si A na dismiss ang kaso kay A, so si A pwede makakaso abi against sa kay B. Pwede siya makapile pangayo damages kaya ang senaryo bala nga siti tinapawad sa korte nga wala man siya sala, so pwede siya kaso liwat sa kay B for damages, attorney. You mean to say ang akusado na absuelto ang iyang kaso? Yes, correct. Pagkatapos may mga gastos siya, may mga danyos perwisyo nga nasa personod sa ang mga kaso, so pwede siya makapile against sa nag-akusar malicious prosecution Bombodines. Okay. Pwede lang galing, no? Ang damages sa danyos perwisyo sa nag-akusar siya kay wala sang merito ang pag-akusar sa iya Bombodines. Okay, no? At least matag, no? Kailangan ka budlay, kailangan kung mag-file ka sing kaso, tuturo mo gilang, kasigurohon mo kay tibudlay, litero mo, kasi balikan ka bala, no? Sa imogin filean sa kaso, kita mabalaan natin kasi may mga iban nga nagaduwa-duha, nga budlay, basta libla, balikan niya ko bala, no? So sigurohon na ang pag-file sa kaso, kag kung naman nagaruga attorney, kung pwede pa malang may istoryahan nyo, no? Later, ang ma-negotiate or may istoryahan o ma-reglo, abi, no? Regloon na, budlay na maglabot sa korte, kabala na maglabot sa korte, perwisyo na mo, dugay-dugay ng mga ng mga pag-desisyon. No? So, ala, kay mo ba lang 418, amo nang patag ni attorney Tanya. Kay mo ba number 467, pamangkot ko sa kay attorney ng attorney ang akon balang balay, sa akon diri balay, ang akon tukpad balay dogin laksa mi na ang boundary namon
sa amon nga balay na modern namon diri kanal, no? So nalaksam niya na ang akon nga boundary mo sa ako na bidi nga duta nga ginastaran, no? So ginasaway ko siya, apang ginaaway lang ko, no? Wala siya pamati sa akon, kag nakolbaan ko kay base bala malagi inaway kami, ha? Ano nga akon nga imuon, attorney, ireklamo ko sa barangay, no? Tapos may sugpon di siya ang duta. Okay, no? Ang duta ang ligisaran nila attorney, the rights mo lang, hindi man gid ilat title good, pareho man lang sila nga duwa, ha? So ano, gurti, the best guri pala labot lang sa barangay, no? Iya nga complaint or para maariglo si attorney. Bobo Dennis, ang magsiling kita bala nga rights. Ang sino ang tag-isang duta, nga may ara sila nga rights sa Bobo Dennis. Kaya usually na ang duta bala nga isang gobyerno, may isa na dira ka mag-kudal-kudal, pagkatapos masiling siya sa isa naman niya nga, pare, ibaligya ko ng rights ko sa ito. Wala man lagi siya sing legal basis nga legal or factual basis nga may resources na tungod kang tigiyas niya ng duta ng gobyerno. Kaya ako nagkulto lang natin mabalan mo din siya at pagkabisita karong hapon, paano siya nakakuha sa nga mga rights Bobo Dennis. Kaya base bilang nga ako nakalabanan kakatabo Bobo Dennis siya muna mo. Doon mo gina. Sa isa ka doon sa gobyerno, may isa daya ka tao nga daw ka enterprising, yan ang kudal-kudalan. Pagkatapos, singanan niya naman ang isa ka persona, niya baligya ko na lang ng right to simo. Pero wala sila ng titulo Bobo Dennis. So ang ako niya mabalan, ano nga klase nga rights ang iya nga sa ato nga bisita sa karon nga hapon. Daw mo giniguro ko pang imo nga pag perception mga wala lang nga mga tubsok lang balay, ha? Kung ako magtanong daw mo ni perception nga tubsok balay nga taro mo nimo makalapad nimo hindi mo na to, no? Gusto ti mera guro dang nagapamintaha bala nga malapaw pa sa niya at amo ginareklamo niya, no? Kung ako magtanong daw mo gina-attorney, no? Na mga tubsok lang so kasi may mga bakante nga tubsok diyon, digay may tormentos piak, no? Ginawa so pareho man lang sila, wala man titulo, no? Kung mag-amo na guro, kadto ko sa barangay ito repair ito problema. Ako pareho mo na kung illegal nga nagatungtong sa duta, attorney. Yes, Bobo Dennis, ang ako ng rekomendasyon, parehas mo sa rekomendasyon mo, nga ma-file na siya sa reklamo sa barangay para maariglo sila sa barangay. Kaya sa barangay, Bobo Dennis, wala man na sing daog, wala man si perde mo. Ariglo man lang na diray sa kwan mo sa barangay. So, the best way, ngayon mo na lang, ma-file na lang siya sa complaint sa barangay para patawag man itong isa na yung kaingot kag magariglanay sila sa tubang sa barangay kapital o sa lupon na tagapayapa, Bobo Dennis. Yes, naman na pinaka-the best, no? Nga mahatag natin nga solusyon, no? Sa inyong problema ka mobile number 4637, no? Reglan to sa barangay, no? Kaya tayo daw kalaway, palarihom na kamuda galing nga hindi man niya tag-iyagid, legal nga owner, hindi man naway mo kamuda titulo. So, para kuha na bulag patas, na mariglar naman ito sa, sa barangay, no? Ang inyo niya nga problema, ha? Alay, pagin kayo mobile number 2764, mamangkot lang ko, attorney, sa isa bala namon ka ang akon nga naglagay. Basahan ta niya nga akon. Ang akon nga nga bayaw, no, may kaso. Do kuan ko do minor bala ang involvado ang complainant ang involved, no, minor, no, minor de edad, attorney, no? Tapos ara ning minor sa kustodiya sang iya mga tiya, ang iloyabi wala dire. So gusto namon nga mag-ariglo, sa piyak nga parte, no? So
akusar sa akon nga ano ni akon nga bayaw, no? So sino nga amon nga tubangon nga maistoryaon nga magkipag-ariglo ang mismo ang iloy sang bata or ini mga tiya niya nga di siya nag-star ini minor de edad, attorney? Bubo Dennis, ang tuboy ang ginikanan sa among minor de edad. Ang sila na ay kinamatarong ya may parental custody na sila, Bubo Dennis, no? Sa mo iya nga kwandi di legal guardian sa bata ya, Bubo Dennis, kung minor de edad. So sila dapat nga istoryahon. Kay ang mga tiya na ya, they are just atipan lang na nila ang bata, pero may kinamatarong maging legal guardian niya mga ginikanan mo po, Dennis. Okay. So kaya pa man ginikanan nyo, galing kita despite nga daw din na nag-star ang bata, ang minor sa kustodiya sa iyang mga tiya abe, no? Kay daw wala layo kuno tag-obra sa tabok ang iloy sang bata, ha? So dito gid sila may istorya or negosyar abe sa iloy gidya, attorney. Yes, ito kung malayo ang ginikanan sa bunga bata, siguro pagi sa ginaistaran niya, ilang ariglon, pero ang matutuod, gid na ang ariglo ya sa kwan, makatulod sa pag-ariglahan na ang ginikanan. Kaya mga tiya na gasagod lang na sila. Pasiling na ito na foster parents lang na sila. Pero hindi na sila nga authorized unless nga gin-grant sila sa aton nga government agency nga maging foster parents. So meanwhile, ang ilagi niya nga tunay nga biological parents amo ang iya nga legal guardian, Bubo Dennis. Okay, 7246, no? Ara ang advice niya, attorney. So kung gusto gid man no? Ang pangita ko gid nuro kay gusto gid ang iloy o despite nga ara de matiya ya nga nagaserbi nga mga guardian siya kay ti ara pa man yang iloy mo, ara pa man ang iloy mo na mention, no? Watak balo ko ng bana ang butatay si bata ara pa, no? Basta na mention lang diri ang iloy. So dito ko mo ya, no? Negosyar sa iloy, no? Kay later on ba sa iba mag to later on abi, attorney, kung butang ta natabo abi kung di silang negosyar sa guardian, kag later on ang iloy yan nagreklamo or ano man, so kay aton senaryo lang ginakuha mo, no? Kay base bala sining ko magnegosyar sila sa guardian kay ti amo na daw mo nga kilala nga gatipan sa bata, no? Later on base malang-alang mo to kay kun magreklamo to karon ng iloy hindi gyapon ay mo honor ang ini negotiation sa guardian sining minor kung later on nga magreklamo abi ang iloy, attorney, no? Yes, Bubo Dennis. Kagang kung ang isa ka minor de edad biktima sa ginatawag natin na child abuse, bisan siguro na iya pwede makapay sa kaso against sa abuser. Kung ang kaya bisan ang estado mismo ya makapay na sa akusasyon sa kaso against ya sa abuser ng mga minor de edad. Kay bisan ang ginikanan kung ang isa ka minor de edad is a victim of child abuse, bisa na ginikanan niya hindi magwan sa kaso, ang estado niya mapay sa kaso in behalf sa minor de edad, Bubo Dennis. Okay, atag klaro ang sabat, no? Dito ko mo sa proper person, no? Mag-negosyar kay kasi later on makuan ka mo ma-teknika kung bala na problema ka mo na sinyo siniyang sitwasyon, no? Para legal no? Dito ka mo sa legal person, no? Magpakig-angot, istorya. So pagid may pahabol siyang nga pamangkot, attorney, no? So attorney, kun ano man opinion lang ko kung ano kay tingamon nga abogado Pau, no? So kung magnegosyar kami dito sa pihak, dapat pabalaw ginamo ng amon nga abogado nga may
may negosyar kami, ma-negotiate kami dito sa pihak para maariglo na, attorney? Yes, I would advise nga ti ipabalo nila ang abogado because they are represented sa council sa mga kaso. Bilang kortesiya sa ilang abogado, dapat i-involve man nila abogado nila. Kag mag-ariglo sila, dapat also nga ang fiskal man na abogado sa piyak mo. Dapat tari mag-istoryahan. Kag ang fiskal, sila kag ang partido para may direksyon ng ilang nga pag-arigla na Bongo Dennis. Okay, so respeto no sa inyong abogado bilang legal counsel nyo aton nga gobyerno man no, aton nga public attorney's office. No, repagid sa pagiging pamangkot kay mobile number 3 o kung mobile number 6337 mangkot ko lang ko kay Attorney Tanyada no mayong hapon Bongo Dennis no. Ibala ang akon nga pamangkot ining ang akon nga bayaw na ano naman kido hindi ko sing text ang akon nga bayaw ginpasakaan sa nga kaso no kay siya ang na-involvar sa kinagamo nakabuno siya no ang akon bayaw. So ang pamilya sang biktima kay gusto naman tani namon magariglo, ang pamilya sang biktima nagapangayo sang dako nga amount gado sobra naman abi no sa damages o damage sabi no nga na-incur sang biktima like sa pagpabulong o kung ano pa dira no so nagapangayo sila sang dako-dako gid nga amount kada hindi naman sobra o hindi man tsakto. Anong imuon namon attorney Tanyada ba't ko na file na ning kaso anong imuon ako na attorney pwede sila yung kuanabi makayo sila or no man plastada kay do way pa maniguro maabot ko na file na man ni kaso do sa ka-mention no kung na file na abi kaso tapos mariglo sila kung may pwede sila ka bargain abi nga ti do sobra man nakadako gid pangayo attorney. Ang sa civil aspect sa Bongo Dennis, pwede gid na iya maariglo. No, kay ang criminal ka aspect hindi gid na maariglo. Ang civil aspect ya pwede na mariglo, isoryaw nila ang biktima Kung sobra kadako, kay sometimes kung sobra naman kadako ang ginapangayo sa sang biktima, kag daw hindi kasarang ang offender, ang raton na lang nila sa korte kung pila ang sentensya sa korte sa civil damages sa mo yung kaso Bongo Dennis. Okay, so ara naman ang korte iwan sa kanila kamension kung napalagi man ang kaso no base siguro na meaning mapariglo sila ang mga ginapayo nila para di na pasaka sa kaso dam na guro ako nakatanaw muna base daw man ang initial gore nga mariglo sila galing kadako lang sa ginapangayo bala nga kuan nya amount no istoryahan nyo lang ayo lang mo da kun nung istoryahan nyo para hindi man sila madihado kahit of course sila man ang kuan mo sila man ang biktima be gamay lang guro ang negosasyon para mabalaan man magkaayo-iyo kumuda no sa ilaman sa perkya nga parte no kun wala pa guro masaka ang kaso so kun like abi napasaka ng kaso attorney tapos may mga amo na negosasyon kadako-dako sang ginapangayo ang aton nga prosecutor pwede maka-intervene abi or ano man nga pwede lang niya maka-intra at negotiate sang amount nga di lang pagpataman attorney pwede lang man na maka-intervene ang prosecutor sa negosasyon abi sa arrangement ariglahan na attorney. Yes, ang basta kaso, kriminal man na or civil,
when it comes sa civil aspect, no, sa criminal case, sabi, sa civil aspect, kaya pwede gina maariglo. Kung kaisa, ang abogado, naghahatag man advice sa iya mga kliyente. Kung ginabana-bana man sa abogado kay fiscal, kung nagakaigo man bala ang ginasukot sang biktima bubudenes. Kay mo gani siling ko, kung hindi sila mag-arigla na iya sa civil aspect, then ang korte iya may has its own way nga mag-award sang civil damages bubudenes. Okay, no? So, depende na. Rana sa inyo da, no? Kaya iti, kung ang korte natin, depende sa sila niya. So, sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga magpadala din sila palamakotanon, kaya mobile number 73724637, no? Sila pagini. Kaya mobile number 5016, no? Kaya 3418, no? It's so on and so forth, no? I hope na tagaan sa sabat ni attorney no inyo sining ginpadala dire nga mga palamangkotano no. So sa aton nga mga utod no sa mga subaybay sa Direction Lex no, pwede ka mag-apon niya kung gusto, pwede ka mo kadto attorney kadto sa di ka para pamangkot kid no pagpadala sang ila sining mga palamangkotano. Salamat kid sa mga texter naton sining hapon di sa aton nga edisyon no sa nga Duralex sa diskrasig lang buwas timbre na kita no. Last letter niya mensahe mo sa aton nga mga tagpalawanti sa aton nga masuki sa kainan tag sa Kadimingiro sa Duralex sa Lex attorney. Yes, Bobudinis, madamang salamat sa aton mga participants sa karon nga hapon sa mga nag-text kag pamangkot sa ilang nga mga hinunanon pangay sa aton hinunanon. Madamang mga salamat sa pagigupon ninyo sa amon. Ang aton nga mga sugay sa kahanginan, Sir Joseph Pacifico, Sir Joseph Tapido, ang mga Luzon family, ang Dian family. Mayo nga po sinyo tanan, madamang nga salamat sa inyong pagigupon sa amon. Ang inyong abogado sa kahanginan, Atty. Marvin Tanyada ng Isling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat kay Atty. Marvin Tanyada. So mo to ang aton isa mga edisyon sa atong natutunan subong nga Domingo. Last edisyon sa atong natutunan sining bulan niya sa Agosto kay buwas bulan na kita sang Setyembre no. Sa liwat mga utod naton salamat kid sa mga gapadala sa ila sa mga text no. Kung kamo may problema may mga palamukotanon legal pwede ginyo nato na mapadala ma-text or ma-message sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod o pwede ka mo kadto dir sa atong stasyon tag sa Domingo alas 2 no tugtob alas 3 sa hapon no kaya before 2 ari na kamo no para ba istorya ta inisyal inyo sining mga palamangkotano no sa ato sining abogado iya sa kahanginan no why niya bayad ang aton nga abogado ni serbisyo ni sa Bombo para sa inyo sining mga suki nato niya sa kahanginan no di sa aton natutunan Duralex Dex mari pa may pahabol pag si mobile number 8116 daso na nga Domingo na bago ko lang nakita imong message daso na nga Domingo no pamangkop sa gana sa kani do ano ni property damage sa property do aksidente ko no next Sunday lang na kay ipreparata man imo pa mo tanon sa kay attorney regarding si imo yang claim no sa damages no involved ni sa vehicular accident. So lalo na tiyempo nato na next Sunday na makita na kita first edition sa ato platuntunan Direction Lex no next Sunday ano to nga bulan ano to nga pizza 7 pizza 7 na sa bulan niya sa Setyembre. So standby lang mo sa masunod nga programa nga Dr. Bombo, punta kay Bombo Faith Ilsiario. Nyo lagad, Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Causes on chapped lips amo ang dry weather. Kakulang sang oil gland sa bibig. Paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm,
pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native dali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas sa Radyo Bombo! Philippine Standard Time, alas 3, impunto na antak na sa oras ng hapon. Mayong hapon na Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Kabugusan niya Pilipinas, kag sa diin man, malabutan sa aton nga pagwaragwag. Welcome sa aton nga programa subong nga Domingo, ang Dr. Bombo. Inyo mabatian sa 630 kHz sa disuan sa inyo nga mga radyo. Mahimo man ninyo malantaw sa Facebook page Sambombo Radyo Bacolod kag YouTube channel Sambombo Radyo Bacolod. Subong nga Domingo, petsa 31 na kita sa bulan sang Oktubre tuig 2000
bulan sa Agosto, tuig 2025. Subong nga hapon ang aton nga istoryahan ang basic skin, nails, and hair care. Kaupod sa aton nga dermatologist nga guest doctor, dugay-dugay nga makaupod naton sa aton nga programa subong nga hapon. So aton nga i-welcome subong nga hapon si Doc Nina Gray, ang isa ni siya ka dermatologist kag ang Philippine Dermatological Society Fellow, nga siya ang mag-discuss subong hapon sa aton nga topiko about sa skin, nail, and hair basic care mga kabombo. So sa piyang nga linya aton nga welcome si Doc Nina Gray. Doc, mayong hapon kaupod mo subong si Bombo Faith Elshario diri sa Dr. Bombo Doc. Hello, mayong hapon, Bombo Faith. Ako si Dr. Nina Gray, isa ka board certified dermatologist diri sa Bacolod para sa part 2 sang basic care for healthy skin, hair, and nails, or ang insakto na paghalong kag atipan sang panit kag buhok kag kuko. Pero sa part 2 naton subong, ang focus naton ang buhok kag kuko. So, next slide please. Okay, Doc. Okay. So, sa aton nga next slide, there. So, una sa tanan, ang buhok ay may duha ka importante nga parte. So, makita diri sa picture or sa slide na may ara sang hair shaft kag sang hair root. Ang hair shaft, amo ini ang patay nga parte sang buhok or ang parte sang buhok na makita naton sa ibabaw sang panit na may ara siya tatlo ka subparts or parte man. Ang medulla, ang cortex, kag ang cuticle. Ang medulla, ang tunga nga parte sang hair shaft. Ang cortex naman, ang gahatag sang kusog, kag kolor sang buhok. Kag ang cuticle, amo ni siya ang kinakagwa nga parte sang hair shaft na gahatag sang protection sa aton buhok. Ang hair root, ini naman nga parte sang buhok na ara sa dalom sang panit. So, sa sulod ni siya sang aton na scalp or sa aton nga hair follicle. Kag dira nagaumpisa ang pagtubo sang aton buhok. Sa gapalibot sa aton hair root, makita man dayon may ari man ni sa mga parte nga sang panit nga gin-discuss na ni Dr. Sogono sang nangligad nga semana. So, para review lang, so epidermis, amo ni siyang pinakababaw nga parte sang panit. Sa unuran, na kung do may gabat siyang tasang kulba or tindog or palamugnaw, amo ni siyang duga tindog aton balahibo or amo ni siya ang ga-affect, no? So amo ning gahatag sang oil or sebum sa aton nga panit kag buhok. And then ang last is the base or ang pinakauna gid nga parte sang aton hair root. So amo ni siya ang pinakadalom nga parte sang aton buhok kag diri makita ang mga cells nga gahimo or gabulig himo sang aton nga mga sa pagbag-o sang aton buhok. Next slide please. Okay, Doc. Okay. So ang hair cuticle amo ni siya ang pinakagwa nga parte nga gahatag sa aton protection, no? So ang ga-compose ni sa aton hair cuticle damo nga gapatong-patong na nga mga cell. So ang aton hair cuticle kung hindi guba, hapos ni siya hapluson ang buhok, hindi madasig magbuhol ang buhok kag gahatag ni sa sang shine sang aton buhok. However, kung guba ang aton cuticle sa buhok, syempre mabatyagan naton gadto kagaras ang aton buhok, dasig magbali or maglagas sa gadula ang shine or kinang sang aton buhok. So, ang pwede na mga pagguba sang cuticle, ang mga source or ang pwede matabo is if permi husay kag gapalugom sang buhok, gaplansya sang buhok na perti ka init gid sa mga plansya, kag ang gapakulot ang hair curler, kag permi nga gamit sang kusog nga mga chemical treatment. So, makita sa slide, ang picture sang damage na hair cuticle. So, hindi siya smooth, dugagara siya. So, kay hindi bala equal or pantay ang mga cells amo na kagaras sang iatsura. Pag-atipan, especially sang cuticle sa aton buhok, kag likawan gid ang paggamit sang tamaan ka init nga mga hair styling
equipment kag sa mga tudugid nga chemical. Next slide, please. Okay. So here we have ang aton mga hair care tips or ang mga kilanlan sundon sa pag-insyakto nga paghalong sa aton buhok. So, amo ni siya ang mga tips, ang goal naton sa pagsyakto para malikawan ang pagkaguba sa aton hair cuticle or ang pinakagwa nga parte. So, ang kilanlan dugdumon, ang pag-shampoo hinay-hinay lang. Gasugod ta sa punta sang hindi gamit dayon ang kuko. So dapat ang finger pads naton hindi ang kuko kay pwede na mapila sa aton nga scalp or anit. Ang aton dayon paggamit sang conditioner sa buhok, ginagamit na siya sa punta lang para hindi siya ma-extra protection na ginahatag sa aton buhok. Kag dapat ang paggamit or pagtuyo or pag-dry sang aton na buhok kilanlan do hinay-hinay lang, hindi pwede or ideally dapat hindi gid siya pagkuskuson or i-rub sang tudo kay gapaguba na siya sang buhok. And of course, ang gamito naton sa paghusay sang buhok nga basa dapat wide tooth kataliwis ang iya punta, so hindi siya ang regular nga hairbrush kung basa ang aton nga buhok. Next slide, please. So, ang dugang padi, so, kilanlan or hinay-hinay lang ang paghusay sa aton buhok, sugod sa punta, pakadto sa anit, or halin sa tips, pakadto sa roots. Limatuhon man naton ang paggamit sa mga styling equipment, of course, sa mga 2 to 3 times lang a week kung pwede, kag magamit sang smooth surface rollers, imbis ang mga brush nga rollers, para lang mas ma-take care naton or maatipan naton ang aton nga buhok. Next slide. So, additional tips. So, magamit kita sang natural bristle or nylon brush nga may blunt ends sa makita naton sa picture. Kag likawan gid naton ang tam-an ka pag-bleach, pag-color, pag-perm, pagpa-straight or pagpa-rebond sang buhok. Kag of course, isa pa gid na pwede himuon is pwede gid maproteksyonan naton ang aton buhok sa tam-an ka init sa paggamit sa mga caps or umbrellas or hat. And of course, if mag-swimming kita, dapat hugasan kag bunlawan gid dayon halin ang aton buhok halin sa chlorine or asin halin sa dagat. Muna kilanlan also, dapat magpautod ta regularly para ma-protect ang tips man sang aton nga hair. Next slide, please. Sa pag-shampoo naman, so kilanlan ma-shampoo as needed para limpyo ang aton hair kag aton anit. So depende man sa aton nga climate, no? So ideally, since kainit gid sa aton nga tiyempo or almost everyday init gid siya, mas okay gid nga magpaligo or hugas ang aton nga scalp or anit kag hair. Pwede siya everyday, best gid na. Siguro kung may mga iban nga if abroad pwede na hindi siya as frequent. Pero kung sa aton diri sa Bacolod, best gid, especially kung mabalhasan ng aton nga hair and scalp, maligo gid. Sa mga may ara nga oily hair or for example, seek the workout every day, dapat adlaw-adlaw gid ang pagpaligo or paghugas ng aton buhok. However, ang kilanlan naton mabalaan man nga ang pagsigi-sigi or ang adlaw-adlaw nga pag-shampoo, hindi na siya nga makadulot nga maglagas dayon ang buhok. So, do ka misconception na siya. However, ang daily or adlaw-adlaw nga paggamit or pag-shampoo sang tam-an ka dry or malanga buhok, kag extra or excessive gid nga paghusay, amo na siya ang pwede na break or makaguba sang aton hair siya. So, amo na importante gid nga hinay lang ang pag-dry sang hair after shampooing, kag hindi gid masobra or magpasobra sa paghusay sang buhok. Next slide, please. Hair loss na slide, ma'am. Okay. Slide, yes. Ang previous slide.
Ang before pa, ma'am. Okay. Yes. Sa ano ta, ma'am, if ever, sa before na lang sang nail nga slide? Okay, ma'am. Hold on, ma'am. Okay. Okay. Or ika-slide number 7, ma'am, if ever. Okay. So, if ever, added na lang na mga tips para sa hair loss since it is also actually a month for hair loss bala. Ang paglagas ng aton buhok mahimo tungod sa pagmasakit, mga sakit sa thyroid, also sa mga bulong nga may ara tamaan kataas na vitamin E kag paggamit sang birth control pills, hormonal problems, mga history sa pagpaopera, and then pagbusong, pwede ni siya mga factors nga ga-increase ang hair loss or paglagas ng buhok na. So, next slide. So, sa nails ta, ma'am. Okay, Doc. There, okay. So, ari naman sa ining slide, amo ni siya mga bahagi or mga parts ng ating kuko. So, makita diri ang nail plate, ang lateral nail fold, ang aton nga dugal moon na shape sa aton nga makita sa kuko, kag ang cuticle man naton. So, next slide, please. Okay. So, ang kuko naton sa tudlo, nagatubo mga 3 millimeters kada bulan. Samtang ang kuko naton sa tiil, nagatubo lang mga 1 millimeter kada bulan. So, ang kuko sa kamot, magatubo galabot hasta mga 3 or 6 months until mabag-o siya. However, kung sa ato naman mga toenails, it can reach or up to 12 to 18 months sa pagbag-o niya. Ang kalawigon sa mga sakit sa kuko, mabalaan man sa pagtubo sa kuko. So, ang pag-check sa mga nail, sa mga pasyente namon, party man na siya, and then mabalaan na namon kung ano nakalawig ang iya mga nail conditions. So, next slide, please. Okay. So, here we have ang mga nail care tips. So, ang pag-halong sa aton mga kuko. So, ang pinakauna is that himuon naton regular nga habit ang pag-utod sa aton kuko. Kag mas mayo gid or the best time nga pag-utod sa aton kuko pagtapos piligo, samtang do medyo soft pa ang aton nga nails. So, ang pag-utod sa aton kuko sa tiil dapat diretso, as seen in the photo, para hindi magtubo sa kilid sang panit or ang tawag na mga ingrown nails. And then, likawan man naton ang pagbabad sang kabot kag tiil sa sobra kalawig sa oras unless kung ga-swimming or ara sa beach. Pero kung pwede man lang likawan or limitahan gid ang pagbabad sa aton mga kuko sa kamot kag sa tiil. Next is paggamit sa moisturizer or lotion sa kamot kag sa tiil, especially at the end of the day para hindi makahimo sa mga excess na skin or ang tawag na do tamad-tamad lapit sa aton kuko. And of course, pahuwayan ang permi na paggamit sa mga nail polish or any type of mga gel cosmetics or nail cosmetics para hindi maguba ang aton kuko. Kag important man nga sa mga nail care naton nga i-advise nga hindi pagkakson ang cuticle, ang iban kapamangkot gid na kakson ang cuticle or kung magpa-pedicure or manicure. So like the hair cuticle, ang nail cuticle naton ga-serve man as protection para sa aton mga kuko.
Question, Doc. Yes, ma'am. Dok, ang sa nails natin, ang di na siya dampi makita ang ginatawag nga cuticle. Amo na siya, Dok, ang daw skin nga ginapakakas sa once na magpa-manicure ka or pedicure nga sa pinaka ano gina daw bottom sa imong sa bottom sang part. Kuko. Oh, yes, ma'am. So antes dumadula na dumaskin na siya bala, ma'am. So ang cuticle amo na siya ang ara sa dalom nga part sang nail nga duga serve na siya sa ang protection. So dapat actually hindi gid advisable nga kakso na siya kay amo na siya actually gahatag protection sa aton nga nga area or sa fingers naton kay tungod nga amo na siyang duga seal sang nails para sa aton nga inner part of the nail. So kung for example mababad da, mapilas da, that can be do entry point bala sa mga infection. So that's why or any viral infection or bacterial infection. So do amo na hindi gid siya advisable kung pwede man lang nga hindi siya makakas, mas mayugid. Oo. Yes, Doc. Sige, Doc. So ma-proceed ka ma'am sa aton next na slide. Yes, Doc. Okay. So, additional na nail care tip. So, kung magpa-manicure or pedicure, ang importante gid actually amo man ginaabiso ko sa mga pasyente ko nga permi ga pa manicure or pedicure is to have your own set. Nail cutter, scissors, or ang mga pang nail file na siya. Kay very common gid nga kondisyon nga makuha if ever hindi bala sanitized ang mga gamit sa mga salon is actually mga bacterial infection kag mga kalunggo or mga wart. So if hindi properly malimpyo amo na ang mga common infections gid. So at least kung imo yaon nga gamit sure ka nga malimpyuhan mo gid mayo, ma-store properly kag maalagaan ang imo own set. So do less chance for infection if ever amo na. And then, as I said, amo na, do not remove cuticles kay gahatag na siya ko protection. Next also is wear proper fitting shoes. Kay if komportable ang shoes naton or properly fit, hindi man maguba or for example, do salugsog or maguba aton nga nails. And of course, isa pa gid, avoid using someone else's slippers or shoes to avoid transmitting any or getting any infection like mga virus man, no? And then, or mga fungal infection like mga athlete's foot, pwede na siya. And ang isa pa gid is kilanlan islan sang limpyo nga medyas or magsuksok permi sang bag-o kag limpyo nga medyas. Kag ang isa nga importante gid is to quit smoking. Kay ang smoking ga-interfere or ga-affect bala sa sirkulasyon sa aton mga tiil naton. So if may problema sa sirkulasyon sa tiil man or sa kamot, of course that can be a risk man for infection. That's why dako gid nga bulig ang healthy lifestyle kag wala ga smoke for nail and hair. Next slide, please. So, ang nail polish or paggamit sa nail polish, especially kung samaan kadugay, mga binulan, gid nga hindi siya makakas, pwede na maging gaman siya or brittle sang aton nga mga kuko. And then, ang chemical sa aton nga nail polish, may arat na mga hardener, so pwede ka man also maging allergies sa ato ng mga nail polish na pwede makuha sa mga nail polish nato. So that's why okay man ang nail polish, dapat galing ikakas or may ara ta rest or break sa paggamit sa aton mga nail polish. So next is diabetes and nail. So ang mga tao nga may diabetes, dako gid ang posibilidad na may ara problema sa kuko kumpara sa normal na mga individual na wala sang diabetes. Ang pinaka-common na problema is the fungal infection sa kukuman or sa panit sa mga tudlo naton, sa aton mga toenails or sa aton tiil. May ara man iban nga problema, of course, mga abnormal thickening of the nail or tamaan kadamol, of course, poor nail growth.
So that's why important gid gina-check ang meal sa mga patients or mga tao man na may diabetes. Next slide please. So ang mga next nato na mga slide ginapakita diri ang mga example sa mga common na mga problema sa kuko nga makita sa mga clinics nga or mga pwede ma-experience or makita sa mga ibang nga patient. So ang una is jaundice or ang pag-yellow sang kuko. And one factor gini is of course pwede nga sakit sa liver or sa atay or ang pag-yellow or ang yellow discoloration. Ang isa ka picture naman ay ang pag-discolor sa nails because of smoking, because of poor circulation. So amo ni silang mga common nga makita sa mga patients with liver problems and chronic smokers. Next slide please. So, ang first photo on the left is called paronychia or medical term na siya sang nail infection. Nagasugod siya usually mga bacteria. So, kita mo ma'am, amo na do na guba ang cuticle, no? So, dira gasulod ang atong bacteria. So, pwede na siya nga maghubag, magpula, kag magnana, nagalabot hasta sa dalom sang nail or sang nail fold. Ang tupad naman nga photo, amo ni siyang onychomycosis or the medical term sang fungal infection sa kuko. This is due to, for example, sometimes sharing footwear, sometimes may ara fungal infection sa tiil nga pwede maglapta or maglabuot man sa kuko. Next slide, Ma'am, please. doc, question. Yes, ma'am. Ang mga na ba lang mapabayan na lang siya kay may iban kita nga mga kauturan nga gina-self-medicate na lang ni nila ang amo ni nga infection ano ang worst scenario doc if in case nga hindi gid siya bala limpyuhan maayo kag magdugay na lang gid ang infection doc? Ang worst case scenario sa mga amo ni na mga pasyente man is tawag na malapta ang infection sa dugo or bloodstream, no? Dako ni nga risk factor if for example ang patients diabetic gid kay mas dasig na ang mag-spread ang infection because nubo na nga daan ng ila resistensya. So sometimes amo na kung maglabot ang infection sa bloodstream, it can spread sa mga iba naton nga organs kag at the same time samaan na bala ka grabe sang infection, hindi na siya mag-respond ang mga common na mga bulong, sometimes ga-respond nga ganubo ang imo nga blood pressure because kalala gid kagrabe sang infection. So muna kilanlan dako ikawan gid ang pag self-medicate sa mga bulong or kung for example 1 week na nga ga-try ka mo self-medicate kag wala gid gyapon improvement after 1 week, the best gid sa syempre, general doctor or better sa mga board-certified dermatologist diri sa syudad. Yes, Doc. Doc, one more question. Ang mga nail nga may ara ko Doc nga kilala nga pregnant siya. Tapos ang iyang kamot Doc ng kita mo na Doc ang panit-panit siya una tapos until nga eventually nagadugo na siya kag naga-crack. Nadugalabot sa nail. So there can be pwede na siya damo nga causes. Number 1, pwede of course ang mga hormones of pregnancy. Ang isa pa ginaka-factor base may history ang friend mo sang hapo, rhinitis or eczema. So pwede na siya hand eczema nga may apektado man ang nails. So the only way to confirm or to check amo na mas mayo gid na mapa-check up siya ma'am para mas mayo ang pag-assess, pag-check para matagaan sang tsakto nga bulong nga of course safe gid for her pregnancy. Okay, Doc. Yes, Doc. You can proceed, Doc. Sige, ma'am. So ang next naton nga slide please. Okay, Doc. So, okay. So, Ari, you can see do darkening or mga darkening or discoloration pagid sa aton nga mga kuko. Ang una is tawag nga melanoma sa aton kuko or acral melanoma nga cancer sa panit nga galabot sa kuko.
Because tungod nga abi nila nga because Filipino ta hindi common ang cancer na melanoma sa aton because may ara to mas darker skin ta. It is a myth, no? Or hindi na matuod. Especially sa aton mga farmers, ang mga gaobra sa kampo nga permi ka painit, sometimes wala proper footwear, pwede gini matabo sa ila. So, basta kakita ka mo any nail discoloration, not all the time naman nga cancer na dayon. Dermatologist, because we have tutawag na siya ma'am do, dermoscope or skin scope that can check deeper areas or levels of the skin, hair, and nails para mabalaan if it's something okay, pwede cancer, or pwede lang siya nga do normal discoloration or of the skin or the nails, nga hindi siya cancer. Amo na. Ang next naman, which is hematoma, usually ang kakatabo ni kung maipit ang aton mga kamalagpo or mga kamot sa mga pertahan, mga drawer, tapos amo ni siya. So, do kalagog, do nag-spread ang blood, no? So, do nagatipo ni siya mga dugo sa idalom sang kuko because of trauma or do na pilas, no? So, this one, ma-resolve lang ni siya after. Sometimes, it will take mga pila ka adlaw or pila ka semana, but always safe, this is not too serious and will resolve gid siya. Pero kung amo na, if concerned gid ka mo because do kalawig, mas mayo gid na magpa-check up gid for mga amo ni nail nga hematoma. Next Doc, slide, question. please. Yes, go ahead, ma'am. Okay. Doc, if in case, di ba, usually, ang aton nga, accidentally, ang aton nga mga tudlo sa tiil or tudlo sa kamot, nang maipit siya bala, Doc, tapos may mapatay bala ang dugo, Doc, tapos maitong na siya. Tapos, eventually, Doc, mag-grow man na liwat ang kuko if in case nga makakas na ang na-damage nga kuko. Yes, ma'am. So, amo lang na. Kung sa kuko sa kamot or fingernails naton, pwede siya. It can take 3 to 6 months to renew, no? Or ang pagbago niya. Ang kuko naman sa tiil, kung for example, do na baog, any injury, tapos do nakakaskid ang kuko, it can take 12 to 18 months gid sa pagbago. Yes, so do lawig-lawig gid siya. But yes, pwede gid siya nga magbago. Pero ga-affect ang pagbago sang aton kuko sa aton nutrition man kag sa mga other naton nga mga sakit. So syempre kung hindi nami ang nutrition or ang aton nga health, mas lawig-lawig pagid ang pagtubo sang kuko naton. Okay, Doc. Di paano na, Doc, ang pag-deal sa mga nagbaog nga kuko, Doc? Sa balay lang binaton, Doc, ano ang aton nga himuon? If in case nga accidentally napilpila nato ng aton nga kuko sa tiil or sa kamot man na ipit sang pertahan, ano ang pwede natin himuon, Doc, nga as If ever, first aid? Ang mga first aid, yes. If ever, since trauma na siya, it would be okay gid nga i-check syempre i-clean tang area. If nabunggo or do naipit, we can do ice or cold compress to prevent or lessen ang paghubag or ang swelling naton. If for example may pilas gid, then pwede siya nga do antibiotic ointment and then i-cover. If for example grabe gid ang pilas nga do kadalom gid, kag dabi ang dugo, mas mayo gid ma'am nga either emergency room or i-wrap or i-pressure na wrapping para emergency room. So, it's always nga good nga mapacheck na kay if ever, for example, kailangan takson ang kuko, depende gid sa severity sang injury. Pero always good nga for any traumatic injury nga do dagbunggo lang wala bleeding, pwede gid siya nga do cold compress to control the swelling gid. Okay, Doc. Thank you. You can proceed, Doc. Okay, so next slide ta, ma'am. Okay, Doc. Okay, so ang next 2 slides ni, ang isa is ingrown nail, very common ni siya, usually may infection. Ang isa ka common cause ni kay tungod nga gina-clip or nipper ni bala nga do gina very traumatic ito suok gid ang nipper sa kilid, so it can create infection and sometimes though
sala nga pagtubo sang kuko, and this can be very painful or sakit-sakit din siya. Next photo is called abnormal thickening of the nails, pero damo ni siya mga causes, no? Ang aton nga fungal infection can also cause abnormal thickening. Sometimes may ara man nga mga eczema, may amuni can thicken ang nail. Ang isa pagit nga cause of abnormal thickening is tawag ang sakit nga psoriasis. Okay, If may ara sila nail involvement, ang nails usually gadamol gid na siya. Or may cases na may mga pasyente nga apektado ang nails kag gadamol ang mga nails ng mga pasyente with psoriasis. Okay. Doc, excuse, ma-cut lang si mo, Doc, ha? Kayo na naton nga mag-resend sa imo liwat sang link, Doc, kay ma-end na ang session sa aton nga ginsend sa imo nga link before tayo Ay, sige, ma'am. start. Ma-continue kita, Doc, mabuya lang taanay sa importante nga pahibalo. Okay, sige na. Dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinungdan. 33 minutos ang nakaligad sa atak na sa alas 3 sa hapon. So padayon kita sa ating discussion diri sa Dr. Bombo upod kaya Doc Nina Gray sa piyak nga linya. Doc, continue kita, Doc. So, the next slide kita. Okay, Doc. Okay. So, ang last naton nga slide para sa nail problems naton. So, we'll just wait lang. Okay. So, ang last na slide. So, after cinnamon. There we go. Okay. So, next slide natin sa mga nail problems. Ang unang nga photo, siyang wart or kulugo.
So this is a viral infection na pwede maka man sa lawas or pwede man sa mga ibang nga parte sang lawas, but ang isagid na common nga gakaapektuhan is ang aton kuko kag makalalaton ni siya because this is a viral infection. One common cause ni, for example, halin sa mga higko na mga equipment o nga ginagamit sa mga salon, if ever. Base, pwede man siya nga may nail or mga wart sa tupad sang kuko or sa aton panit sa tupad sang kuko tapos naglapta siya sa kuko. Ang next naman nga common nail problem, as explained but earlier, is ang psoriasis. So, ang psoriasis or psoriasis, sakit mo siya sa panit nga tungod may inflammation na pwede man makaapekto sa kuko. So, next slide please. So, sa aton mga common nail problems, ang isa is nail trauma or ang mga gakabunggo, gakaipit. Very common siya sa aton mga athlete or sport enthusiast, mga runners naton. And if for example, hindi ni siya maatindiran or matreat, if grabe gid ang aton trauma sa nail, pwede ni siya maka-lead to a serious bone infection nga ginatawag na osteomyelitis or inflammation sa mga bones, and of course kung mga amuni, mga bones ang infected or apektado, of course we always call or check or pa-check up sa orthopedic surgeon or sa mga ortho naton. Another common nail problem is the fungal infection sa kuko na nakita naton kung anong itsura kagina, na pwede halin sa infection sa tiil or sa panit sa tiil, tapos galapta or galabot sa aton nga kuko. And this is because of, or pwede ni siya malikawan sa paggamit sang limpyo nga medyas kada adlaw, hindi na basa or hamog na medyas. Kag of course dapat limpyo permi kag mala ang aton nga tiil antes naton magsuksok sang aton na mga shoes or footwear. Next slide please. So in summary sa aton nga mga skin, hair, kag nails, ang insakto nga pag-atipan sa panit, buhok kag kuko, importante hindi lang tungod nga para pagwapa lang, pero para man sa iya nga function nga para mas tapos of course sa protection nga ginahatag sa aton nga panit, kuko kag buhok sa aton lawas. Importante man nga mabal-an ang mga common naton nga mga sakit sa panit, buhok kag kuko para mabal-an kung paano naton malikawan. And of course, sa aton nga man nga resistensya or sa aton nga health, no? Pero kung mabalaan naton ang mga problema, of course, kinahanglan gid magpakonsulta sa general doctor or better, a board-certified dermatologist sa pag-insakto nga pag-check, pag-assess, kag pagpulong. So, ang pagbulong nga do mga self-medication, most often, mas gahatag sang mas nga ginapalain imbes nga ginasolusyonan siya. So, dapat likawan gud na siya nga habit naton. Kag ang aton nga healthy skin, hair, and nails are important sa aton nga sense of well-being, and also it is a sign of good health if we have our healthy skin, hair, and nails. So, ang next few slides are just acknowledgement lang ma'am sa mga accredited naton na mga institutions for training diri sa Philippines, kagang ang mga dermatologists that help with this slide para sa amon campaign sa bilog na Pilipinas to help with the skin, hair, and nails. Yes, okay ma'am. Thank you. Ma'am, sa doc sa aton nga since nga isa man sa goal sa aton nga campaign is ang paghatag sang insakto nga impormasyon sa aton nga mga kauturan, since nga nakaibalo man kita nga may mga impormasyon man kung kaisa ka nagalapta sa online nga ang amon nga product is ano ni siya ng effective para sa, for example, sa mga rashes sa aton nga
kamot o kung sa may aton man kung diin man nga bahin sa aton nga panit kay kabalo kita ma'am Doc nga ang dako gid nga organ sa aton nga body is ang aton nga panit. So Doc, is it advisable nga magbakal na lang kita sa mga gina-promote nga products kay kumo nga effective siya? They claim nga effective siya. Not all the time actually. If anything, ang pinaka-importante or ang per me kung advice sa mga patients ko, use mild product for na it doesn't have to be all the time nga gin advertise or ano sa mga artista, hindi na amo na effective na tanan because ang kada tao lain ang response niya sa mga products, skincare products or any na mga bulong. That's why depende na siya sa skin type sang patient, sang person, whether or not it will be okay or naami ang effect. So usually amo na gina-assess na namon sa mga patients namon kung ano ang best products for the skin type of each patient that will give better result sa kada pasyente. Sa aton naman nga scalp, sa aton nga anit. May kung kaisa ang aton nga problem, Doc, is ang dandruff nga ga-flakes na siya baladok nang kun ano ang pwede naton nga himuon bilang home remedy or first aid sa amo ni nga problema sa aton nga mga kauturan, Doc. Kay kalabanan ang cause kung kaisa is syempre number 1 ang stress kag ang siguro ano pa gid, Doc, ang pwede naton nga i-advise sa aton nga mga kauturan, Doc, especially sa mga nagapamati nga yara na bala sila, Doc, sa mga far-flung areas, Doc, nga medyo malayo sila mga makakuha sang help sa or makakadto sa mga clinic, sa mga board-certified dermatologist. If, for example, so dandruff is a infection or is an overgrowth of fungus or fungal element sa aton scalp na pwede man na siya sa aton nga dughan, likod, kag sa buya naton. Since it is a fungus that is growing or overgrowth, ang isa nga naton makita nga mahimo if for example hindi pa makapa-check up is to use antifungal product in the sense na ang isa is the ketoconazole shampoo. So, ang ketoconazole shampoo, so ara na siya sometimes sa mga sari-sari store, common na siya nga shampoo. So, amo nang pwede magamit. Hindi man siya kilanlan every day. Biskan every other day, ipatinir na ang shampoo sa aton anit, sa scalp, mga pila ka minuto, antes bunlawan. Tapos, ibulos-bulos siya with a milder shampoo to properly care for the hair. Amo na siya ang isa ka reason nga kilanlan man ta maligo, for example daily or ma-wash ang atong scalp daily para hindi magdugang ang pagtubo sa mga fungal elements ni nga gapalala sang aton nga kaspa or dandruff. Speaking, Doc, sang paligo, ano ang best time nga magpaligo? Is it sa evening kay di ba nag-ano na tayo na babad na kita or dagwa na kita, so damo na ang damo na mga bacteria or madamo na nga mga higko sa aton nga buhok. So ang advisable is gabi nga magpaligo, Doc, para nga malimpyuhan ang aton nga buhok. Depende man actually sa activities ng mga tao, no? So yes, in that sense, yes, after everything, natapos ng adlaw, okay, gid na para limpyo antes ka maghigda sa imo nga kama, sa ulunan, nga limpyo kag mala na ang scalp, so yes. But depende gid sa mga activities ng each person. For example, night shift siya, may ma-workout siya sa aga, so maligo siya after sa workout. But ang importante is when regular nga paglimpyo sang aton nga scalp and hair para to avoid infections, fungal overgrowth, and para maatipan kag halong ang aton
hair. So it really depends gid sa each person, pero hindi na siya nga dapat sa gabi gid or dapat sa aga. So it will depend on the activity of each person. In coconut oil kag ang aloe vera, paano siya makabulig sa pagmaayo sa o kon sa pag take good care sa aton nga buhok? Okay, so virgin coconut oil, it's a commonly available niya siya. It does have mga anti-inflammatory, antibacterial, antiviral, or antimicrobial properties. It can help moisturize the scalp. So, mga kiss amo na hot oil with the virgin coconut oil that can help with the hair protection. Si aloe vera naman, it's more of soothing siya. But sometimes, halong ta sa ginagamit naton nga aloe vera, kay pwede man tagyapon mag-react or duma-allergy with the aloe vera. Pwede na siya sometimes for hair loss, although do kulang or we need more studies on it. Do mga add-on na lang na siya. But though usually add-on na siya sa mga iba na treatment naton. Sa may hair, kadto naman bi kita dok sa may skin. May pamangkot lang ko dok kay aside to bala dok sa friend ko nga may ano siya sa iyang nails kay nagabusong siya damo pagid siya nagakatubuan sa bala dok mga ang iyang acne sa iyang pimples nang nagalapta na sa iyang likod, sa iyang dughan. Kag ano ang pwede himuon bilang treatment dok kay ano siya ng pregnant? Since dako gid nga factors ang punggod or acne breakout sa mga pregnant women because of the hormones during pregnancy. So because we can't use all the products because limitado lang, especially for the safety of the mom and the baby. Of course, it would be good to use mga milder products lang anay for this period. May ara man some kind of mga products like duga exfoliate but mild lang, like maybe look for salicylic acid na as a ingredient to help with the breakouts and clean properly the pores, or something with glycolic acid na do mild or low concentration para of course to lessen irritation or the risk of irritation man, because this is such a sensitive period of time. That's why do kung pwede milder products lang anay para to help with the breakout. But kinahanglan gid gyapon sang skincare routine nga very basic and very mild just to help with the breakout for the mommies or pregnant women nga gakapungguran po when they're pregnant. Yes, Doc. So, ano, Doc, ang imo ma-advise? Ano siya ng, may hot bath, kita kag may cold bath nga para nga ma-close ang pores. Sakto, Doc, no? Cold bath para sarado aton nga pores, kag ang warm naman siya para mag-open ang pores, Doc, no? Yes, that is correct. Actually, depende man sa timing. Ang iban, hot bath sila first, tapos sudden or cold bath right after, kado sunod-sunod. Kado they start off, kado labaab or warm na bath, para to do ka detox, or para do ka nami sa papatsyagon, and then para, ang iban, they just leave it at that, kado labaab lang gid ka tubig, para do mas relax. Sometimes, ang iban, right after gid nga ininit or labaab ang ginagamit, ang next would be do gina-close off, or ang last step nila would be tamaan ka tugnaw or do ka quick cold bath para it can also be do ka rejuvenating na sensation ang cold. Amo na do ga cold bath. Pero as for hindi, of course dapat hindi gid tamaan ka ininit. No nga, because that would be risk for burning naman. So labaab, that would be or room temperature. And then for the cold bath naman, of course hindi man taman kalaw. Yes, Doc. So,
Okay. So, okay dito sa skin, Doc, sa pamangkot. Dito ba ka Doc, sa may ingrown? Mostly, Doc, ano siya ang nang hindi siya advisable nga kuhaon na ang skin nga ginanipper to avoid ingrown. If for example, hindi man siya nga hindi kilanlan, hindi dapat pagkwaon. Kung infected na, mas nami siya na ma-clean ang area properly. Sometimes sa muna tangan betadine. But nami gid kung ang nipper na nga ginagamit to imo gid para do limpyo gid siya. And then for example, if may dugo or may ara nana, mas mayo gid mapa-check kay para matagaan sang sakto nga antibiotics. Kaya dapat do wala gid na bala ginalukit ang sa kilid sang kuko because it is a source of trauma or na pwede kasulod dira ang infection. So when there is already pain, paghubag or pagpula kag pagnana, that is a sign of infection sa aton kuko. So that's why kinahanglan sa matreat right away, malimpyuhan properly, kag mabulong right away para hindi siya maglakta. Yes, Doc. Thank you. So, Doc, ano ang imo nga mapanugyan sa aton nga mga kauturan kay especially ang haba mo gani ang proper skincare, proper hair and nail care, hindi lang ni siya pampag-aralan sa pampagwapa kay para man ni sa aton nga kaugalingon. So ano ang aton, Doc, nga mapanugyan sa aton nga mga kauturan? Okay, so ang aton nga skin, hair, and nails reflection na siya sang aton nga health, no? So for our skin, one thing that we can do nga sa adlaw-adlaw is of course gamit mild products kag ang paggamit sang sun protection, sunblock everyday gid. For our hair, we need to clean our hair regularly and of course hindi magamit sang tamaan katudo ng mga chemical or mga heat. And for our nails, make sure it's always clean and short, lessen or likawan lang ang paggamit sang mga tamaan kadamo nga polish and always use proper footwear, clean footwear and socks. And of course, practice a healthy lifestyle for better hair, skin, and nails. And if there's any problem sa aton nga panit, buhok kag kuko, damo gid kami di sa espesyalista na mga board certified dermatologist na always ready gid magbulig sa inyo para mabulong kamo sang insakto. Doc, Nina Gray, Doc, thank you sa pag-upod diri sa amon subong nga Domingo sa imo nga presentation kag sa imo man nga paghatag sa nagakaigo nga impormasyon kung paano ang insakto nga ang basic sa amlig sa aton nga panit, sa aton nga buhok kag sa aton nga kuko, Doc. So, Doc, diin gani ang imo nga clinic or kung base may mga kauturan kita nga luyag man nga mga nagapamati nga luyag nga magpa-check up sa imo kay nabatian diri sa Dr. Bombo nga may mga kag may mga concerns man sila nga gusto nila ipa-check sa imo, Doc. For sa check-up, ma'am, I do have mayroon ko sang Facebook page, ara da ako na schedule. Ang Facebook page ko is Grace Dermatology, Grey_S Dermatology para sa schedule, information, and I do post regularly sa mga information sa mga common skin problems, sa paggamit sa mga sunblock. So you can message me there for more information. I also have may araman ko, ma'am, clinic if ever sa Corazon Locsin kada Thursday sang aga. So pwede gid ko na makaduan for check-ups. Okay, Doc. So ang imo, Doc, nga mensahe antes kita magtapos? So maano lang ko dako nga pasalamat sa Bombo sa ini nga opportunity para mag-share sang skin, hair, and nails or ang pag-check nga pag-atipan kag paghalong. Kag ang akon lang mahambal is that
for your concerns, any concerns sa buhok, panit, kag kuko, kadtugid sa board certified dermatologist. Okay, Doc. Doc Nina, thank you so much sa pag-upod sa amon. Gid nga salamat kay Dr. Janina Gray o kang Dr. Nina Gray sa pagupod diri sa aton sa Dr. Bombo subong nga hapon sa paghatag sa mga informasyon nga kinahanglan man naton paano ang basics nga pag amlig sa aton nga kuko ang aton nga buhok kag ang aton nga panit. Kaya ang aton nga panit amo ni siya ang major nga part sa aton nga body nga kinahanglan man naton nga i-amligan nga hindi ma-infection amligan naton ina kay kag ang aton man nga kuko importante man nga aton nga halungan ang aton nga kuko kay sa nahambal kanini Doc Ray kaina nga kun worst scenario nga kung mapabayaan naton kay mahambal kita nga ang nag man lang niya nang kung kaisa complacent naman kita nga tiabi naton okay lang. So ang mayara galit na yang worst nga effect sa aton nga health sa aton nga ikayong lawa. So kinahanglan gid nga iamligan naton ang aton nga kuko, ang aton nga makalikaw kita sa mga infection kay ang amo na gani nga ang isa man nga makita sa aton kuko ang indikasyon man sa aton nga sitwasyon sa aton nga ikaayong lawas. So kung kaya kag posible nga para ma-confirm kag makakuha kita sa proper diagnosis, pa-check kita sa general doctor or sa mga board certified dermatologist. So likawan naton ang pag self-medicate kay kun kaysa hindi gani kung hindi lang gani kun kaysa kay kalabanan sa masami gid nagakatabo nga ang self-medication nagapalala lang sa aton nga mga ginabatsyag. So kinahanglan naton nga may mga government doctors man kita may mga government hospitals nga nagahatag sa free check-up sa aton nga mga kauturan para nga mabalaan naton kung ano ang sitwasyon sa aton nga ikayong lawas. So kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa subong hapon sa Dr. Bombo kabay pa nga nakahatag kita sa mga mapinuslanon nga impormasyon nga makabulig man sa inyo kag para sa pagpabilin nga maayo ang aton nga ikayong lawas. So petsa 31 kita sa bulan sang Agosto, ulihi nga adlaw, ulihi nga Domingo sa bulan sang Agosto. Bulan na kita sang Setyembre. Ti matika naman ni sa aton nga si tito naton nga chan sa aton nga mga social media walls ara na gani tika na siya gani tibuas may mapatukalan naman sinisang Christmas song. So kabay pa nga maayo lang ang aton nga sitwasyon, halungan naton ang aton nga ikayong lawas kay para nga maayo lang ang aton nga pagginawi kag makapangita kita sa aton nga mga kinawala sa maayo lang nga lawas. So impunto alas 4 na ang oras diri ang takna sa hapon. So kulabos na aton nga tiyempo. So liwat ini ang inyong alagad, Bombo Glory Faith El Shario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmala sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-balak mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan.
nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo.
Kunyara ka naman sa direct sun, magamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piz, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Orasan nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 or 13 minutos na nakalabay sa na nga lasa 4 sa hapon. Welcome mga kabombo. Isa na mga edisyon sa Platuntunan na Bombo Report sa Sunday edition. Katapos ng edisyon sa Platuntunan sa niadlaw sa Domingo, petsa 31 na kitakaronya sa bulan sa Agosto. Katapos sa niadlaw sa ikawalong bulan sa tuig 2025. Sa kamaulanon nga kapunanon karon diri sa Bacolod kag pilaya kabahin sa nga probinsya sa Negros Occidental. Magatupaan nga medyo madamo-damo nga ulan sila nga mga tinion diya sa siyudad sa Bacolod, na ligmata kita mga kabombo sinimula ano naton nga panahon. Of course, welcome ta mga sukay natin, mga kabombo natin sa Busangan Siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga nakatutok na karong live sa ating Facebook kag YouTube channel. Doon sa mga bahan sa Pilipinas, di yung bahan sa kalibutan, ila makita na, mabatian na ito palagi sa nga po si Platuntunan Bombo Reports sa Sunday edition. Asin naton, maulano naton palibot sa Siyudad sa Bacolod, mabasa aton dalanon, sa mga namaganiho sa maniho sa mga salakyan, medyo hinay-hinalan despite nga daw mahawan-hawan atong dalanon. Basta mo ni mag-ululan, medyo keep safe kita na sa maniho sa aton nga masalakyan, particularly sa mga driver naton sa motorsiklo, mga delivery driver naton, medyo pagar-pagara na sa pagpadalagan sa inyong motorsiklo. Kapon yung tagsan din Domingo sa hapon, Bombo Dennis Rubica. No, mga balita naman yung balita Tribolon. Balita ang aton gabot ang mod sining hapon. Una kita sa pila naton yung mga balita lokal sa may
Sitio Buog o kung Sitio Buog, Barangay Vistalegre, Banwas ng Ilog. Gin-report nga nagsaka naman kinang tubig dito sa dalan, bangod sa madamol-damol ulan kay inaiyasang kagahon. Samtang isa ka lalaki sa may Banwas ang Ilubaan ang patay matapos ini ang tiro. Kag of course, isa man niya ka lalaki nga nagamaniho sa iya sining motorsiklo. Ang ginboy man si kaboy matapos nga may bulbar sa aksidente. Okay, nasang kagahon da sa may highway sa may boundary iya sa Talisay kag syudad sang Bacolod. Kag makita karon na update na pinakalite sa aton kapulisan sa may syudad sa Talisay. Siling mga nasapuan nga bangkay, duwa ka mabangkay sa nga tinalikdan niya nga adlaw. Sa mga nagapauna natin yung mga balita nasyonal, balita iyo sa palibot sa ang pungsod, si Sinta Diaz nga suspensyon sa rice importation niya sa pungsod Pilipinas, sugdan na buwas nga adlaw Setyembre 1. Kag si Representative Leandro Liveste sa unang distrito sa Batangas naghangyo karon niya sa DPWH nga buligan ang pag-imbestigar sa mga flood control project sa iya sining nga distrito. Sa balita iya sa luwasang pungsod, balita international, Russian President Vladimir Putin kag Indian Prime Minister Modi nagpanguna karon sa ginahiwat nga Shanghai Cooperation Organization Summit dito sa China upod sa 8 ka iban pa nga mga Asian country leaders. Sa mga balita ang aton ni May Mayo na balita aton patpaton, balita aton gaan pagdamot sinihapon palagi si Platuntunan Bombo Reports Sunday edition. 18 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa hapon na kita na makabanano kay Boss na Setyembre 1 based sa executive order no ginpagwa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ginpirmahan sa nalikdan nga Sabado ining executive order number 93 nga nagamando na sa pag-untat for 6 days sa pag-import sa bugas na pasulod sa pungsod Pilipinas. Ining mando sila naton sang ligad pa ni gindisenyo kay tini ginrekomendari mo sa Department of Agriculture para kuno mapasaka ang presyo sa pagbakal sa mga humay sa mga mangunguma. Of course, na kung pasaka presyo sa pagbakal sa humay sa mga mangunguma, maulo alibantar ang aton mga rice producer, ang aton lang ang mga manguma, mga kabombo, o galing, kasi naton ti, sa bagay, by September, may ara naman ta harvest naman kita sa umay, so, hindi maapektuhan naton nga stocks, aton nga consumption needs, sa nga bugas naton, di sa pungsod Pilipinas. Kaya 6 days mo na mo. Hasta mo na ni September, October, hasta mo na ni November. Katapusan sa November, ang importasyon, balalo pag December, ang demand naman grabe. Subong, magiging subong kayo nagbulo barato ang presyo sa bugas. Sa merkado, bulo barato na. Hindi sa una, siling kamahal. Mayaraan na opsyon nato, siling kamakauturan sa pagpili sa presyo sa bugas. Kaya sa nagligad, tiyan mo gina problema, ang mga manguma sa humay, panganduhoy, nagakasubo, bangod sa kabarato, sang presyo, sang humay ginabakal sa ila. Sino yung mga rice traders, yung mga kapitalista, nga mo nang nagapamakal sa mga humay, tapos galingon, convert ng bugas na, pagwa sa merkado, tumana kamahal. So, ang mga manguma na ton sa umay, gakapirde, wala ginansya, gakautangan pa, pero nung mga bintauso na ton nga mga traders, amo niya nagaginansya.
Bako pila kasos, baklo mo 13 pesos ang kilo sang humay sa mga manguma. Tapos siya, ipagaling mo, dalaw mo sa imong rice mill, pagwaya sa rice mill mo, tagalumapo ng presyo. Pag-abot sa merkado, o patungan pagid, mahal-mahal na sa presyo ng bugas. Amunin kun ka, may mga nagkanabo ng rice importation to augment sang supply ng bugas sa merkado naton. Tigaling, biskan may importation, rice importation daw, ay manggid nagnubo sing dako. Pila malang ka, tamo piso ang ginubo sa presyo sang commercial rice sa aton siling nga mga merkado. Kasi lingkod yung mga trader naton, mga rice trader naton, ang mga ginansya mo. Kaluoy sa mga umuma naton. Kita nga mga end user, kita nga Pilipino, kita pigado Pilipino nga nagkaon sa bugas, 3 kabises kaon, nagatigang sa bugas, nagkaon sa kanon 3 kabises tag-second daw mo makaluoy kay kamahal na sing presyo. Pro na yung mga negosyante, mga rice traders, amo na yung naggaganar. Kaya ti, kung lagko sila yung mga negosyante, stakon nila ng bugas, tapos pagka kulang sa supply sa merkado, pagawin na mahal ng presyo. Ginamanipular, manipulate ng stocks, para madiktahan ng presyo. O ti, dako ang ginansya nila. Tika lang daw, yung limihimong gobyerno ta. To stop importation after 6 days, matabo. Abo na pabangkot. Kasi magsaka naman ang presyo ng bugas. Kaya ti, locally, guro nationwide, kinano, gawin natin mag-import ng bugas. Bangod sa ang supply nato, nagamay na gidman, production nato sa Pilipinas, nagamay na gidman, kaya balaan naton for the past few years. Nagligyan na bibutang 10 years. Kadamo na sa aton nga mga rice field, hunumayan, mga agricultural areas, nga gin-convert na sa mga residential, gin-convert na sa commercial use, nga mga malagpan na itong humayan. Inahimo na mga subdivision, inahimo na mga commercial area. So nagabuhin ka na ito, nagagamay number of production na ito. Muna nga ginakulang na taguro sa actual nga number of metric tons of rice nga atong consumption. Ti obo nga aton nga National Food Authority, may harapan na sila sa ginatawag buffer stocks, good for pilar na, good for 45 days, 90 days sabi. After siya tiway na, may import naman kita. Pero kadamo sa bugas naton sa merkado. Damo sa bugas sa mga budiga, kaya natago mo lang ganyan, ginahord mo sa 20 uso natin ng mga negosyante para makontrol ang presyo sa bugas sa merkado. Na tumakoto na yung mga rice retailer, ti pila mo na nagabaligyan na bugas sa merkado ta, pila mo na ginansan naman, ginansan sa kada kilo, tabi piso. Ti sa kadlaw, pila ka sako mapaubos ni nadra, pumalang ginansan mo da. Pero ang mga dalagko na nga negosyante, amo ning dagko nga supplier, amo dalagko nga mga nagabudiga sa mga bugas nato, amo ning nagakwan, amo ning nagamagaranon pagid, kaya madiktahan ng presyo mo. Kita ya kaluoy. So ining pagsugod na buwas sang rice o suspension sang rice importation, galing kiti may maabot pa nagyapon. Kay prior pamanya pila ka bulan prior subsining September, buwas abi, ti may mga naktiya kontak ng rice importation, nga ibanti nakaabot naman parts and shipment, ay iban wala pa. So iban sinipa nga bulan maabot September. May mga abot pa nakit hindi mo naman niya makuan mo. Hindi mo naman na ma-stop kay ti part na sing early pa yung agreement, early pa yung agreement sang rice importation. So do kung ako magtanaw, hindi abot may epekto gid man tanawon tay. Kung may epekto gid man sa presyo sang bugas, kung may benepisyo gid man nga mahatag sa
mga manguma na to sa bugas. Kaya kung diri sa Negros Occidental, so parte sa mga nadamlag interview na to sa ating Department of Agriculture, di sa Negros Occidental, bastante man kita ya. Aton nga local supply, local production to sa ngumay, is bastante man ya para sa aton local consumption sa bugas. Why hindi problema? Po sa iban nga mga probinsya nga nagasalig lang niya sa bugas nga ginagasulod sa ilaman dali man sa mga probinsya, may ibang mga probinsya wala man niya tanong sa bugas mo, di ba? May iban may mga rehiyon nga wala man niya tanong sa bugas. Kung ano man na mag-abot ng supply sa bugas, ilate mo na. Amo na sila sa apektado. Kung magkulang o magdinit ang presyo o ang supply ng bugas. Kung muway kayo may local production, madasig tong pagsaka sa presyo. Kaya kung kulang ang supply, gamay ang supply kada ko ang demand, gataas ang presyo. Kaya ti makita sa mga bintahusong mga negosyante, ngari pataas ng presyo kaya kinano ng bugas. Bisan pila ng pasakata, mababakal sila ya. Makagat din sila. Kung ako Pilipino yan, bisan ko yung Sudan, basta may kanon lang makaon, okay na. Paghalin sa aga, pamahaw, pagagto panyaga, pagagabi panyapon, amo niyang ang bugas is ginakabiga staple food sang Pilipino. Kanon. Bisan wala na Sudan, may kanon lang kita mo ng isa ng mga tapasero naton sa kwano, sa sa mga sa mga senda, sa mga kampo. Ay, bisan wala na Sudan, bisan asin na yung ginamos, basta may kanon lang. Pakauna na sila kanon, bira tapas gapon. Pinaka-importante may kanon mo. Sa aton siniyang lamisa tag sa kadlaw, pamahaw panyaga panyapon. Kung masugda na buwas, ang pag-untat sa rice importation as base sa Scrib Order number 93, ngayon permanent Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, ang resulta sini kahit prior pa kung agin kung agin sinansang national government nga yung ang importation kaya hindi man kanong apektuhan kahit sugo makuha naman ta ma-harvest time naman kaya kisiling ko sa good for 60 days, good for 2 months, within that month may harvest kita. After sing harvest na ton, after November, after 60 days, nga temporary suspension sa rice importation. Masulod naman na imported. Okay. Paano yung nakuha na to, na-produce na to na ba? Nga bugas? For the September, October? To November, abe? Tiyara, nag-apon na sa merkado. Puti na ko makakompete, sang presyo sa import nato nga bugas. Kiti nga tingala mo nga imported nga bugas gani mas barato pa sa locally produce nato nga bugas. Dito import sa bugas sa then Vietnam, Thailand, napagid. Di sa mga kaiping naton nga Asian countries kita import sa bugas. Sa India bakal man ta. Import man ta, po mostly do Vietnam balag kag Thailand mo o Cambodia mo bayara man ta gruda. Dapat talaga bakal sa bugas nga sa una sila gani dili gatuon sa Pilipinas kung paano manguma o paano magtanom sa buhumay, paano mag-production sa humay. Po sa mga kita pa nagabakal sa ilang baliskan ng payano tabo sa aton. Nga nadulaan ng gana mga Pilipino nga manguma. Kaya ini mga nasyon na ito, hindi ginabaklan sa bugas mong, pareho man natin yung tropical countries mo. Ngayon, haboy mong liso sa prutas, at sa kasmanap, gawalikid mo, tubo na. Dawa mo natin ka-fertile, sinutan natin, kita yung production ta sa agrikultura, ito na purdo yaw. Daw na usmod, siguro something kulang sa atong gobyerno, paghatag suporta sa atong mga manguma sa umay. Kabalan sa mo sa abuno, pesticides, labor mo pa,
Tapos pagprodukto mo daw pangayoon sa mga dalok-dalok bentoso ng mga negosyante ang presyo sa humay. Ti why kakapugday iba nga manguma naton sa humay why na nga production hindi ta magtanom dason dason nga after sing harvest to kay perdita kakapoy ta ni gid makwan. May utang pa ta. Agyang ka pa peste, agyang pa baha. Ti why gid. Kulang ang suporta sa gobyerno sa aton nga agrikultura. Di sa bugas, di sa humay, sa iban pagid. Basta sa ato agriculture kulang gid. Agriculture-based country kita. Pro ang aton nga agriculture production nagtumbalay kumpara naton sa iba naton kaiping nga mga nasyon diri sa rehiyon sa Asya. Naunahan naman kita nila. After sinisang suspension sa rice importation, anong matabo? Balik naman kita. Sulod imported yung bugas. Kuha naman panampuay naman naton nga mangumas humay. Bangod mabutang naman sa alang-alang. Ang ila siniya nga production. Balanta naman mga umatong sumay, ate. Ang part ng ila sining nga cost of production, inutangan mo. Inutangan mo lang ni. Pagproduksyon, agyang kalamidad, agyang kapiste, ang produksyon mo gamay, ang utang mo kadako, perde ka pa. Pag nasun mo nga patanong naman, kita ka may diya to, kita ka nung naman, para makapatanong ko naman, another utang naman, di ba ano kumayo production mo pag next harvest season, makabayad kasi mo to nga mga naglabilin ng utangan, kung wala, pending naman ang utang So, bantayan tali, kung matuugid ban, nga ang paunta sa importation sa bugas is to increase sang presyo, sang buying price, sang humay. Sa aton nga mga mangumas humay naton, nagatanom sa bugas. O Tres Negros, diba lang naman, Southern Negros. Arada, mga humayan, alin sa Bago. Sitio Bago, makita mo na malagpad ng humayan sa humay. Pakadto nga ito, pasaka ka na. Munang area naton, doon sa 4th District. Sa iban, sa 5th 6 may mara, mga humay po ginagmay lang. Mostly gida, rin sa 4th District. Aradang mga malagpad at humayan. Talamnan sa humay. Sa Northern Negros, daw wala idyan Northern Negros, kikita da humayan mo. Ara, ginagmay na lang kikatama. Pung damo, gida rin sa area sa Bago. Aradang malagpad humayan, 4th District. Nagligad sa statement ni Sir Pedro Limpangog, ang presidente sa Fiancen, Federation of Irrigator Association ng Central Negros, nga nagpasalamat na sa ganito kay ining pagpuntat sa rice importation, makapataas naman sa presyo sa humay. Gabay pa nga purpose. So dapat hindi lang mauntat lang tadi. Di rin ta ma-stock perme sa untat na importation, after 2 bulan, balik naman. So temporaryo na nga mga solusyon. Temporaryo na nga mga nga mga bulong, ginapatuman sa ating gobyerno, para at least mulumpawan natin mga mangumas humay. So nga pangita diri sa aton nga mga manguma ang permanente nga solusyon. Kung paano mabuligan natin ang manguma sa humay sa ating gobyerno, kung paano mapataas ang presyo sa humay, ginabakal sa ila. Kasi naton kung gobyerno man bakal sa humay, pagi sa National Food Authority, pilagi ng puro sabi, sa NFA magbakal ka na, 15 pesos, dabos 17 pesos per kilo. Magamo na presyo. Hindi mo nagrababuhi aton mga uma sa humay. Sa abuno, daan, pilang sako sa abuno sa bong, 3,000 sobra, depende sa klase sa abuno.
Despite nga may mga intervention natong gobyerno pagi sa atong Department of Agriculture, di ba? Kita mo na may mga ginapanghatag ng mga farm implements, na may mga equipments na ginapanghatag sa mga asosasyon, this is not enough. Kung makabulig siya, para mapatinad ang produksyon, hindi pa gini bastante. Nga siling nato, balati, sige-sige na. Ang manamin atong produksyon, temporaryo lang yung mga solusyon. Number one, hindi ko dapat, mayara sila yasing bulig, or direct intervention, or butanta, mayara sila sing mga ginatawag nga kinahatag sa gobyerno. Presidente sa pag-provide sa abono. Sa mga umanaton, kaya mahal na sa abono mo. May mga subsidy dapat from the government. Nang masinula maganagan ang financial constraint. Maganagan ang financial needs sa ato ng mga uma. Kaya may ginatawag nga subsidiya gikan sa aton sini nga gobyerno. Di magamuna nga sini nga temporaryo lang niya mga bulig-bulig ni after sila why naman why told millions, hundreds of millions of pesos ang gina-provide man sa aton nga national government pagi sa aton sa Department of Agriculture nga ginahatag may mga farm equipments, okay, wala makabulig. Kung ano lang pinaka-need sa aton sila nga mga manguma, na buruas ni kuti ang subsidiya, sa gobyerno ta. Namin igurabi kung mga uma ka, parehistro ka to, kuhan ka ng asasyon ka mo, kwalifikado ka mga uma, tukod ka mo asasyon, tapos meron ka mo libreng abuno, gikan sa gobyerno, libre na yawan na bayad. Mati mabuhinan ang financial constraint sa mga manguma. Makaprodukto sila at least, maka-income sila kay nagnubo ang gasto nila. Nagnubo ang ilang production cost. Kay may arasing buno, libre. Kaya ginatag sila sa gobyerno. Kaya sabong niya, may araman ginagmay. Ang ginisip ko, nga basta. So gabay pa, ngayong pagsugod na buwas ang pagpauntat sa rice importation, magka-alibantar sa pagsinalayo, magka-buhin sa kabugaton sa ginalukdo, nga financial constraint sa aton nga mga mangunguma sa humay. Magtaas-taas din man ang presyo sang humay nga ginabakal sa ila mga kabombo. 38 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa hapon yung Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition. Magapanabalik, makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels sang sa mga tawo nga naga-consume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat kag 12 grams sang carbohydrates.
Ang tubo, Saccharum officinarum lin, o kon Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan, kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amugid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo, kundi ingid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Kag madami pa. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makitaan naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining-producing clouds. Kung flat, low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman, nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60%. Tulan po report sa Sunday edition. 46 minutos na nakalabay stock na nga alas 4 sa apro isa na kay breaking news ko tayo sa breaking news ato sining newsroom. Ibonta si Bombo Faith El Siario. Oy, si DPWH Secretary Manuel Bunuana resign sa konfirmasyon sa newsroom. Bombo Faith, mayong hapon gamin. Mayong hapon, Momo Dennis, nag-resign na sa pwesto si DPWH o Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuana. Ini ang ginkumpirma sa Presidential Communications Office subong nga Domingo. Momo Dennis, nga suno kay PCO Secretary Dave Gomez, ang ginbaton ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang resignation ni Bunuan epektibo buwas Momo Dennis Setyembre 1. Kagagin appoint ni Marcos si Transportation Secretary Vince Dizon bilang bagong secretary sang DPWH. Kagin manduan si Dizon nga magpatigayon sang full organizational sweep sa departamento. Bombo Dennis. Posible Bombo Faith may mga reorganization, may mga reshuffling? Yes, Bombo Dennis, kung madumduman ta, may 5 na ka mga matag-as nga opisyales sang DPWH nga ginuna, nga ginbalasa kahapon. Ang isa gani dire ang ginbalasa amo si Memaropa nga district engineer Bombo Dennis. So ang resignation ni Bunuan Bombo Dennis ini ang kasunod sa mga nagapadayon nga investigasyon sa anomalya nga flood control projects kung sa diin ginanduan man ni Marcos nga magpasa ang departamento sang listahan sa flood control projects nga nag-umpisa kag nakompleto na sa nagligad nga 3 ka tuig. Bombo Dennis, kumandum naman ta ini ang iya nga hambal sang State of the Nation address siya sang July. Bombo Dennis, amo nang iya nga ginadirekta kay sa DPWH. Pero kahapon bala Bombo Dennis, kumadumduman ta nagpagwa pa ni si Bunuan, si Secretary Bunuan sa statement sa social media page sa DPWH nga nagapanindugan siya nga hambal niya
hindi siya kuno mag-resign sa pwesto apisar sang lapnagon nga pagpanawagan sa iya nga mag-resign na kasunod sa mga ginaaligar irregularidad sa flood control projects. Pero pitik sintas Bombo Dennis amo na ni natabo. Ginbato na ni President Bongbong Marcos ang iya nga resignation kag epektibo buwas. Grabe ka nga pressure Bombo Faith mo kay ti si Pablo grabe ang kontrobersiya subong ha sidalom sa iyang liderato o siguro ti kurtesiya naman nga no Bombo Faith mo ting siguro ti napilitan naman sa na pressure sa mag-submit sa iyang resignation Bombo Faith. Yes, Bombo Dennis, courtesy niya na lang kay ti kung ikaw man bala nga amo na gani nga bala nga ti kay gapadayon naman lang gid ang investigasyon para na lang sa imong delikadesa ti ma-resign ka na lang gid Bombo Dennis kay ihatag na lang sa investigation body ang pag-imbestigar sa mga issues Bombo Dennis ti nagbahambal naman ganito sa iyang video message nga statement nga nasubuan man gid siya sa matuod lang sa idalom sang iyang administrasyon bilang pinuno sa DPWH amo ini ang nagakalatabo Bombo Dennis. Sige, bilo ta duga nga detalye no mga pilapag ka mga reaksyon ni pag-resign ni DPWH Secretary Bunuan. Salamat kay Bombo Faith. Yes, Bombo Dennis, ini ang breaking news nagikan diri sa Bombo Bacolod Newsroom. Ini si Bombo Glory Faith El Shario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Flash Report. Nabatay mo kabila konfirmasyon sining pag-resign no, ni DPWH Secretary Manuel Bunuan no, ginbaton way na pagpangduwa-duwa no. Ginbaton gilo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang resignation ni DPWH Secretary Bunuan effective was no, September 1 no, kay temporaryo kay designar ni Presidente Marcos si Transportation Secretary Vince Dizon nga pungkuan nanay ang DPWH no kag magpatuman sa ginatawag nga full organizational sweep sigon may kuan may pagbalasa may pagtinlo no may pag-reorganize na posible guro from the top no pag-silo pag-transfer sa mga matag-as nga opisyalis sa Department of Public Works and Highways. No, do una pa ganina na nakakasa pwesto si PNP Chief kuan mo, PNP Chief Torre. Ngiti, may naman nga una pa nakakasi Torre sa kabunuan nga dapat paglupok sining kontrobersiya sa mga flood control project, nag-resign sa dayon. So sinigi lang officially na gigopirma sa Malacanang nga ginbato na ng pusang presidente na ang resignation letter ni Bunuan as DPWH Secretary bulos temporarily si Transportation Secretary Vince Dizon. So kuno tani expectaron tani ang total ayan revamp no kati gin tasking ni presidente Marcos si Dizon to conduct some full organizational sweep kuno tani expectaron ang pagbalasa sa mga matag-as nga opisyalis sa aton sininga DPWH. Bako si kontrobersyal nga mga flood control project Bombo Mike no alaman nato no subong ang padayon nga investigasyon sa Senado Senate Blue Ribbon Committee amo ning mga kontraktor nga nagpagaga nagpadako sa ila tiyan nagpamanggad sa ila kagalingon sa mga proyekto sang DPWH particularmente ang natukiban nga mga flood control project ghost flood control project substandard nga mga flood control project wala matapos yung mga flood control project despite nga nakuha na nila ang pundo gikan sa aton sining nga gobyerno. Ti paano mo nabi mahimo? Of course,
with connivance sa mga matag-as nga opisyalis sa aton nga DPWH. Kung si Senador Marcolita pa, niyang meaning sa DPWH, kung ako yung hambal in the Department of Public Works and Highways. Ti ano? Sunod sa kay Senador Marcolita, ngang meaning sulong sang DPWH, dito pare, walang honest. Grabe na. Muna na meaning nga subong. Ginislan na Senador Marcolita, the Department of Public Works and Highways and DPWH, kunti, dito pare, walang honest. Muna na ako ng meaning niya. Hindi man tanan. Puti simple, makatanaw, taguro kati, hindi man ni magkalabo, ini mga ghost project, hindi man ni magkalabo, ini mga substandard nga mga proyekto. Kung wala sang kahimbon, gikan mismo sa mga opisyal sang Department of Public Works and Highway. Tisipaya ang mga kontraktor yung nagpamintaha, happy living, happy gulaki, waya kabatsyag sang baha. Ordinaryo nga Pilipino, amo nag-antos kabaylo, sang ilaya pagkamol, sang minilyon or binilyon ka pesos, nga ginansya kickback or cutting sa mga proyekto. Tiyabe din naman nila pestaro, ni mga kontraktor, pestaro na bis kinabaha nga lugar, unta ka nung batsagan nila, nga ulanan ka lang isa ka oras, baha na din imo balay. Ulanan ka lang tunga sa oras, ga danaw-danaw ng imo sining kwan, sulod si imo sining nga pulian. Hindi sila galistar sa mga high-end subdivision, may mga mansyon, wala yung ginabaha. Way kaubog sa baha, kaya tag 40 kabilog sa lakyan nila, pilian lang. Tag 20 bilog sa lakyan, pilian lang. Diba? Ang pangabuhi nila yan, terrible. Magastos niya sang tagpila kalibo ka pesos sa kalon, sa wala lang mo kay tindahan mo kwarta. Why na sila sing gastuhan sa ila kwarta? Tini kwarta sing pumuluyo. Kaya hindi man nila sila guro magdalag ko. Hindi man sila guro maka-amos ni kupit. Sa mga project, millions of pesos, kung wala sang bindisyon, kung wala sang kunaybans, kung wala sang paghimbon, sa mga opisyalis ng DPWH. Di ba? Di paano sila karoon nga, paano tali mo proba ko ng mga taga-DPWH sabi, hindi kahimbon, hindi mo na puprobahan nila nga kwan, nga pagpagwas ang pundo sila project, pagkain matapos, yung project ko, butaton na listahan, 30 bilya, baklo nyo, bakal nyo, pulo lang. Di ba? So, hindi pwede na. Hindi na sila magmalanggaranon. Kung wala man sang kahimbon, gikan sa DPWH. May lifestyle check. Di ba? Sa liga to, si Presidente Bibiyong po sa mga opisyalis ang Malacanang, okay, lifestyle check ta. Lifestyle check na niyo. Ang mga opisyalis ng DPWH, ang sababaw, gitla. Kung anong pag-aga nila. Grabe. May mga inside informer, kuya nga, may isa ko kilala, amigo ko nga nag-obra dito sa Manila. Ang iamo, isa ka opisyal sa DPWH sa distrito. Ay, ang salakyan niya kuno, gabi mo. Halin sa balay niya, kadto sa opisina mo ng iyang gamitong salakyan, pagpuli sa hapon, sa opisina, puli sa balay niya, pagwain naman na, pagkagabi ko ni makantulain naman salakyan gamiton. Grabe ko na yung salakyan mo. Kaggrabe do ka simple lang yan magasto. Nagpanyapon niya sa mga kwan mo, sa mga high-end ng mga restaurant. Si Paula, panyakaon ko daw sa mga high-end ng mga restaurant, pilang gastuhon mo. Patang tabi, pila man lang ang sweldo sang sa mga matag-as ng opisyalis sa DPWH nato, Central Office, pilang yung sweldo may kunta ka bulan. Kung
gabi-gabi makaon kay mo manyapon ka, manyaga ka, maka sa mga high-end nga hotel. Ha? Di ihan mo urot, sweldo mo na ako, sweldo mo lang ang nakwan, imo nga ginasiligan. Di, miyara ka ni kunyaga sponsor mo, ginapirmahan lang niya mo. Ha? Ang kaon, ng bill, napirmahan lang. Di mangkot, sino kabayad? Ha? Kasi sino gina-charge? Grabe. Ha? Di, gabay pa ining pag-resign ni Bunuan, ha? Mga lagyan ni, ha? Sa paglili, sang madalom pagidira. Ha? Sa aton nga DPWH, siling ko, base kun, ha? Damo pagid nga tao madalayig na dire. Ha? Sa sining, iskandalo karon, sa bagay, dugay na ni kakanabo. Subong lang ni na kuan abi nagaan gito pangod, no? Sang administrasyon ni Marcos kay subong niya taon ta do sobra-sobra na giniya, nga kinawatay dira sa mga proyekto, budget, sa National Department of Public Works and Highways, ti manugtapos subong ang tuig ini nga kuan, manugtapos ang 2025, di ba? May mga proyekto pa nga talapuson mo within 2025 kaya ang mga project sa DPWH for the year 2025 na punduhan na iya. Di manugsulod ta plus bong September na ara na kita sa mga third quarter, September, October, November, December, manugtapos ng third quarter sang tuig. Masulod sa fourth quarter. Okay, September is last month sang third quarter. Ti paubos na ning kwan ang mga project. Amo pag dapat lion kung mga project sa 2025 na tapos na. Pang Chikon, kon bala santo sa plano. Hindi substandard na implementar gid man. Kaysa 2026. Di ba subo manog budget hearing ang Senado? Para sa aton nga National Expenditure Program for 2026. Budget na to for 2026. Pila naman yan kabilyon ang nalista dire para sa mga project sa Department of Public Works and Highway. Munang pala ko naman, masadya ni ang palabuton nga hearing, budget hearing, especially sa Department of Public Works and Highway. Kung sila na ipapungkon, amo ni kadako budget no? Pila ka bilyon, di niya makanto. Masadya ni nga mainit nga debatihay naman sa Kongreso kung isa lang na ang DPWH mo sa presentar kag sa defense ng ila sining budget for 2026 mo dan lang kontrobersyal na. Matsagan ko ang budget sa 2022 until 2025 for DPWH project, mut kung sa aktual tunga gin man ang na-implementar, kaya kita mo, grabe. Amo sininta nga, grabe ng budgetanay sa flood control program, pugabaha gyapon. Pusingon wala ma-implementar ang programa, na-implementar man or na-implementar man kung di husto or di santo sa original nga plano, na-implementar man pero substandard implementasyon, agyan ka lang sing tubig baha, wasak, guba. Pagdason nga ulan, sulod ng tubig si panimalay, ang protection mo, wasak na mo, guba na. Di sila enjoy sang kwarta nga supposed to be ang presyo sa inyo sa lakyang gibakal, no? Napain pa na tayo ito para sa 50 kadupa sang dike or pika-pika or dike. Di ba? Grabe naman sa lakyan, no? Hindi man tanan ang natungdan lang mga kontraktor. Kaya di damo man niya di sa Negros, so para wala pa man niya may report nga may mga kontrobersyal, abi.
nga project sa DPWH, ang subong yati dito sa Luzon mo, tuon gyud ang kanyon to sa mga flood control project nila. Ti muna sila ton, in one way, ti may na, matagaan digwa, ang investigasyon, ang pagbalasa dira sa mga opisyalis sa Department of Public Works and Highway. Diba, si may mga masunod pa kuno nga mga opisyal sa DPWH nga mag-resign. Kay ari na sa lubong silang kanyon. May mga sunod pa nga mga hearing sa komitiba ni Senador Marcolita mo. Magluwas sa mga kontraktor, of course, patawag panigapon ng mga opisyalis sa DPWH. Ari na subong natuon ng kanyong sa ila. In hot seat subong ang opisyalis sang DPWH. Tiyambot, kung mo nag-resign na si Bunuan, hindi na siguro patawag, mapatawag pa niyan sa mga masunod ng mga hearings ng Senado. To give sang katagan, to clear up sa mga issue. Punamik yung si Diaguro, ang mga kontraktor, mo. Ikaw, kontraktor B, paano ka nakuha sa muna project? Masakit sure, kami ito na muna yun, engineer muna, ti ako niya kung nihatag di. Ti, pila da? Pila ginhatag mo to? Pila mo ginansya? Grabe, no? Hindi sila bastante sa okay na sa kontraktor ka, may ginansya gimang ka da. Kaya ti, bala naman, business siya mo, negosyo na. Baka ginansya gimang da, po, ini sobra-sobra na giniya. Sobra-sobra na niya ginansya. Di ba? Budgetan na kung anong budget ay proyekto. Iway na yan, dinusto. O tingko paano makakuha sing budget kung ay proyekto? Paano ma-release ang DPWH ang pundo? Kunti, may kahimbon, may kaopod, may conspirator, may conspiracy sa mga opisyalis ng DPWH. Kaya subong ti, sobra-sobra na gid, nabuko na, kung sino da maigo, ti tubangon, gabay pa, nga may makasuhan. Kasi natin, base hasta lang nagla sa investigasyon, hasta lang sa Senate Blue Ribbon Committee nga hearing, hasta lang siya sa mga tsadahay sa natin nga mga politiko, base pa ipal-ipal niya sa iba naton, at the end, wala man gyapon sa may pungutan sa ulo, wala man gyapon sa may makasuhan, di mga mo ng sistema, dating gawi. Ngaway man na, way makasuhan, wala imbestigar lang to, yati pataw-tawon ta, pagtahaw, paglain naman ti, dating gawi naman balik gyapon, ang kinuutay, ang kinawatay, o sang pundo sa mga proyekto. So, hindi na sa flood control, damo bala project ng DPWH. Nga tapat tanani ng mga project nila pang tanawon man kay damo sa mga projects nga overpriced, damo sa mga project na natapos na nga substandard, damo sa mga project nga sobra-sobra ang budget pro ang actual preparation sa project supposed to be amol na ang dapat magasto. So gabay pa. Sino ayan ang ibutang man? Tisibong si Dison, kuha na ni, temporary. Kaya transport secretary sa mo. May ibutang kaya permanente gida. Nga magkabalasa, magkabago, sang gawi, sang patakaran, sang sistema, dira sa Department of Public Works and Highways. Kung ano mo, doon na, ano na niya, doon na tradisyon na ni. Halin pa rin sa una, po subong sa ko, sobra-sobra na ni. Subong nga nagkatabo. Nga kinawatay dira sang budget sa mga proyekto.
10 minutos naklabay stock na alas 5 sa hapon. Balik siya brato doon. Kuwato ng mga report ni Bombo Denver Quijano. Ining aksidente kina self-inflict injury sa isa ka driver sa motor nga taga Silay. Ibawi ang sa kaboy matapos maksidente kina sing kagahon. Ang tiruhay man dira sa may syudad sang Banwa Sinuban. Biktima patay man. Kag pilapagid kay mga balita. Ilata nato ni Balona. Pagbalik siya pratuntunan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ukon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones ukon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones ukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 ka litro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 45 litros. Mag-install sang water-efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa dong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ika-3 nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa dong 19
1940s. For your information, ukon FYI, ang hiligay non-song nga Dandansoy, angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag Sama po siya po palagi siya Pratusunan Bombo Report sa Sunday edition. This time mga balita na natin po ni Bombo Denver Quijano, no? Ang kamatayon sa isa iyag driver sang motor ang taga-silay nga naibulbar sa aksidente kina sing kagahon dahil sa may highway, no, sa may boundary sang Talisay kag Bacolod, no, way kontra puti ambot ang investigasyon sa pulis, na nakabunggo tong motor niya sa kuan banin ng steel nga signboard, no, dira sa may boundary gid, no, kay dito nakaangkon sa fatal nga injury ang nasambit nga biktima, no, kagabi kung kapon shooting man sa may Hinubaan, patay man tong biktima, grabe, kag of course na ining update man no, sa Talisay, atong nasa Panado ka mabangkay, may pinaka-latest man ang aton kapulisan sa ilang ongoing karon nga investigasyon. Okay, pinapagid ka mga report, Ibalontas Patrol, po si kay Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, mayong hapon, kamin. Bombo Dennis, liton kita diri sa pinaka sa natabo nga aksidente diri sa bayan sa siyudad sang Bacolod. Nga kung sa diin patay sa motor rider matapos mabunggo sa isa ka steel post signage sa DPWH sa Dalan Lacson na street, Talisay Bacolod boundary kay nasang kagahon. Suno sa kay Police Major Elmer Budilla, ang hepe sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Ang driver ang ginkilala sa kay Juarez Teddy, lalaki ni siya kag residente sa Barangay Lantad, siyudad sang Talisay. Ginamanihon Silay, no? Barangay Lantad, siyudad sang Silay. Ginamanihon ni Teddy among XRM nga 125, halin ini siya sa sur nga bahin si Teddy kag posible nga papauli na ini sang naaksidente nga nabungguan niya ang isa ka steel post signage ang DPWH nga nagresulta sang iya nga kamatayon. Nakaagom sa nga gasgas sa narisari sang iya nga lawas kag may posibilidad nga ang ulo ni Teddy ang nabunggo sa isa ka steel post nga gintunahan sa nga kamatayon. Nakasuksok man sang helmet ang biktima kag ang lisensya sini ang hindi pa expired, apang ang motorsiklo ang medyo gamay lang ang gasgas. Dugang panibunilya nga may nakakita nga medyo madasig ang padalagan sa biktima kag padayon pang ilang nga investigasyon sa kabangdanan kung nga ini nabunggo sa signage sa dalanon. Kay tikong aton madunuman kagainas ang kaagahon nga nagainulan kag basa ang dalan, nga isa sa kinatulok nila nga wala na control ni Teddy ang iya nga manobela mo galing nga nabunggo ini siya sa isa dra ka signage sa Bombo Dennis. Pamantihan tang payagan ni Police Major Elmer Bonilla, ang head sang Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Kanina sang kagahon may isa ka traffic accident diri sa area sang boundary Bacolod Talisay. Kung siya din ang isa ka motorista, no, sunod sa aton nga pagpangusisa na nagabiyahe ni siya from south to north nga direction. So nakita sa aton investigador nga ini siya nabunggo sa signage ng DPWH diri sa boundary kung sa diin upod ang iya motor. So may skid mark pa niya kita da mga 7 meters away from sa lugar ba nga nabunggo dito sa pavement. Kag siguro mo ni kuntaan nga na nauptas kini kabuhi sang biktima.
So nakuha na may siya insigida sang punerarya dira sang Talisay na mismo kaginda na dito. Kay apan sa pag-responder sa aton nga medical team, wala na sang kabuhi ni siya ang biktima. So usually, wala naman yung ginadakala sa ambulansya sa ospital. Kay ti daw amo na yung protocol. So ang punerarya na niya nagdala sa sa ilang po na dito bumbog. So far, hindi pa naton mahibaluan kung ano yung trabaho sini. Kaya personal nga lang circumstantial lang iba na natin nang nakita sini nga residente ni siya sang barangay Lantad sa siyudad sang Talisay. Kaya ini siya nabase lamang ni siya sa sa driver's license sa kita sang sang aton nga investigador. So gito follow up naman kay base kung may nakita man bala sang family umagi sa social media kag sa mga media entities diri sa siyudad sa Bacolod. Kaga may baluan sang pamilya pero as of na daw ay pa namin nag-claim sa gihapon. Kumplito man siya bala, may helmet, ang iyang ang iyang license is hindi man expire siguro base kay tigagahon bala. Wala kabalo sa mga circumstansya kung natuyo o kung anong rason pero suno dira sa may nakakita, medyo diro dasig tunong lagan. So, basta may kadasigon lang ang dalagan sang nakakita sa biktima. Siguro base kung hindi niya makontrol ang iyang pagdalagan, kaya kabalo ka makita nato do basaan ang dalan kay kagina nagululan. So may mga gasgas ang iyalawas, kay kumo nga nakita mo naman nga signage sa nabunggo bala nga. Base ko ng iyabla ulo na lampo sa sa tubo sa signage. So base man kabangdanan nga dulaan ni kabuhi ang biktima. So invest man ni siya actually kay ti self-inflict man ni wala naman nato nakita nga yung iban nga mga circumstansya other than self-inflict kay ti makita sa aton nga investigador nga why man sa ibang nabunggo o kung sa gairan siya. Bombon din sa batong payag ni Police Major Elmer Bonilla ang hepe sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office regarding sa isa ka self-reflected nga aksidente nga natabo gina sa Lacson Street, boundary sang Talisay, Bacolod, Momodenis. Yes, kagkay natin kagkan mo din ba mablumas ko ulan, no? Base to isa na sa mga rason kay kung danlong dalan dasiglagan mo way ka makontrol, no? Ti way to kontra, no? Galing kita mo na, no? Siguro may mga circumstansya at kabalo kung ano giman sa likod sini nga ti nagdirekso ti ang ang motor ng aksidente kag saya dito mapa daw kan tubo ni dan bumo Denver still sa ang tiil sing kwan mo sing signage ng DPWH ha daw dito gisa nagtupa na yon sa dalom gid na daw nagtiko pati ko ning tubo kay dito guro bumunggo motor niya kay siyempre basta lumampos ang ulo bla sa kwan sa gutter. Yes, Momodenis, isa sa ginatulok sa kapulisan sa konsini sa rason kung nga ini siya napatay Momodenis. Momodenis, liton kita sa natabo man nga shooting incident sa bahin sa nga banwa sang Binalbagan, no? Nga kung sa diin nga may involvado diri ang mag-amay nga ti may aring ni sila nga napatay nga kung sa diin ilang man ni kaupod sa ilimnan Momodenis kago ini siya natabo sa may bahin sa barangay o kung Purok 12 Barangay Asia, Banwasang Inubaan. Banwasang Inubaan. Nga kung sa diin ang mga sospensado ang ginkilala ka si Jesse Arbillo, 48 anyos, kag si Jason Arbillo, 23 anyos. Nga kung sa diin ang ila sila nga napatay, amo si Ronald Gomez, 37 anyos ini siya. Nga kung sa diin sang sila ini nga nagkadto nga nagalingaw-lingaw nga naginom-inom bala sa area dira sa ila sini nga abyan nga samtang ini sila nga nagainom-inom nga may ara sila sa nga may ara nga wala pag initsindianay kay bawod nga nakainom na may ara sa nga kinigamo pa nga natabo kay ti tugas sa nakainom kay di man gini sila related or di man sila mayugid bala kilalay base bala abyan or kilala na lang ini sang
celebrar dira, invite bala mga friends friends of friends bala mo Dennis nga gamotong rason nga kun nga pag may natabo nga tiro no gamit ang kalibre 45 igo sa dugan ang naagom sini ni Ronald Gomez kag tatlo gid ang nakaagom sining tiro lutangon patay man ining ang biktima Bombo Dennis. Ang mga suspect niya ni magamay? Magamay ang Okay. suspect sa Bombo Dennis nga unsa diin una nga nagdalaga ng amay kagiti ang sa padayon nga investigasyon sa Ginubaan Municipal Police Station nga ang bata gid mo sini ang nakatiro no kagti wala man nag-expect nga may armas luthang ini ang mga sospetsado. Pamatian ta ang payagan ni Police Major Jenic Bermudez ang hepe sa Ginubaan Municipal Police Station. Bali, natabo ni kagabi, alas 7, pero report nila mga alas 11 na. So, nag-responde kami dito, kay grabe na ulan, kaglayo, mga 22 kilometers from the station. Tapos mga hindi malabot, ang 7 kilometers, hindi malabot sang Salakyan. So, naglakad pa kami. Kagkaulan. So, pagkakuan namon, ang naaptan na lang namon na ang bata sang napatay, ang natiruhan, kag ang tagiya sang balay kung diin na may birthday. Ito pa sa pag-imbestigar namon, nag-ininong na diining napatay, ang tagiya sang panimalay, kag ang mga bisita niya. Tapos ining napatay, nag-inom sila nagsuyay may naglalisay lang kuan gulpi na lang naglalisay. Gali ining aton isa ka suspect may pusil. So sige na nga kuan pero ang kuan hindi una ang isang una nga na investigasyon according ligin tiro direkta. Pero sang ulihin na kaliyaw nag-inaway gali ini ang hindi wala labot ang napatay, ang ginawa ang ibang na bisita. Tapos, nagipunggan, nagdalaga ng isa na bisita, inlagas. Paglagas, wala naptan, nagbalik ang kontak. Kagang napaginitan niya ang ining apon biktima. Okay. Hindi. Ang biktima ya bisita man. Okay. Magkakaano-ano ni sila tanan, sir? Wala ang suspect lang ang banda uli lang natin na paraan. Ang suspect nga nila bali mag-amay. Mag-amay sa mag-amay bali duwa ni gilang suspect, sir. Duwa ang suspect pero isa sa ilang naniro. Oo, sino niya nagtiro, ang yabata o nangamay? Ang yabata. Okay, mga taga diin ni sila, sir, kag nadakpan ng suspect. Bali, gindakop namon sa piyak ng barangay kagina, inilahapon. Kaya ang una gindakop namon sa gina ka-aga, amo tong ginambal kong nagdalagan. Okay. Kaya pagdalagan niya, abi namon kay nagdalagan ng palagyo, siya ang isa ka suspect. So, pero nagluntad sa kagina-aga, nagpalapit sa amon dito kay kami ni Kapitan. Ginaklear niya ang ngalan niya. Pero siyempre, nag-investigar pa kami anay, Mayo. Di ko agad naman siya. Kay gitreat naman siya as suspect ko. Tapos siyempre, wala man siguro suspect nga nagtalang ako kundi ma-deny siya. That's why mo nang sang uli, may nagabot nga ibang pamilya sang napatay. Kag mismo ang mga tao natungdan dito sa may natabuan, kandin tudlo ini ang mag-ama. Okay. So, anong subong ang sitwasyon, ang ining nadakop namon sang aga, siya ang maging isa ka witness namon. Okay. Kamusta sini anong gingamit nila nga armas lutang, sir? 45 ang nakuha namon kagabi. Ano ni trabaho nila, sir? Why forma ko man eh. Okay. So, sa diining igo sa nga biktima? Sa dugan. Tatlo kabilog. Ang visible man nakita. So, ano nga kaso ang ipasaka sinisila, sir? Was i-inquest namon sila base murder. Sige. Yes, Bombo Dennis, matong payagan ni Police Major Jenic Bermudez, hepe sa Ginubaan Municipal Police Station regarding sa shooting incident kanatabo sa area of responsibility.
Ano update sa Talisay, Bombo Denver? Na may confirmation na sa gender tutong isa sa mga duwa ka na sa puwan? Yes, Bombo Dennis, sunod sa Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang hepe sa Talisay PNP, nga sa karon ginahulat pa sa gihapon nila ang resulta sa postmortem examination kay agin kakibot siya sini kay abi niya nga subong nga adlaw nga magwa ng resulta apang ti hulaton gid nila kay para makonfirma nga ini ang ginalantaw niya nga babayi ang isa sinisan na sa puwan patay nga nagakaagnas na sa may bahin sa nga barangay Dos Hermanas, syudad sa nga Talisay. Wala pa sa gyapon sang pamilya nga nagpalapit sa estasyon agud nga mag-claim sang ining nga duwa ka mga bangkay kay ginalantaw niya nga hindi taga syudad sang Talisay ining nasapuan nga duwa ka nagakaagnas nga bangkay kag padayon sa gihapon ang ila sini nga panawagan sa mga himata nga nadulaan sini sang ilang nga pamilya nga pwede gid sila nga mag-angot sa Talisay PNP para mahatagan na sa nga disente nga lubong kag at least hindi bla siling magalaom pa ang pamilya sang nagala-missing sini nga buhi pa ini ang duwa Bombo Dennis. Pamatian ta ang pahayagan ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang hepe sa Talisay PNP. Yung sa update niya sa ating investigation, yung isa sa sa cadaver na na-recover natin ay babae. Yung may sling bag tapos may damit ay babae. Then yung nakaubad na upper garments niya ay lalaki. Okay. Sir, so far wala pang claimant ng mga cadaver, wala pang nagpapakilalang mga relatives, family members na pumunta sa station. Okay. So, yes. ang resulta ng postmortem, sir, kamusta? Wala pa. Hindi pa ako pwedeng mag-salita hanggat wala tayong official document. Okay, kailan po malalabas yung resulta, sir? Siguro somehow bukas baka meron tayong postmortem. Okay. And then, sir, dyan po sa Dos Hermanas, meron po bang nabalitaan na missing na mga person? Actually, wala tayong missing persons dito sa Talisay. Particularly sa Talisay, wala. Ewan namin sa ibang city, baka sa ibang municipality may missing persons. As of now, negative pa yung report. Okay. Yes. Hindi ito taga-Talisay. Okay. So, sir, na-recover yung? Babae nga yung isa at may under advanced stage of decomposition na eh. Kaya talagang yung identity hindi talaga natin malaman. Oo. Sir, nanawagan po kami sa lahat po ng ating mga kababayan. Kung meron po kayong relatives, kapamilya, kaibigan, kakilala na missing person, kung baka sakali po tayo, baka kakilala natin yung mga cadaver na recover natin dito sa may barangay Dos Hermanas. Kapag po magkaroon na tayo ng lead, magkaroon tayo ng identification po ng mga cadaver. Sa latest investigation, kaginolat pang resulta sa postmortem examination para ma-identify na ang duwa ka kadaver nga nagakaagnas nga nakitaan sa barangay Dos Hermanas, syudad sang Talisay. Sige, salamat Bombo Denver. Yes, Bombo Dennis, mga kabombo, ini si Bombo Denver Giano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kit Bombo Denver kaya sa mga detalye sa mga balita dolong ni Bombo Denver siningapon Di magpalagad siya pratuntunan na Bombo Report sa Sunday edition. Lala na tiyempo naton, sambay na kamo sa masunod nga aton nga programa ang Pamilya Karon, of course ang Lasais Karon sa mga balita na nga natipon sang Bombo Radio Bacolod. Inyolagad, Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Petition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag.
Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang Seychelles nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibalo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang Seychelles nga Batad. Ang Batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells kinagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wise. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon?
Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lamang ang aking ibigin, Ang pamilya karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon ninyo Uto de Gabian sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ginatamyaw ko man ang tanan naton mga kauturan nga mga maukod nga tagpalamati, nga sa subong nagahulat na sa atubang sang ilang mga radyo sa pagpamati sining aton programa. Ginatamyaw man naton sa isa ka maayo nga hapon kag malaypayan nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan diri sa aton programa. Ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sing aton programa. Sa mga pamilya nga nagatipon sa buong hapon sa atubang sang ila radyo sa pagpamati sa aton sa paghulat sing aton programa Ang Pamilya Karon. Sa mga nagapaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions pagi sa text messages kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming kabay nga yara kapatanan sa maayong lawas kag nagapadayon nga nakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naman naton ang aton masinadyahon kag mapisan kag aton regular kag always available nga manuglay sa kahanginan nga si Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Hilvitia Heights, Bacolod City. Mayong hapon naman, Father Francis. Mayong hapon, Sister Mercy. Kag sumaman sa tanan nato na tagpalamati, ari na kita subong sa atong programa Liwat Ang Pamilya Karon. Tulad sang kinaandan, po naton Sister Mercy, ang atong partner, suman sa kay Ray, ang atong technician sa atong programa, kag salamat gid sa ang inyo sa gyapon nga way untat nga pagsuporta sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Father Francis, sa atong tagsulat sa bunga hapon, nagapatawag lang sa ngalan nga Nilo. Si Nilo magasaysay sa aton siya nga problema sa kabuhi. Gani iampon naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang maintensyon sa iya pamilya, kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Nilo, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayo sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sining amon utod nga si Nilo. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga ginakinahanglan sa siningation. Ginoo tuburan sang himpit nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya. Dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya, agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tagsa ka pamilya, sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Nilo sang iyang palaligban, kay nagakinahanglan siya sang bulig, apang nahuya siya mangayo sa iyang mga utod, nga iya ginbuligan sadto. Pagkatapos ng pagsaysay ni Nilo sa iyang problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawgal ako sa ngalan nga Nilo, nagapanuigon sang 40 anyos, kag wala sang asawa. 3 kami kamag-utod, kag 10 lalaki. Ako ang kamagulangan. 23 anyos pa lang ako sadto, sang napatay ang amon mga ginikanan sa aksidente. Gani bilang magulang, ako nang nagtinguha nga mapakaon,
kag mapaeskwela ang akong duha ka manghod. Ginpadayon ko ang pagsagod sang baboy kag karbaw nga ginbili nila ni tatay, kag ako man ang nagtalaoma sa tunga sa ektarya nga humayan. Sa malipot nga hambal, Padre, napatapos kong duha ko ka mga manghod. Ang isa maestro na, kag may asawa na ini kag duha ka anak. Ang isa ato sa Davao sa lugar sang asawa. Kag tungod automotive sini ang natapos, nagpatindog siya sang shop didto. Kag ako naman iya, wala na makapangasawa. Naglaon ako, Padre, tungod sa pag-atipan ko sang akon mga manghod. Ang problema ko subong, Padre, nakaangkon ako sang balatian. Kag hindi ko mapabulong nga akon kaugalingon, tungod wala naman ako sa magamit nga kasapatan, agod ipabulong ini sa doktor, kay puno man ako sang kautangan. Anay kay ako na ang nagapangayo sang bulig sa ila, daw hindi pa sila magbulig sa akon. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Nilo, uti, nakatawag ka sa mga manghod mo? Nga mangayo ka sang bulig sa ila? Wan, Chay, nauya ko. Ay nga mahuya ka. Kay ikaw man ang nagpatapos sa ila. Dapat balik doon kanila. Halin sa magbiya diri sila sa balay, wala na sila makabalik diri. Kung saan man na sila makatawag, base bala kung sako lang sila haw. May number ka man da nila. Tawgi sila. Kinahanglan nga mabulong na inang mga bukol-bukol nga nagtubo sa lawas mo. Kay siling sang doktor, delikado kuno ina. O Chaya. Ote, kamusta na Nilo? Nakontak mo ng mga manghod mo? O Chay, si Elton, hindi makahatag kaya to sa asawa na yung tanan nga sweldo. Kinahanglan man kuno nila. Si Jeff naman iya, malisensya lang kuno siya sa asawa. Kay basi kuno kon mangakig. Kung gusto nila, bisan hindi na sila maghambal sa asawa nila, makahatag na sila. Galing kay pariyogid sila nga nahadlok sa asawa nila mo. Anay kay nakatapos na sila. Doon nagtalikod na sila sa higko nila. Ginbilinan ka pa sang utang. Nga asta subong, nagapamayad ka pa imo ya. Pagkatapos nila eskwela, nagpanglangasawa man sila dayon. Obligaha sila. Katungdanan nila, kay ikaw ang nagbatiti sa ila. Daw ginako sang akon kahuya, Chay. Hindi ako maluyag nga may ihambal sila sa akon. Kadamo sa mga bukol-bukol nga nagtululubo sa akon lawas. Butang nga nahuya ko nga magpalapit sa mga babae. Kag amoy ng rason nga wala ako makapangasawa. Kag maayo lang gani, kay ara pa nga akon tiya nga among nagabulig sa akon. Sa sitwasyon ko subong, Padre, kinahanglan ko gintani ang bulig sa mga manghod ko. Apang hindi ko man sila mapilit. Ano palang himuon ko, Padre? Obligasyon ginbala nila nga buligan ako. Kay ako man ang nagbulig sa ila para nga makatapos sila. Kag paano ko iniihambal sa ila, Padre, nga hindi man maglain ang ila buot? Laygay man ako. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat sa paghatag mo sang kabuhi sining akon sulat. Ang tagpadala, Nilo. Labing hinigugma nga mga kauturan, nagapanamiyaw ako sa tanan nga mga laon. Tanan nga mga utod o kon mga tiya nga sa diin nagapangabudlay para sa ilang mga hinablos, para sa ilang nga mga utod, kag pagkatapos gin pa eskwela, gintagaan sa maayo nga pangabuhi, apang hindi na makahibalo magbalikid. Antes ako magpadayon sini, kay sinilo ang aton ginpili subong 40 anyos laon. No? Laon. Kung sa iban pa nga basiling, kung babae pa, prusin delight.
no? Laon. Kadamo sa mga eksperyensya naton nga pareho sining eksperyensya subong ni Nilo bangod sang iyang sang iyang dedikasyon sa iya duha ka utod bangod na ilo na sila kag siya ang kamagulangan, siya nagatipan sang ilang nga duta, mga kasapatan, tanan-tanan, siya nagpa-eskwela sang duha niya ka utod, ginpakaon, tanan-tanan nga pribilehiyo kag sang ulihi nalipatan na niya ang iya kaugalingon kag siya ay nabilin sa tabtaban, no? Amo ni si Nilo 40 years old, hindi pa ginman tigulang niya Nilo wala sing asawa kag amo to sili niya nga ti naglaom gid ako nga ti magaabot ang tinion nga sa diin buligan nila ako. Ti matuod man no, labing hinigog mga kauturan kadamo sa mga kilala ko nga pareho sinibala, no? Kamagulangan, ti sila iya nagpabilin niya nga laon tubtob nga napatay sila. Kag ang problema pasubong iya ni Nilo nga ti gintubuan siya sa mga bukol-bukol sa iyang lawas. Kag amo man ina ang kabangdanan kun nga nahuya siya magpangaluyag. Ano ginada nga klase sang bukol-bukol Nilo? Diin mo ina ginkuha. Kag nga ang nagamo ina naghalin bala ina sa imo nga pagpangabudlay. Bunga bala ina sang imo tanan nga kapisan para sa palabuton sang imo nga mga kautod. Ti matuod gid, no? Nga may mga tinion nga kinanglano naton ang pahuway. Ti amo ina nga ikaw iyaway kana sang pahuway. Antes ako magpadayon bala Nilo sang sang akon nga panugdaon para sa imo nga akon ginusar ang tinaga nga pahuway, no? Sa sining imo nga sulat Nilo, akon man ihasay-say sa imo ang akon nga ang akon nga eksperyensya sa isa ka parokya kag sa isa ka ospital sang una, no? Na ospital ako sang una Nilo. Kag I would like to mention ang iyang ngalan sang isa man ka pari, no? Nga ti hindi ko gina malipatan iya nga komentaryo iya Holy Week paginabi Nilo, no? Nga nagbisita siya sa akon sa isa ka ospital dire sa Bacolod, no? Hindi ko lang pag-imensionar ang ngalan sang ospital kay ti hindi man ko nila pagbayran. Basi masili ko na karon niya kag gina-patronize ko ila ospital, no? Wala, hindi ko pag-ibutang hingalan ang ngalan sa ospital. So, abi mo Nilo, na dumduman ko sa pagkadto ni Father Dimit Gatcha. Met, kamusta ka? Sorry ha, gindala ko imong ngalan sa kahanginan. May upod siya Nilo nga isa ka misyonero nga Indian, pare, no? Sus, pag-abot nagamayagid ang tingkaya ako sa katre, pagka siling ni Father Dimit Gatcha, ginpakilala niya, this is Father Francis. Siling niya sa isa ka pare, niya you know, he is working like a Carabao. Sus, nakibot ako. No? He is working like... Ako kuno, nagatrabaho pareho sa isa ka Carabao. Kina-assign ako sa isa ka parokya mo kapigado, gid. So, way pa ko na ang service Nilo. Ti ang akong permisa, ginalakat ko na akong kisa ang mga barangay, akong baryo. Kung kisa gasakay man ko sa tricycle, sus Mariones. Ti amo to ang kabangdanan, kung nga nagmasakit. Ti amo to, he is working like a Carabao. Ti why siya pahuway nan. Nilo, nadumduman ko ini, kay I think makasiling ma ako sa imo, ginhimo mo ang tanan mo nga masarangan agon mapatapos mo ang imo duha ka utod. Kag posible nga Nilo, sorry ha, usaron ko ang ginsiling ni Father Dimit Gatcha sa akon, you are also working like a Carabao. Ikaw nag-arado sang Carabao sa inyo talamnan, sa inyo uma, agon nga makapatubas ikaw, kag agko pa eskwela ang duha mo kautod, tubtob sa uli nga ikaw na nagmasakit, kag amo ining problema subong. Nagmasakit ikaw. Kag di maayo lang kay may tiya ikaw, no? Naglaom ikaw nga buligan ka sang imo nga mga utod. Ti ato na malayo na ang isa sa diin to nga lugar to. Duwa gid sila pagkatapos gid nagpalangasawa na sila.
ang masubo pa sa tanan iya, kay kontrolado sila sang ilang nga mga asawa. Amo gid ang pinakamabudlay sa tanan. Ti ikaw yan nagakinahanglan na subong, sang una, bisan ano nga kabudlayan, imo nga ginhimo, para lang sa ilang nga makatapos sila, subong kinahanglanon na nimo kuntani ang ila naman nga response, apang kontrolado sang ila nga mga maayo nga mga asawa. Ti, ang buot sing ganon, nahadlok sila. Under di patadyong sila sa kinabudlayan. Nakabalo man ang mga asawa, nga may mga asawa nga mga dalok. May ara? Ambot away ko kilala. Ay damo ko no. Damo siling sang amigo ko si Ray atong technician no. Yes, kadamo gid sa mga asawa nga mga dalok. Isipan, tanan-tanan. Ti mga inday, mga asawa bala. Panumdumaman bala ninyo kung ano bala ang tinaga nga kabalaslan? No? Ano bala ang tinaga nga kabalaslan? Ti ining dua nga ini tani inyo na tan-awon subong. Ti ang isa iya ang manghod ya. Ginsinganan sang tiya ti ginpabalo mo nat sila nga amo nang imo ginabatsyag subong. Siling man iya man ininilo nya huo. Nya ugaling kay natahap ako kay nga ang asawa sang isa niya kautod malisensya pa siya kuno. O Diyos ko naman, malisensya ka pa sa ano? Imo sweldo. By the way, anong mga obra ninyo iya mga asawa sa balay? Matipon lang kamo kwarta sang kinabudlayan sang bana nyo. Nga nagailinaway permi ang mga in-laws. Ang mga kabayawan, kung kisa maayo ang pagsinalayo sa mag-utod, o pariyo sini. Nilo, sa nag-eskwela pa mga utod mo, maayo gid anyo pagsinalayo. No? Di sa nagpalangasawa na sila, naglain ang inyong relasyon. Nga kay mga dalok ng inyong mga asawa. Kagkamuman nga mga asawa, posible gid jaya nga ti sobra pa kamo kaimol iya sang inyong mga bana Kaya kabalo ka mo, malabing hinigog mga kauturan, ang mga insecure nga mga tao. Hindi lang mga manggaranon. Damo man sa mga imol nga mga insecure. Nga kung makabato na gani isang dawa o kung may kwarta o kung sa ano na, sobra ka kuripot nga hindi man ila kinabudlayan. Ti, amuin ha, nga ang imo subong sitwasyon, siling nimo nahuya ako magmodistya sa ila. Ti may bukol-bukol na ako sa lawas. So isa sa imo nga utod si Elton. Ti ang sweldo ginaurot ko. Ang isa si Sinone jet. Basi mangakig ang asawa. Ti ginbilinan ka pa mo ianilo sang utang. Sang pagpaeskwela mo sa ila. Naglabog ang inyong mga karabaw kag iban pagid bangod sa ila. Maayo na ila pangabuhi subong. Tindi na sila makabalikid sa imo, Nilo. Damo sini mga kilala nakon man. Mga tiya, mga laon. No? Kiti pigado man. Ti bangod yes ang kaalwan sa mga tiya, pangabudlay, maestra, o kung ano pa dira. Bangod sa gusto nila nga hindi ma-experiensyan sa ilang nga mga hinablos o kung manghod, ang kaimulon, kang kabudlay sa pangabuhi, nalipatan na nila iya nga ang ila iya kaugalingon hasta way nagpalaman na. Bangod sa mga hinablos nga gastuhan, bangod sa mga manghod nga patapuson sang kurso. Te, anong natabo? Nakabalikid sila? Amo maning natabo sa imo Nilo? Damo gidya Nilo sang mga Nilo nga pariyo mo. Nga hindi na madungnuman sang ilang nga mga hinablos o kon mga tiyo ang mga kabudlayan samtang ara na sila sa maayong pangabuhi. So, amo ina nga kung aton pamalandungan ining realidad sang kabuhi ni Nilo nga may kadamo sa aton nga mga ingrato. Anong ingrato gani sa Espanyol? Ingratitude.
way kabalaslan. Na, amo na ang ingrato. Amo na akong kisa nga sa mga katigulangan nga maka-experiensya gani sa mga kilala nila o kung mga ano na nga ilagin salbar sang una, no? Either ga masakit or ano dira nga ti nagpanghulam, no? Kag pagkatapos, why na sila iya sang gana magbayad pa. May kilala gani ko nga nagaobra sa isa ka sa isa ka kompanya, kag pagkatapos nag-retire siya, natural may retirement siya, no? Sus pagkatapos may miga man siya, pagkatapos palama ko dabi 50,000 sa iya pang retirement, ha? Ti bangod sang pagmigahay, ti ginpahulam ang bunga sang kinabudlaya sang iya retirement fee. Ti nakadumdum ang miga niya, wala. Bisan ano nga sukot, wala. Ang pirming rason, pigado. Pero nga pirmi sa makita kung diin dira nga mga higad-higad nga nagakaon, kag nagapamakal sang maayo nga mga biste sa iya nga lawas. Di masaligan ka? Ti amoy na gani nga kung kabalaslan ang ato nga paghahambalan sini, labing hinigugma nga mga utod, nagpangutang ka na nilo, nga agon makatapos sila, why na sila kabayad? Abi nila, bahala ka da, tapos naman kami. Ay, pero may Ginoo man nilo. Pero isa lang kamatahom bala nga ekspresyon nilo, no? Kaya nagalagaw-lagaw man ta sa mga tiyanggi-tiyanggi kung kisa mo. Nel, nakakita ka sang karatula, kag sa inyo tanan bala nga nagapamati subong, nakakita ka mo sang karatula sa mga tiyanggi nga nagsiling, kun utang, lipay-lipay, kun bayad, dugay-dugay, kun suktanay, away-away, maayo pa ang way utangay, kag pagkatapos sina may ara sa katapusan pagid. Credit is good, but we need cash. Baw naman, nilo amugid ini nga ekspresyon, nga sa diin bat ang pinakamasakit sa tanan, nga sa diin nahimo mo ang imo masarangan sa sining duhan nimo kautod apang waay sila sing kabalaslan. So, nilo, anong imo nga buhaton subong? Kinahuya ka man nga magmulistya sa ila, kay kabalo ka man nga kung magmulistya ikaw sa ila, way ka man gyapon sa paabuton, kundi matinguha ka na lang. No? Ti amo man ina, nga sa aton pangabuhi, may ara gid nga tawag nga hunas kag taob. Ano inang hunas kag taob? Nga ekspresyon sa mga tigulang. Ang hunas nga ti waay-waay gid kita. Kag ang taob iya bugana kita sa aton kabuhi. Ti magaabot gid iya sa aton kabuhi nga indi lang kay hunas kita permi. May ara gid kayunan nga may ara man nga taob sa aton nga kabuhi. Nga ti makabatyag man kita sang kalipay kag iban pagid. Ang pinakasakit sa tanan kun magmodestya ikaw nga balibaran ikaw. Kag amo ina ang imo nga na-eksperyensyahan nilo. Ginbalibaran ikaw sang duha nimo kamanghod sa piyak sang imo nga ginabatyag subong kay kontrolado sila sang ila nga mga asawa. Mga soltero nga nagapamati subong, abi kilalahaman ang mga babae nga inyo pangasawon. Hindi lang kay love. Hindi lang kay paghigugma. Kay siling sa mga tigulang, ang pinggan nagalabog sa bintana kuno ay pagkaon bangod sang paghigugma. Pero siling sang iban, bisan waay sang pagkaon basta nagahigugmaanay. Tulo kay lang patay sa gugma. Nilo, kag sa tanan-tanan nga nagapamati subong. Panumdumon ginaton. Ngati umalagi lang kita sa sining kalibutan. Nilo, ang akon lang nga mahambal sa imo subong. Kuna mo nang pagtratar sa imo sang duwa mo kamangod, nga waay na sila kadumdum sa imo, sang tanan mo nga ginhimo kag kaayuhan para sa ila. Singka na si tiyay mo.
Nang tiya mo nga nagaatipan sa imo, nga kon mapatay ka, hindi sila pagbabala. Di kaway ka naman bili para sa ila. Para pa nga pabalon mo sila. Way guys, sila naghatag kwarta sang nagakinanglan ka. Kag amoy na ang isa pagid na kon nga ipahanumdom sa inyo tanan. Pananglit, pirmi ko ni ginasermon kon may patay. Pananglit may nagagrabe sa inyo nga puloyan, tatay, nanay, o kung ano dira, kag nagapangita siya sa imo. Kung nagaobra ikaw dito sa gwa, kag nagapangita sang kwarta, kag si tatay mo nagagrabe, o kung si nanay mo, o kung bata mo, kag padalaan ka sang sulat, nga ginapangita ka ni nanay o kung ni tatay, kay nagagrabe siya. Hindi ka magpadala kwarta. Again, ikaw ang ginapangita, way siya kapangayo sa imo kwarta. Ti kung ginapangita siya kay tagamatayo na siya, isa ina kadako nga pribilehiyo nga palangga kanya. Gani, hindi ka magrason, padalaan talang kamo kwarta kay kasako sa akon diri. No. Way na pulos nga kwarta. Ikaw as a person ang ginapangita niya. Ti, kung mapatay, mapuli ka? Way pulos. Way pulos. Nga ha? Sang buhi pa siya, ginapangita kanya. Hindi kwarta. So, sa mga nagaulubra sa gwa, bisan diin man kamo, bisan ano kasako sang inyo nga ginaobra, kung ginapangita kamo sang nagatagumatayon, palihog, pauli. Dumduman ninyo ang biblikal nga eksperyensya ni Marta, ni Lazaro, kag ni Maria. Sang napatay si Lazaro, ano ang siling ni Marta sa Ginoo? Ginoo, kon ari ka diri, wala kon tani mapatay ang akon utod. Uli si Kristo nag-abot, 3 pa kaadlaw. Ti amo mana, Nilo, singga na ang imo tiya. Kaway ka man sang inugpabulong, ti singga na siya nga kon mapatay ka, hindi sila pagpabala. What is Dios? Ano pang pulos? Kay ways laga na magbulig sa imo, sa piyak sa pagpangabudlay mo, nga nangin maayo ang ila pangabuhi. Hindi man pariyogid sina nga gusto ko nga ipabatyag sa ila ang sina nga sitwasyon. Kay pangitaon kamana nila sa ulihi. Ang ila asawa temporaryo lang nila nga kaupod sa ila pangabuhi, apang ang inyong relasyon nga magutod, magapabilin tubtub sa katubtuban. Amo ina nga sang una may drama sa isa ka radio station nga nagasiling, ang dugo mo kabuhi ko, kabuhi mo sa labton ko. Ti amo ina nga ti sa imo nga sulat Nilo, nagakinahanglan kon tani nga ara sila bangod kay kinahanglanon nila ikaw. So sa inyo tanan nga tagpalamati, labing hinigugma nga mga kauturan, kabay pa nga ini isa ka leksyon para sa aton tanan. Si Father Francis Perez sa gihapon, nagapaalam sa inyo tanan, nagatamyaw sa inyo. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa mga panugyan sa aton utod nga si Nilo. Kagkabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man Nilo sa imo nga sulat kag sa imo pagsalig sa sining atong programa. Kagkabay pa nga makahatag ini sang kasanag sa imo panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangopoy kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nagka-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo, sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna sa sining nga istasyon sang radyo.
Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon iniinyo uto di abyan sa kahanginan Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Indi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Puyong gabi, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos ka Pilipinas, kag Bugos ka Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa ang Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 31 sa bulan sang Agosto subong tuig 2025. Kag karon kadto kita sa aton nga mga headlines para sa aton nga balita lokal. DPWH NIR wala nag-request sang security sa piyak sang ginapangatubang sa kontrobersya nga flood control project. Direktor sang Singkara Competition sang Mascara Festival 2025 ginaengganyo ang mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga magpasakop sa face-off competition sa tanan ng mga barangay sa syudad. Mascara K-Fest sa Mascara Festival 2025 ginapreparahan na. Pila ka mga suspect sa shooting incidents nga nagluntad sa Northern Negros napasakaan na sang kaso.
Para naman sa aton nga balita nasyonal, COMELEC ginaimbestigaran na ang 15 ka mga contractors nga involvado sa pagpangampanya sang national candidates nga may kontrata antes o kon matapos ang May 2022 election. DPWH Secretary Manuel Bonoan nag-resign na. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas sa suwestyon sang pamilya Duterte ginapangatubang nga issue sa mga proyekto nga flood control sa pungsod. Para naman sa aton nga balita international, Prime Minister sang Houthi government sa Yemen kag pila ka minister sa pag-atake sang Israel sa Sana capital napatay. Indonesian President Prabowo Subianto ginkan sila ang biyahe padulong sa China bangon sa nagalapad nga protesta nga ginpatigayon sa Jakarta. Para sa aton nga balita sa hinampang 128 ka mga aspirant nag-apply para sa 2025 PBA Rookie Draft. Balita sa entertainment, Filipino pop rock quintet nga Nobita kag ang opera hitmaker nga si Yeng Constantino nagubdanay sa isa ka concert. Amoy to mga kabombo ang aton nga mga headlines kag karon nasa ilo na magita sa detalye sa katorga panguna nga mga balita o pod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shari. Kag bombo Denver Kiano kag karon kadto kita sa detalye sa katorga panguna nga balita lokal ginpayag ni Department of Public Works and Highways Negros Island Region Regional Director Engineer Rudy Gustilo nga wala sang anuman nga security nga ginrequest ang DPWH NIR sa paggatubang sa kontrobersya nga flood control project. Sa interview sa Bombo Radio Balot kay Gustillo, wala sang sinuman nga empleyado sang DPWH NIR nga nakabaton sang pagpamahog. Sunod diri, wala sila sang dapat ikahadlok bangod wala man sang ghost project sa rehiyon. Samtang ginpayag man sini nga ang engineer nga ginluthang sa Santa Catalina Negros Oriental hindi empleyado sa DPWH NIR. Sunod rin mahimo nga ang empleyado sa ang contractor kag hindi project engineer sa ang departamento. Kami way man kami way so far ha sa hanamon ha sa region ha way kami sang anomaly. Way isang anomalya sa district as per report sa amon sa mga district engineer. Way man kita ghost project da whatsoever. Ang payag ni DPWH NIR Assistant Regional Director Engineer Rudy Gustilo. Samtang ginaengganyo sa director sa Singkara Competition sa Mascara Festival 2025. Ang tanan ng mga bacolod noon nga magpasakop sa face-off competition sa tanan ng barangay sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Rusa Baydal Rojo, Director kag organizer sa Singkara 2025, ang kompetisyon bukas sa 61 ka mga barangay sa syudad. So diri 45 lang ang pilion kag may 3 ka elimination rounds. Kung sa diin, sa tagsa ka round, may 5 lang ka participants nga pilion tubtob nga 15 na lang ang mag-compete sa grand finals. Payag ni Borja, dapat ang participant may yara sang endorsement letter, may certificate of residency kag IDs nga nagapamatuod nga residente sang barangay ang participant. Sa karon bukas na ang subdivision ang submission sang deadline tubtob sa Setyembre kag ang deadline ang tubtob lamang sa Setyembre 15. Dugang pa sini tuyo sang competition nga mahatagan ang mga kandidata sa mga barangay nga maka-perform sa tagsa ka mga stage. I would like to invite everyone to join this grandiose event. This will be big. This will be big. This will be the first time that Bacolod City will organize the biggest singing competition. So I'm encouraging all those who are hopeful, ng mga artist bala na wala pa naka-step on a bigger stage for singing. This will be your chance. Ang kabahin sa payag ni Rusa Baydal Rojo, ang director kag organizer sa Singkara 2025. Samtang para naman kay Butch Kausing, director man sa Singkara 2025, ang kompetisyon ang makahatag sang tsansa sa mga artist nga ma-develop ang ila talent sa pagkanta kag proper way nga pag-perform. So kay Kausing, nagalibot-libot sila sa mga barangay kag may mga punong barangay na nga nagpabutsyag nga mayara na sila sang candidates. Payag sini, halos ang tanan nga barangay excited na para sa Singkara Festival 2025. Sa tanan nato nga Bacolod Nons, ari na ang gina-invite kamo namon nga mag-prepare no to join ang aton Singkara The Voice of Bacolod
sa aton mga barangay. So barangay versus barangay. So if you are interested, get in touch with your barangay leaders para at least you can also share your talents. Ang kabahin sa payag ni Butch Kausing, ang director isang Singkara 2025. Ginapreparahan na ang pagpatigayon sa Mascara K-Fest sa Mascara Festival 2025. Sa interview sa Bombo Radio kay Alani Noel Borja, organizer sa Mas K-Fest, may yara sang duha ka adlaw nga event para sa K-pop kag K-pop competition. So diri kapin sa 4 ka tuig na sila nga nagapatigayon sang nagkalain-lain nga events para sa fans sang Korean pop kag Filipino pop. Sa kompetisyon na mahimo sang mga participants nga mag-costume kag mag-perform sang ginaidolo nila nga grupo. Ang elimination round dapat igayunon sa Oktubre 8 kag ang finals hiwaton sa Oktubre 16. Mayara sang solo competition kag group competition. Sa group competition, ang first runner-up magabaton sang 50,000 pesos. Ang second runner-up ang magabaton sa 30,000 pesos. Kag ang third runner-up ang magabaton sa 20,000 pesos. Sa solo competition naman, ang first runner-up ang magabaton sa 15,000 pesos. 10,000 pesos sa second runner-up, kag 7,000 pesos sa third runner-up. Payag ni Borja ang K-pop kag P-pop yara nagid sa mga kabataan kag sa karon luyag sini nga makita nga malipayon ang mga fans nga makatambong sa event. Siguro for me the growth of the K-pop and P-pop community here in Bacolod City, siguro isa lang yung mahambal ko. Pursue your passion. Exactly. No, you don't be afraid. No, hindi ka mo magkahadlok or hindi ka mo magduwa-duwa nga mag-intra ka mo sa kag open yourself and kung anong passion nyo himuan nyo, follow it. Ang pahayag ni Elaine Noel Borja, Mascara K-Fest organizer. Samtang sa police report, gina-review na sa Negros Occidental Police Provincial Office sa mga kaso nga may kagtanan sa mga ginpatay sa norte nga bahin sa Negros Occidental. Sa interview sa Mamo Radio Bacolod kay Police Captain Judeces Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, mayara na sa mga individual nga gipasakaan sang kaso partikular na sa banwas sang Calatrava kung sa diin nagluntad ang asudasod nga pagtiro patay sa mga inosente nga individual. Ang nasambit nga krimen ang giniako sa makawalang nga grupo kag ginapahayag nga ang mga biktima ang mga assets ng Philippine Army apang hugot naman ini nga ginpanginwala sang tropa sang gobyerno. So ay katalogo sa karon padayon ng ilapag panipon sang mga ebidensya agod nga mapasakaan man sang kaso ang mga suspect sa pagpatay sa banwa sang Toboso. Dugang pati katalogo ginahulat Manila kung ang pamilya sang biktima ang magpasaka sang kaso batok sa mga suspetsado. Nagpasalig man ang Public Information Officer sang NOCPO nga mahatagan sang hustisya ang tagsa ka mga biktima. Nagresulta ini sang continuous evaluation naton sang higad pa man sa mga binula naton sir, may ara na kita dira sa mga cases nga gin-review naton kung pwede mapasok ang kaso. And then the issue naton especially for the Calatrava, Toboso, we were still collecting the information kag ebidensya. Tapos sir, ang aton to kanang-ulat naton ng pamilya kung we will file case sa iba natin, yung mga, especially so the recent case natin sa Toboso. Ang kabayan sa payag ni Police Captain Judeces Catalogo ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kag para sa aton nga katapusan nga balita lokal, ang umiliya subong nga Domingo ang nagapahanumdom sang mensahe nga kung ano ang ginapaambit mo sa kubos amo man ang ginapundar mo sa langit. Sa umiliya ni Reverend Father Chris Gonzalez, ang kura paroko sa Triumph of the Holy Cross Parish Bacolod, kung may yara sa nga pagtililipon, imbitaron ang mga imol, ang piang, ang kumpol, kagiban pa nga wala sang ikasarang magbayad sang ginhatag mo sa ila, apang ang Dios naman ang magbayad sa ibo. So diri kun manggaranon ang tawo nga ginimbitar, sila ang mayara sa nga ibalik sa imo ang ginhatag mo sa ila. Pahayag sinikon ang tawo nagahatag sang bulig sa duta, siya ang nagapundar sang iya mansyon sa langit. Agud sa katapusan siya mayara sang balay nga pulian sa karian sa Dios. Kung ano di ang bulig mo, amo na tong material nga ginapundar to. Pero kung wala ka di gahatag, wala ka di deposito, ang deposito mo ay to gaabot sa langit. Kaya ang imo deposito, nabutang mo lang tanan sa bulsa mo. Tinong hambal sang Ginoo, kung ano ang ginahatag mo, amo na to ang ma-deposito sa langit. Store up treasures in heaven.
Ang payag ni Father Chris Gonzalez, ang Cura Parocos ang Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 24 minutos ang nakaligad sa takda nga alas 6 ang gabi. Kadto na magita sa detalye sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Ginaimbestigaran na sa Commission on Election ang 15 ka mga contractor nga may kontribusyon sa pagpangampanya sa mga national candidates na nakasecure sang kontrata antes o kung matapos ang May 2022 election. Suno kay Comelec Chair George Garcia, luyag niya nga may baluan kung ang mga contractors mayara sang government project sa tion sang filing sang certificates of candidacy sang ila ginasuportaran na kandidato. Sunod rin kung makita na nila ang tanan nga listahan, masulat sila sa DPWH agud check karon ang kontrata sa mga contractor sa eleksyon. Payo ni Garcia, may 15 ka contractor nga naghatag sang donasyon o kung suporta sa kampanya sa 2022 election candidate. Samtang ginbato ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang resignation ni Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, epektibo buwan Setyembre 1. Sudo sa kay PCO Secretary Dave Gomez, ang in-appoint naman si DOTR Secretary Vince Dizon bilang bag-o nga Secretary sa DPWH. Gimandoan ni Presidente si Dizon nga magpatigayon sa full organizational sweep sa departamento agud nga masiguro nga ang mga public funds ang magamit lamang sa infrastructure nga matuod nga nagaprotekta kag nagabenepisyo sa mga pumuluyong Pilipino. Samtang nagaserbe naman nga acting secretary sa ahensya amo si DOTR Undersecretary Giovanni Z. Lopez. Ginpayag sa Malacanang nga bukas si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga batunon ang anuman nga suwestyon nagikan sa pamilya Duterte kaangot sa mga ginapangatubang nga isyu sa mga proyekto nga flood control sa pungsod. Isa ka official statement ginpayag ni Press Officer Undersecretary Claire Castro nga padayon ang pagtutok sang presidente sa pagresolba sa mga irregularidad sa mga flood control projects. Dugang pasini, mas maayo kung mahatag ang mga Duterte sa impormasyon kaangot sa flood control project nga ginpatukod sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Wala man gintumod sang palasyo kung ano nga mga partikular nga proyekto o kung komento ang ginatumod. Apang nangin huring-huring sang damlag lang ang pila ka mga isyu nga may kahilaptanan sa budget kag implementasyon sa mga flood control projects. Padayon pa man ang pagkigihinun-anon sang administrasyon sa mga ahensya nga may kaangot sa infrastruktura kag dugang o kung dunang manggad agud maaksyonan ang epekto sang mga pagbaha labi na sa tunga sa nga nagalala nga epekto sa pagbag-o sang klima. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, mas ginpabaskog pa sa Department of Health ang monitoring sang hand, foot, and mouth disease o kon HFMD. Kasunod nga may padibag-o nga 2,525 ka mga kaso sa pungsod walin sa Agosto 9 tubdaw Agosto 16. Ang pinakaulihi nga kaso ang nagdangat sa 39,893 sa bugos nga pungsod. Sa ilang nga buletin, ginbayag sa ahensya nga katunga sang kaso ang lunsay mga kabataan nga nagaedad sa 1-3 ka tuig. Bangod sini, nagapakigangot na ang DOH sa mga local government units agud nga mapabaskog ang pag-monitor sa mga kaso sang HFMD sa mga rehiyon. Ang HFMD ang isa ka makalalaton nga balatian nga nagalapta pagi sa laway, mahimo man ini makuha pagi sa pagtandog sa mata, ilong o kon baba matapos nga mag-uyat sa isa ka bagay nga kontaminado sang virus. Ginapahanom naman sa ahensya ang mga ginikanan nga ipabilin sa puluyan ang mga kabataan nga may mild cases sang HFMD sa 70 na pulo kaadlaw. Kado na magita sa detalye sa ito balita international na patay ang Prime Minister sang Houthi government sa Yemen kag pila ka mga minister sa pag-atake sang Israel sa Sana capital. Sudo sa Israel, target sang ilang nga airstrike ang Chief of Staff sang grupo, Defense Minister kag senior officials, samtang suno kay Mahdi al-Mashat, pinuno sang Houthi Supreme Political Council. Handa sila nga komprontahon ang Israel. Si Ahmad Galeb al-Rawi, nangina Prime Minister humalin sang tinalikdan nga tuig, kag ang de facto leader sang gobyerno amo ang iya deputy nga si Mohamed Moftah ang gin-assign para magpadayon sang trabaho sang Prime Minister. Mandunuman nga halin sang Oktubre 2023 nag-upisa ang giyera sa Gaza sa tunga sang Israel kag Palestinian militant group nga Hamas. Ang Houthis nga grupo ang nagatake sa mga vessels sa Red Sea bilang pagpakita sa ilang suporta sa mga Palestinians. Sila napalupokban sa missile sa Israel kagamuman nga nagbalo sang Israel sa area nga ginakontrolar sang Houthis sa Yemen. Samtang sa katapusan ng balita international, ginkansela ni Indonesian President
Prabowo Subianto ang iya biyahe padulong sa China bangod sa nagalapad nga protesta nga ginapatigayon sa Jakarta kung sa diin pila ka mga regional parliament buildings ang nasunog. Ang protesta nagumpisa nga semana bangod sa manubo nga sweldo nga ginapalala pagid sa nabungguan sa police vehicle ang motorcycle rider nga gibawian sa kabuhi. Sunod ka presidential spokesperson Prasetyo Hadi. Luyag sa presidente nga imonitor ang sitwasyon sa Indonesia kagatagan sa nagakaigo nga solusyon ang problema. Nagpangayo sa pasaylo ang presidente sa Chinese government bangod hindi ini makatambong sa event. Para sa aton nga balita sa hinampang, 128 ka mga aspirant nga nag-apply para sa 2025 PBA Rookie Draft, kalakip sa mga luyag makakuha sang spot ang isa sa 12 ka PBA team amo Sunday former Ateneo Blue Eagle Gio Chu, Juan Gomez Diliano kag Yukin Andrada. Magapasakop man Sunday JC Cruz, Cole Misik, Kobe Monhe, Jana Sahonia, Daniela Malari, Simon Sandago, Sean Umali, kag iban pa. Ang draft proceeding ang patigayonon sa Domingo, September 17 sa Mall of Asia Music Hall. Samtang ang PBA draft combine ang natalana man sa September 4 kag 5 sa Inaris Sports Arena sa Pasig City. Samtang sa balita sa entertainment, nagupdaday ang Filipino pop rock quintet nga Nobita kag ang OPM hitmaker nga si Yeng Constantino para sa bag-o nga collaboration single nga Gayuma. Ang nasambit nga track ang nahanungod sa gitawag nga Secret Love. Sunod sa Nobita nga si Yeng ang idagilayon nga nadumduman nga himuon bilang female collaborator agod nga matagan sang balanse kag emosyon ng ilang kanta. Wala naman nagpangduwa-duha kag baton sang singer ang offer bangod nga nanamian man ini sa tono kag mensahe sang track. Amo to mga kabombo ang amon nga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adto kita sa Domingo petsa 31 sa bulan sang Agosto subong nga tuig 2025. Antes kita magtakop aton danay panubalikan ang aton nga mga headlines. Para sa aton nga balita lokal, DPWH-NIR wala nag-request ang security sa piyak sa ginapangatubang nga kontrobersya nga flood control project. Director sa Singkara Competition sa Mascara Festival 2025, ginainganyo ang mga pumunoy o sosyedad sa Bacolod nga magpasakop sa face-off competition sa tanan nga barangay sa syudad. Mascara K-Fest sa Mascara Festival 2025 ginapreparahan na. Pinaka mga suspect sa shooting incidents nga nagluntad sa Northern Negros na pasakaan na sang kaso. Para sa aton nga balita national, COMELEC ginaimbestigaran na ang 15 ka mga contractors nga involvado sa pagpangampanya sa national candidates nga may kontrata antes ukon matapos ang May 2022 election. DPWH Secretary Manuel Bonoan nag-resign na. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas sa solusyon sa pamilya Duterte ginapangatubang nga issue sa mga proyekto ng flood control sa pungsod. Para naman sa aton nga balita international, Prime Minister sang Houthi government sa Yemen kag pila ka mga minister sa pag-atake sa Israel sa Sana capital napatay. Indonesian President Prabowo Subianto ginkanselar ang bayahe sini padulong sa China bangod sa nagalapat nga protesta nga ginapatigayon sa Jakarta. Para sa aton nga balita sa hinampang, 128 ka mga aspirant nga nag-apply sa 2025 PBA Rookie Draft. Balita sa entertainment, Filipino pop rock quintet nga Nobita kag ang OPM hitmaker nga si Yeng Constantino nagupdanay sa isa ka concert. Amo yadto mga kabombo amon nga natipon nga mga headlines. Kag standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Harana kag iban pa kaupod sa akon nga pagbalik. Sa katapusan, kami ang inyo nangintag balita. Bombo, Glory Faisal Shari. Kag Bombo, Denver Kiano. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News Analysis, ang ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo, bunuan na visa in. Madamo nga mga basher sa iya nagtirada. Matapos nagpanawagan sa social media, si DPWH Secretary Bunuan ang mag-resign na sa tunga sang wala kag tuo nga kontrobersiya. Ang hinamos sa isyu sang flood control nga proyekto, mayara substandard, mayara man nga wala panahimo. Apang nabayara na ang mga ini, kag mayara naman ang nakakabi. Pero ining isa ka politiko, pwerte ang putak. Gusto niya gid nga si Bunuan ang mataktak. Daw mayara ginakadlukan. Basi may landong man nga hindi gusto bakitan, ayabaw sang ginteleskopyo ang iya og saran.
mayara man gali flood control project nga kuno na human. Masubra sa napulo sang ini ang ginisip basi bala amo ini nga daw ginkurdam medyo nagpasingit nga ayhan hinali nga nagpanawagan sa social media daw wala gid siya gindampigan. Tigaylo siya ang ginsuyaan daw nakulbaan kung magapabilin sa pwesto si Bunuan. Ang ini ang pangunahuna pananawa na ginpadala ni Richard Masungsong sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, Laguna,